hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas sang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masamiman nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, imputo alas 6 ng takna sa aga. May aga makabombo, nagapalag na ang Bombo News and Views sa morning edition. Karon nga daw sang Martes, Mayo 28, 2024, National Flag Day. Subong nga daw. Kagaron, ito na kita sabay sa ato sa nga mga headlines sa paborita lokal. Solusyon sa pila ka mga problema sa pagtukod sa Negros Island Region, ginisurihan sa Regional Development Council. Mga vendors nagapumatok nga i-renovate ang Bacolod North Public Market sa Dalan, Burgos. Pagrasyon sa tubig sa palibot sa Bacolod, ginpalawig patubtob sa Hunyo 15. Kagaron, ibolon naton ang update kay Bagyo Aghon. Taran nga tropical cyclone wind signal sa pila ka bahin sang Luzon. Bagod sa Bagyo Aghon, ginbatak na kaina sang kaagahon. Kagaron sa ato sa ring mga balita national, 5 patay, 7 pilason bagod sa paglaslas ni Typhoon Aghon. Bamban Tarlac Mayor Alice Guo nagaedad na sang 19 anyos sang narehistro ang iya birth certificate. Senator Riza Hontiveros nag-atag ang Senate investigation kay Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ang hindi pag-atake sa mga Chinese. Sa mga balita international, anom ka bagong bunag nga lapsag nagkaramatay sa sunog sa nagluntad sa isa ka ospital sa India. French President Emmanuel Macron naakig sa strike sang Israel sa syudad sang Rafah kung sa diin 45 ang nagkalamatay. Sa balita sa negosyo, presyo sa gasolina kag diesel nagsaka sa 40 sentimos subong nga aga. Sa balita sa hinampang Dallas Mavericks, nagakinahanglan na lang sang isa ka daog agud makasulod sa NBA Finals. Sa balita sa entertainment, Catherine Bernardo ginkilala bilang Best Actress sa Filipino Academy of Movie Awards o kon Movie Arts and Sciences. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos sa kaligid sa takna alas 6 sa aga. Kagaron makabombo, lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga balita. Bombo, Mia May Francisco. Kaga ko naman si Bombo Pon, si Espino. Una kita sa detalye sa mga balita lokal. Ginpatpat sa ginpatigayon nga pag sinapol sa Regional Development Council Region 6. Ang pinaka mga problema kag solusyon sa tion nga matukod daliwat ang Negros Island Region. Suno kay Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez nga muman ang chairman sa Regional Development Council Region 6 nga ginahulat na gid lamang ang perma ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para manginlayi ang NIRB
bill. Sunod diri sa ginpadagan nga consultative meeting kaupod ang mga congressman, mayors kag regional directors sa issue o kon isa sa issue nga ginatagad sa pagtamod amo ang kakulangan sa mga empleyado para sa gatukod nga regional offices para sa NIR. Ginalang man nga hindi madali-dali nga butangan sa regional director o kon mga empleyadong bag-o nga regional offices kag isa sa mga nangin suhestyon amo nga magabutang ang national agency sa acting regional director kag empleyado. Isa pagid sa nangin issue amo ang budget kag ginsuhestyon para diri amo pagkuha sa budget gikan sa mga regional offices samtang ginamatamat pa lamang ang pagtukod sa NIR kaysa posible nga sa mosunod nga tuig madala na ini sa budget. Apang ginapatihan naman nga mangin mahapos lamang ini kasunod sa natukod man nga NIR sa tung tuig 2017. Suno ka Benitez, lauman naman sa masunod nga mabulan ang pagparingayon man sang consultative meeting kaupo naman ang probinsya sa Negros Occidental o kon Oriental, kasubong man ang probinsya sang Siquijor. This is really just a consultative between our congressmen, mayors, and mga regional directors. So in anticipation, of course, of the enactment of the NIR legislation, we are now moving in terms of trying to find all the concerns and issues on how to implement the new region. So ginpamatian ta mga regional directors, ginpamatian ta man ang mga mayors kung ano mga major concerns and how we can move forward. Kabayan sa Paig de Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez, ang chairman sa Regional Development Council Region 6. Negatibo ang kalabanan nga sabat sa mga vendor sa pag-renovate sa Bacolod North Public Market sa Dalan, Burgos. Suno kay Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez, mahimo man sining isaylo sa ibang nga proyekto ang 525 million nga budget nga natalana para sa renovation sang merkado. Apang naghinyo man ini sa nga kuntani konsiderar sa mga vendors ang ini nga kahilingan para mapanami ang sitwasyon sa merkado. Rason sa mga vendors nga nagboto sang no amo nga madulaan sila sang customer kag mabudlay na para sa ila nga silang sayluhon samtang gina-renovate ang merkado. Nagdangat sa 237 ang nagboto sang no samtang 34 lamang ang nag-yes. Ang ilang sentiments, and majority kasi daw hindi sila. Pero pareha sa ginambal ko sa ila, if they feel nga hindi ni makabulig sa ila, so be it. There are better others nga pwede tayo ibutang ang atong resources. Nabatian si Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Samtang sunod naman sa vendor nga si Lucelyn de la Paz, kung mayara man sang minimal nga kalayuhon kaangay sang pag-construct sang drainage at top kag CR, inikunta ni ang pahanugutan na lamang para mas mapanami ang pagnegosyo sa merkado. Ma-request kami sa syudad nga ay pakayo namon drainage ang atop at saka CR pagwaon man kami gihapon sa market. So ang pamangkot dira nga hindi na lang lubos-luboson kay magwa man gihapon kami, di ba? So amo na nga kun nga mag-yes. Si Lucelyn de la Paz, vendor sa Burgos Public Market. Samtang sunod naman sa isa pa ka vendor nga si Carmelo Lacson, wala na ini nagboto pa bangod nga nakadepende naman lang ang mga desisyon sa renovation santo sa majority sang boto. And ang nagboto sa no is 237. Ang nagboto sa yes is 34. So ang nagmajority nga nagwins ang no nga hindi magpa-construct. Ang nag-abstain ko ya gani ay para patas so wala ko may ginadampigan sa no way kung may ginadampigan sa yes. Nabatian ang kabahin sang pahayag ni Carmelo Lacson, vendor sa Burgos Public Market. Sa iban pagid naton sining mga balita, ginpalawig pa tubtob sa Hunyo 15 ang pagrasyon sang tubig sa palibot sa Bacolod City kag ginakulang sang tubig. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Officer Dr. Maria Laarni Pornan, natalana nga magatakop sa Mayo 31 ang pagbaligan sa water rationing bagod umpisa na sang tigulunan. Apang bagod transition pa lamang sa tigulunan nagdesisyon nga padayon ang pagrasyon tubtob sa Hunyo 15. Nabroan nga nagalibot sa sari nga kaprokan sa Bacolod City Fire Station o kon ang Bacolod City Fire Station, Amity, Philippine Red Cross, Councilor Cindy Ferrer o kon Councilor Cindy Rojas,
prime water kag ang Manila Waters nga ginakulang sang tubig. Patag depornan nga sa Hunyo 15 maga-pull out na ang Manila Waters apang tinguan nila nga ma-request kon ang maini ang makapadayon sa pag-supply sang tubig. Sa piyakabahin na pagdangat sa Hunyo 15 ipasa na sa prime water ang responsibilidad sa pagrasyon sang tubig sa may area nga masami wala sang tubig. Bago nagaumpisa na ang tigrulan ginuman naman suno kay Pornan nga magataas ng water level sa mga suba. Panawagan sini sa mapumulo nga likawan nga magaboy sa basura sa mga waterways nga mahimo makatugas ang pagbaha kon ini ang magasupon. Ma-continue kami up to June 15 para malalayan sila. Kaya plano man sila nga puluyan sila namon kasi mabudel. Kasi sa iba nang ina-offer. O kami masindi kami because we have mga area nga wala gid prime. So amo na yung sigiho namon sang iya ka city. Ang Manila Water lang guro ma-pull out after sang 15. Kung mag-transition after sang 15, ang tanan nga iya ka prime sila na iya ma-service. Pero sa Dubong buligan sila sang city kay para do may transition lang. Kabay sa Pag de Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office Head Dr. Maria Laarni Pornan. Gin-extend ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez ang deadline sang pagparehistro sa mga e-bike kag e-trike sa tagsa ka mga barangay sang dugang nga isa ka bulan. Sama dumduman Mayo 24 kuntani ang deadline sa pagparehistro kag magasugod naman ang pagpanakop sa mga hindi rehistrado nga mga e-bike kag e-trike nga nagabiyahe. Apang bangod ginadihon pa sang sangguniang panlungsod ang guidelines, nag-ayo si Bacolod Traffic Authority Office Head Patrick Leonard Lacson sa alkalde nga mahatagan sang extension. Bilang sabat gin-extend sang alkalde sang 30 ka adlaw, gani mahimo pa nga padayon sa mga barangay ang pagbaton sa mga luyag marehistro sang ila e-bike kag e-trike units. Ang mga nalakip sa listahan ang hatagan naman sang control number kag color-coded sticker nga mangin pamatuod nga sila ang lehitimo nga makabiyahe sa dalanon. Sa katapusan nga barita lokal, dagdagan na sa 31 ka mga persona ang naaresto sa bakapulisan bagod sa pagupot sa illegal nga armas sa bugos nga Western Visayas. Sa data sa Police Regional Office 6, nagdagan sa 31 ang mga naaresto nga persona bagod sa illegal possession of firearms. Nakakonpiskar sa 35 ka assorted firearms kag 2 ka explosive sa dalom sang Iron Hand approach. Ang nasambit nga data ang resulta sa pagparigayon sang 27 ka mga police operations sa region-wide gikan sa Mayo 1 tubtob Mayo 15 tuig 2024. Sa 31 ka man nagkaradakpan, isa diri ang Aklan Police Provincial Office, 5 sa Capiz sa Provincial Police Office, 8 nagikan sa Iloilo Provincial Police Office, isa nadakpan sa Iloilo City Police Office, 14 ang nadakpan sa Negros Occidental Police Provincial Office, samtang isa naman sa Bacolod City Police Office. Isa man ang naresto sa Regional Mobile Force Battalion 6, samtang sa soft hand approach naman nga mayara sa kabugusan nga 132 ka assorted firearms kag 23 ka explosive sa ang ginsungka kag deposit sa bugos nga riyon. Naapresar naman ni Police Regional Office Director Brigadier General Jack Wangki ang effort sa nagkalalain nga mga police units sa bugos nga rehiyon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 13 minutos sa kaligid sa takna kalasay sa aga makabombo sa amon sa ring nga pagbalik. Ibalong ta pinakuling lakat sang panahon. Nagikan sa ato sa ring nga Bombo Weather Center, kaupod si Bombo Zalde Foro II. Kag hibalong taman ang madetalye sa mabalita national, international, kag iban pa pagkatapos gidamang sini. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 ka litro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo.
Ang tawo nga nagapamubog gamit ang kabo ang makauyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton Sa kaligan sa takna ang alas 6 aga makabombo, hibalon ta pinakaling rakat sa panahon nagikan sa aton sa nga Bombo Weather Center. Kapod sa Bombo Salde Foro II. Yes, Bombo fans, mga kabombo sa aton nga weather update. Amat-amat nga naghuyang ang bagyong Aghon, samtang ini ang nagahulag padulong sa namin hanasidlangan nga direksyon palayo na sa Luzon sa kada sigod nga 10 km per hour. Alas 5 kay na sang kaagahon ang matas ang bagyo, ang ulihingin na siplatan 315 km east sang Tugigaraw City, Cagayan. Ini ang nagadala sang kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 130 km per hour malapit sa sentro kag may pagmadlos nga tubtob 160 km per hour. Ginbatak naman ang tanan niya gindagdag nga tropical cyclone wind signal sa pila ka bahin sang Luzon, ang Typhoon Aghon. Ang mahimo nga gihapon nga magdala sang madamol nga mga pag-ulan sa masunod nga 3 ka adlaw sa piyak nga bahin southwesterly wind flow. Ang ginpabaskog pa sang bagyong Aghon, ang magadala naman sang kasarangan tubtob sa makusog nga mga pag-ulan diri sa aton sa Western Visayas, sa western portion sang Central kag Southern Luzon kaya sa masunod nga 3 ka adlaw. Ginbatak naman ang tanan niya gindagdag nga gale warning sa mga kadagatan apang si Aghon ang magatuga gihapon sang kasarangan tubtob sa mabaskog nga pagbalod sa eastern coast sang Cagayan, Isabela, Northern Aurora, kasubong man sa northern coastal waters sang Pulilio Islands, Camarines Norte, Camarines Sur kag Catanduanes. Ginmapahanumdom naman sa mga nagadala sang motorbangka kag iban pa nga kaangay sang kadakuon nga mga sakayang pandagat nga maghalong sa paglayag kag kun mahimo likawan na langgid ang magpalawod, partikular na sa hindi eksperto kag kun wala sa kondisyon ng sakayang pandagat. Ang Typhoon Aghon ang ginalantaw nga mag-ausoy na sa naminahan sa sidlangan sang Philippine Sea kag mahimo makagwa sa Philippine Area of Responsibility sa hapon o kun sa gabi sang Miyerkules. Ginapaabot nga mamintenar sang bagyo ang kabaskugon sini tubtubwas antes amat-amat nga maghuyang sa Miyerkules kadungan sa pag-interact sa mid-latitude environment kag pagpaidalom sa post-tropical transition. Samtang sa aton naman nga antad sang temperatura diri sa aton sa syudad sang Bacolod, 26 to 32 degrees Celsius, 60% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasugon nga 8 km per hour nga may pagulan sa Metro Manila. 28 to 32 degrees Celsius, 100% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasugon nga 8 km per hour, partly cloudy sa Vigan. 27 to 32 degrees Celsius, 64% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasugon nga 10 km per hour with light rain showers sa Kalibo. 27 to 32 degrees Celsius, 10% ang chance sa pagulan. Ang hangin ay may kabasugon nga 5 km per hour, mostly cloudy, Cagayan de Oro. 26 to 33 degrees Celsius, 11% ang chance sa pagulan. Ang hangin ay may kabasugon nga 3 km per hour, cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 5:25 subong aga ka magatunod. Alas 6:06 karon sa gabi kagaron sa aton naman nga heat index 37 degrees Celsius diri sa aton sa Negros Occidental, kasubong man sa Iloilo Province. 38 degrees Celsius naman sa Batanes, Davao City, kag sa General Santos City.
39 degrees Celsius naman sa Iloilo City, Batangas, Romblon, kag Bukidnon. 40 degrees Celsius sa Capiz, sa Metro Manila, Nueva Ecija, Olongapo, kag Quezon. 41 degrees Celsius naman sa Rojas City, Ilocos Sur, Pampanga, Aurora, Bataan, kag Leyte. Kag ang pinakamataas, 52 degrees Celsius dito naman sa Gian, Eastern Samar. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaldi for December sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligad sa takna ng alas 6 aga kakaroon mga kabombo. Lito na kita sa baditali sa mga balita national. 5 ka mga persona ang gireport nga nagkalamatay samtang 7 ka iban pa ang pirason bagod sa paglasa sa Typhoon Aghon. Suno sa Office of the Civil Defense spokesperson nga si Edgar Posadas sa karon pa rin pa ang gina-validate ang mga casualties. Suno kay Posadas, officially wala sang casualties nga naangot kay Aghon apang may 5 ang parayon pa nga gina-validate. Sunod diri 7 ka mga persona ang nakaangkon sa pilas bagod sa Bagyo kung sa diin 4 ang nagikan sa Legazpi, Albaya. Sunod diri magpamilya ama ini kag samtang sila ang nagasakay sa tricycle, sila ang nalugan sang puno. Sa latest nga situational report gikan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, kapin sa 8,465 kaba pamilya o kon 19,373 ka mga individual ang naapektuhan sang bagyo. Na displaced naman ang kapin sa 5,343 kaba persona nagikan sa kalabanan sa maini ang nagatiner sa 81 ka evacuation centers nga gin-set up sa gobyerno. Suno sa kay Department of Social Welfare and Development kon sa bahin sa DSWD nga nakahatag na ini sang kapin sa 5 milyones pesos nga balor sang standby fund sa Calabar Zone, isa sa mga naapektuhan sa nga rehon sang Typhoon Aghon. Philippine Statistics Authority o PSA nga 19 anyos na si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sang narehistro ang iya birth certificate. Makapila ka beses na nga ginpahayag ni Guo nga wala ini nakahibalo kun nga ang madugay pa antes ini nakaparehistro apang pila ka mga senador ang ginalantaw ini nga makatilingala. Apang suno kay PSA Assistant National Statistician Engineer Mariza Grande, nagakatabo gid man ang late birth registrations. Humalin 2013, tubtob tuig 2022 ang annual average nga numero sang delayed birth registrations ang yara sa 972,830. Sa 111 million Filipinos ang 2020, 3.7 million ang wala sang birth certificates o kung wala na rehistro. Suno kay Grande, kalabanan sa mga pumuluyo ang hindi makaparehistro sa oras, kag isa diri sa ginalantaw nga rason amo ang negligent sang ginikana na good i-report ini sa mga local civil registrars. Lakip na diri ang mga yara sa hulongdon nga mga lugar kag wala sila sang paagi agod magpadulong sa banwa agod makaparehistro. Ang dapat naman nga kahangawa na mo ang paglaptas ang peke nga mga birth certificate. Sa karon, ginaimbestigahan sang PSA ang kapin 300 ka mga local cases kag 65 ka mga kaso nga ginalakipan sang mga foreigners. Samtagin pahayag ni Senator Risa Ontiveros nga ang Senate investigation nga ginaparagayon na ito kay Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ang hindi pag-atake sang Filipinos sa may Chinese heritage. Sa duha ka Senate panels ang nagaparagayon sa isa ka joint investigation na tuoy sa ginaligar nga kangtanan ni Guo sa Philippine Offshore Gaming Operator kon Pogo site sa iya munisipalidad. Apang investigasyon ang mas nagdalom matapos ang reports nga si Guo ang hinali na lang nag-ulhot sa 2022 elections. Sa ang Lunes ginatag sang senador nga wala sini ginatake ang mga Filipinos o kung sang mga Filipinos nga may o kung ang mga Filipinos nga may Chinese heritage. Suro kay Taveros ang iya kaugalingon nga material great grandmother ay saman ka pure nga Chinese. Ang revelasyon na toy kay Mayor Alice Guo ang nagwa matapos ang maebidensya may kangtanan sa Pogo related crimes sa iya banwa kag ang iban pa nga maebidensya ang nagikan mismo sa iya mga tinaga. Nagpanugyan ang senador sa publiko nga ang racism, xenophobia kag xenophobia ang wala gina-tolerate. Sa iban pagid nga balita, ginpahayag ni Senator Francis Tolentino nga padayon ang momentum sa trabaho apisar sa pagbag-o sa leadership sa Senado. Si Tolentino ang gindesignar bilang Senate Majority Leader kag Chairperson sa Committee on Ethics and Privileges. Sunod diri mayara sila sang napasara kaangay sang National Procurement Act, amendments sang Rice Tariffication Law,
Anti-Agricultural Economic Sabotage Bill kag Satellite-Based Technologies for Internet Connectivity Act. Pahayag ni Tolentino opisar nga nanaog sa pwesto bilang Senate President si Senator Juan Miguel Zubiri, padayon sa gihapon ang momentum sa trabaho kasunod man sa nangin pahayag ni newly elected Senate President Senator Francis Chis Escudero nga kun mahimo mas labawan pa ang nakaligad nga trabaho sa Senado. In fact, kahit naka-break, may hearing kami sa Miyerkules, tuloy-tuloy naman po yan. Tuloy-tuloy. Yung momentum will be there, will be sustained, will be continued. Sabi nga ni Senate President Escudero, kung maaari, higitan pa. Nabatian si Senator Francis Tolentino. Samtang aminado si Senator Francis Tolentino nga isa ka sensitibo nga butang ang pagpasara sang divorce bill. Sunod diri sa karon mayara pa sang issue sa accuracy sang boto. Dugang pasini mabudlay ini nga diskusyonan bilang isa ka sensitibo nga issue. Pahayag ni Tolentino paggalantaon anay sa karon ang pagproseso sang divorce bill sa House of Representatives. Wala pang dumarating sa amin, nalaman lang namin yung mga kaganapan na merong issue daw doon sa numero. So, out of respect to a parliamentary branch of government, ay siguro hintayin namin kung ano yung accuracy ng boto, tapos naging tama. So, it's highly sensitive and controversial bill. Ang dugang pahayag ni Senator Francis Tolentino. Sa katapusan nga balita national, nag-file Department of Justice sa qualified trafficking kag child exploitation nga mga kaso batok sa mga individual nga naresto sa isa ka entrapment operation kung saan ginaligar sila ang nagbaligya sa bagong bunag halapsag sa balor nga 90,000 pesos santo sa resolusyon sa National Prosecution Service nga napitsahan Mayo 17 tuig 2024. Ginkasuhan sa RJ Escalona malabanan kag Maria Charina Rivera Dizon sa giligar violation sa Republic Act 9208 o ang Anti-Trafficking in Persons Act of 2003 kag ang Republic Act number 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Suno kay ay NPS nga naka-establish ini sa sufisyente ebidensya nga si balabanan kag Dizon ang nadakpan sa isa ka entrapment operation sa isa ka simbahan sa Dasmariñas City, Cavite nga nag-facilitate sa adoption sa isa ka lapsag sa balor nga 90,000 pesos. Si Malabanan o kung si Malaban ang paagi sa Facebook account nga Kois J ang nagtransact sa isa ka undercover agent nga may isa ka initial message nga good day, gusto niyo po magka-baby. Ang entrapment operation ang natabo sa Mayo 15 kung sa diin matapos makonsummate ang transaksyon na dakpan sa Dizon kag Malabanan. Ang complainant sa resolusyon amo ang Philippine National Police Women kag Children Protection Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time 27 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Makabobo, dito na kita sa mga detalye sa mga balita international. Anom ka mabagong bunag nga lapsag ang nagkaramatay sa sunog nga nagluntad sa isa ka baby care hospital sa New Delhi sa India sang weekend. Magitan ang sang mga bombero ang nagatuyo kung tani nga magpatay sa kalayo ang nagaigrab sa hospital sa nasilangan nga bahin sang India. Suno sa fire department anom kadugang nga mga kabataan ang na-rescue kag gindala sa lain nga ospital kung sa diin isa mayra pa sa ventilator. Suno sa Dili Police nga nagpalagyo og tagiya sa resabit nga baby hospital. Ang sunog nga nagluntad sa isa ka adlaw matapos ang 27 ka mga persona ang nagkaramatay sa isa man kasunog sa isa ka entertainment center sa Western State sa bahin sang Gujarat. Suno sa local media duha ka mga persona ang napreso. May kang tanan sa insidente. Sa katapusan nga balita international, ginkaakig ni French President Emmanuel Macron ang strike nga ginpatigayon sang Israel sa isa ka kampo sa mga displaced nga mga pumuluyo sa Rafah kung sa diin suno sa mga otoridad indi magdubo sa 45 ka mga persona ang nagkalamatay kag kapin 200 ang pilason. Suno sa militar, isa ka compound sa Hamas ang ila ginigo kung sa diin duha ka senior officials nagikan sa militante nga grupo ang nagkalamatay. Sa social media platform nga X, ginpahayag ni Macron nga dapat mauntat na ang kaangay nga mga operasyon bangod wala sang safe nga area para sa Palestinian civilians. Nagpanawagan ni sang pagrespeto sa international law kag immediate ceasefire. Ang strike sang natabo pila ka adlaw matapos ginwelcome ni Macron ang mga foreign ministers sang Qatar, Egypt, Jordan, kag Saudi Arabia sa Paris agod istoryahan ang sitwasyon sa Gaza.
Sa balita sa negosyo, nagpatuman sang price hike sa produktong petrolyo ang mga oil firms subong nga adlaw Martes, Mayo 28. Sa separadong advisory sang Chevron Philippines Incorporated, kung Caltex kag Shell Philippines Corporation ang nagpatuman sang pagsaka nga 40 centavos sa kada litro sang gasolina kag diesel nga 40 centavos kag kerosene sa 30 centavos kada litro. Nagpatuman man sang pareho nga price adjustment ang clean fuel kag petrogas, magluwas na lang sa kerosene nga wala sa ila produkto. Nag-take effect ang price adjustment kay inalasay sang takna sa aga sa tanan ng oil firms, magluwas na lang sa clean fuel bangod maga-take effect pa ang price adjustment karon alas 4:01 ang takna karon sa hapon. Sang nagligad nga semana nagpatuman ang mga oil firms ang pagnubo nga 10 centavos sa kada litro sang gasolina samtang pagtaas sa presyo sang diesel nga 25 centavos kag kerosene nga 30 centavos. Humalin sa Enero subong nga tuig nagdangat na ang net increase sa 7 pesos and 15 centavos sa kada litro sang gasolina kag 4 pesos and 45 centavos sa kada litro sang diesel kag decrease nga 1 peso and 35 centavos sa kada litro sang kerosene as of May 21, 2024. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 58 pesos and 11 centavos. Suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Singaporean dollar may baylo nga 43 pesos and 10 centavos. Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 44 centavos. Ang euro may baylo nga 63 pesos and 12 centavos. And Saudi Arabian rial may baylo nga 15 pesos and 51 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Unleaded 64 pesos and 95 centavos, tubtub 67 pesos and 63 centavos, premium 65 pesos and 85 centavos, tubtub 73 pesos and 48 centavos, diesel 57 pesos and 95 centavos, tubtub 59 pesos and 95 centavos. Sa ato sa balita sa Dampang, liwat nga nagdaog ang Dallas Mavericks sa liwat nila nga pag-atubangay sa Minnesota Timberwolves para na sa game sa sa NBA Western Conference Finals. Sumalin sa umpisa, wala na nagpapugong ang Mavericks sa nga Game 3 agod nga dagdagon ang kasumpong. Naghimo ang 3-point guard nga si Luka Doncic sa 33 puntos kag 33 man nagikan sa shooting guard nga si Kyrie Irving. Samtang 16 puntos naman kay PJ Washington Jr. para sa Dallas. Kanugo naman ang 26 puntos si Anthony Edwards para sa Wolves. Nagtapos sa ilahampang sa score nga 116 batok 107 pabor sa Dallas Mavericks. Sa karon 3-0 na ang standing sa serye kagera na sa advantage o disadvantage position na ang Minnesota para makabangon gikan sa asod-asod nga pagkalutos. Sa balita sa entertainment, ginkilala bilang Best Actress ng Filipino Academy of Music, Arts and Sciences sa Confamas si Catherine Bernardo. Ginbaton sa niyang tropeyo sa ginpatigayon nga awards night sa Fiesta Pavilion sa Manila Hotel bangod sa pag-play sini sa isa ka role sa pelikula nga A Very Good Girl. Ginluto sini sa nasambit nga category sanday Maricel Soriano para sa pelikula nga In His Mother's Eyes, Charlie Dizon sa Third World Romance, Marian Rivera sa Rewind, Sharon Cuneta sa Family of Two, kag Eugene Domingo para sa pelikulang Becky and Badette. Nakuha naman ang Piola Pascual kag Alfred Vargas ang Best Actor Award para sa pag-play nila sang role sa mga pelikula nga Pieta kag Malari. Ginlutos nila Sanday Dingdong Dantes sa pelikulang Rewind, Alden Richards sa pelikula nga Family of Two, Cedric Juan para sa pelikula nga Gumburza, kag Ken Chan para sa pelikula nga Papa Mascot. Nadag-a naman ni Gloria Diaz ang Best Supporting Actress para sa pelikula nga Malyari, kag L.A. Santos para sa pag-play sinisang role sa pelikula nga In His Mother's Eyes. Nakuha naman ni Ewan Mikel ang Best Child Actor Award para sa Firefly, samtang Best Child Actress naman si Elia Eliano para sa pelikula nga Ghost Tales. Ginkilala naman bilang Best Director si Louie Ignacio para sa pelikula nga Papa Mascot, samtang ang pelikula nga Malyari ang ginkilala bilang Best Picture. Kakaroon sa ato sa ring baritang espesyal, isa ka moderno nga teknolohiya ang ginatun-an nga madihon sa karon agod nga mapatigayon ang labing una nga head transplant o pag-sinus ang ulo
sa isa ka tawo sa iban nga lawas. Gipatag sang biotechnologist kag science communicator nga nakabase sa Dubai nga si Hashim Al-Gaili. Ang konsepto, ang nasabit nga konsepto, ang proyekto sang kompanya nga Brain Breeds. Suno kay Al-Gaili nga may duha na kamatawo ang dungan nga gimpedalom sa operasyon kag ang gidakipan sang lawas sa posible nga donor nga mahimo nga brain dead na kag ang lawas sa pasyente nga gidalantaw nga may malala nga balatian ka nga isang cancer, neurodegenerative diseases. Ang ulo sa pasyente may problema sa ikayong lawas, ang isaylo sa ikayong lawas sang pasyente nga deklarado nga brain dead na. Agud nga maparigan ang pagsaylo sang ulo kag wala na pabayan ang lawas. Paggagamitan nila ini sa artificial nga plasma solution na agud nga masiguro ang oxygen supply sa lawas sa pagparigayon sang transplant. Suno sa Brain Breeds ang kabugusan nga procedure ang giyahan sa real-time molecular level imaging ang AI algorithms agud nga mag-facilitate sang precise reconnection sa spinal cord, nerves kag blood vessels. Nagpaninugan man si Al-Gaili nga nakabase sa malitimo nga scientific research ang ilang nga konsepto. Posible man nga mapatigayon ang labing una nga head transplant sa sulod sa 8 ka tuig. Grabe, no? Kumadayon ti daw mas okay man siguro or disbentaha man. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 37 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 sa aga. Makabombo, inyo batian ang kabugusan nga mapagbalita sa Bombo News and Views Morning Edition. Karon nga daw sang Martes, National Flag Day. Declaration sa National Flag Day. Sugod sa buong adlaw tubtob sa Hunyo 12 ang Independence Day. Kag kami ang inyo mga taga-balita. Bombo, Mia May Francisco. Kagakaroman si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa papuno pagkumati para sa number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Kagaron, sabay sa ato sa Liga Bombo News Analysis. Kaginpasa ni Bombo Denver Quijano may tigulo regulasyon. Mga e-trike drivers hindi makibot kung kamo dakpon. Ilabi na gid magbayular kamo sa daladon. Kabalo na kamo kung diin ang inyo nga ruta. Kamo magkuha sang pasahero kag magdulong kung diin lang asta. Para mani sa aton nga tanan. Para hindi kita maginutok sa dalan. Sa dalan hindi man magdinungol. Sa mga nagaserbatos ang salakyan, hindi man magpabungol. Kay dapat ang e-trike ina sa outer lane. Kay kisa sa dalan, gakarira man wala gapabilin. Ang ini nga pangunaw na kag pananawan gin padala ni Jose Ligaya sang Barangay Kabug, Bacolod City. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras.
Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang loan bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manami. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Standard time 42 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition.
Adlaw kita sang Martes, Mayo 28, tuig 2024. Kag subong adlaw, aton gina-commemorate o kon ginasaulog ang National Flag Day. Inyo makaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Kita mabatian sa 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo kasubong man sa aton nga Bombo mobile app kag sa aton nga Facebook Live kag live stream sa YouTube. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, check karon naton karon ang sitwasyon no sa mga venues kung sa diin may ara sa patigayon nga programa para sa National Flag Day diri sa aton sa siyudad sa Bacolod with Bombo Gracelyn Lobaton. Samtang may report man si Bombo Grace na tuoy sining aksidente nga nagluntad sa siyudad sa Kabangkalan kung sa diin imbolbado ang mag-utol isa ang nadulaan sang kabuhi. Sa balita nasyonal, ang abogado dire ni Tarlac Mayor ni Bamban Tarlac Mayor Alice Go ginpahayag nga magapresentar sila sa mga litrato sa masunod nga Senate hearing agod mapamatudaan nga Filipino ang Iloy sang controversial nga alkalde. Sa balita international, ang White House nagpanawagan o kon gintawag nga heartbreaking ining strike no nga ginobra sang Israel dito sa may Rafah kung sa diin 45 ka mga pumuluyo o kon ka mga persona ang nagkalamatay. Philippine Standard Time 44 minutos ang nakaliga sa taknala sa isang aga. Pagbalik sa atong platuntunan, atong pagkakuaon ang report ni Bombo Gracelyn Lobatona. Standby. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabiling nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kon ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kon hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi agud nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kon SPF nga 15 o kon mas mataas pa. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti.
Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas sang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalaptaman ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takor. Standard time 49 minutos ang nakaligat sa takala sa isang aga balik diri sa atong latuntunan Bombo Report 2nd edition. Kato naton si Bombo Gracelyn Labaton live dito sa May Rizal Elementary School. Nagamatamat na sa karon na preparar dito no kay may patigayon man nga programa today dito sa may nasambit nga area may kagtanan sa National Flag Day karon magdangat ang alas 7:30 no sang aga. Kag may report man si Bombo Grace natuhoy sining aksidente nga nagluntad sa may syudad sang Kabangkalan kung sa diin isa ka persona ang nadulaan sang kabuhi. Bombo Grace, please come in. Kung sa kang mga kawombo, subong ga inulan pag sa hapon. Dili kita sa May Rizal Elementary School. Kung nag-plastar sa mga kabangko ang mga kultural diri sa may canopy kay dugay masugod na ang programa ang aton nga kita diri ang aton nga mga traffic enforcers no bitaw ari sa kilid na sa buksan dalan kay ari ko na yung gatindog sa may canopy mo po dire para sa aton sa nga programa ang Philippine National Flag is mga venue sa sining pag-commemorar man naton kag ginalauman man nga si maabot diri ang aton sining alkalde sang syudad sa Bacolod, Mayor Aldo Benitez, sa iban pa nga mga city officials, mga councilor, Bombo, dire. Subong nagahanda diri sa venue, no, sa park na yon, sa Rizal Park. Makita naton damo man di sa flagpole nga nakahamtang sa likod sang monument ni Dr. Jose Rizal. Kag ari ang duwa ka mga lalaki nagapandar sa mga bangko. Ang canopy nga ini malapad-lapad niya siya. Bombo Chai nga katuhan gid for yes. Nagainulan man subong. Yes, nagainulan pero hindi siya makusog. Bombo Jaire, no? Kita ko diri ato nga si Director sa Syudad sa Bacolod, sa Tabok, napasilong si Police Colonel Noel Alinio. Naka-uniform na siya, bumujay, aga pa siya no, sa area. Kita ko man diri. Masugod ang program, Bombo Grace? 7:30. Kita ko man diri, bumujay ang principal sa Rizal Elementary School, no? Kag ang sila ka mga maestra nga magahiwat sini sang programa ang aton sini nga Philippine National Flag Day. So pag-display na ini dugay-dugay sa aton sini nga mga hayahay nga iya ka pong sa Pilipinas bumujayre kag ang dali lang si Colonel. Colonel, magandang umaga po. Oo, bakit? Ang aga mo po. Sandali lang. Umujayre. Ay, si Colonel. Colonel, magandang umaga. Since nandito ka na lang rin,
Mag-usap po tayo. Anong mensahe natin? Sir, ang aga niyo po. Oo, mas maagap daw ang masipag. Okay. Ngayon, Philippine National Flag Day. I'm sure lahat ng mga kapulisan natin ay naka-standby. Ano pong mensahe natin sa araw na ito, Philippine National Flag Day? Magandang umaga po sa lahat ng tagapakinig ang Bombo ng Tigil Bacolod. Napakagandang umaga at nakita mo may blessing kagad tayo umuulan. Yes. Ito kasi yung Philippine Flag Day, ito yung symbol ng unity, independent. Ito yung democracy. Maganda ito sinaselebrate. Nakita mo naman, sabi ko nga, nag-ayos pala na upuan, nandito na kami. Actually, hindi pa kami natutulog nagbantay kami every madaling araw kasi nag-iikot kami sa mga troops natin na mga nasa kalye, yung anti-criminality natin, yung mga boundaries. Meron tayo kasi mga anti-criminality checkpoints na ginagawa. Yung mga pit patrollers natin, yung mga offland sita. Kasama ito Kita mo natin, pagiging independence natin at saka yung freedom. Siyempre, kasama dyan yung, kaya natin ginawa yan, yung gusto natin, siyempre, yung free tayo at saka yung peace and order, ayan, nagkaroon tayo ng order. Sa tulong ng lahat, At part kami sa kapulisan, ginagawa namin ito talaga. Taon-taon na nagkipag-celebrate. Kasama rin sa ginagawa namin pang-araw-araw. Yung mga anti-criminality interventions and programs natin, kasama ito. Part ito. Nakita natin na lahat nakipaglaban. Laban para sa independence ng ating, yung flag natin, yung sarili nating freedom. Dahil sa flag na ito, maraming symbol ito ng lahat. Ito yung pinagmamalaki natin. Yung flag natin na isa nga ito nakakaiba. Ang flag natin, trivia nga ito isa ito sa pinakamagandang design pa. Yes, of course. Pinakamagandang design pa ito Yes. Andito tayo ngayon kahit umuulan. Maraming mga nagdusa o kaya maraming mga naging patriot natin pagdating sa flag. Dahil lang sa umuulan talaga dapat umatid tayo. Yung mga ito kasi tawag mabasa. Invite mo sila. Rito, dalawa kami ni Grace Lynn ngayon dito. Attend po kayo rito at mag-celebrate natin yung flag day. Flag. Bisan nga ulan, mga Chairi. Thank you. Colonel Noel Alino, our City Director, Sulat sa Bacolod, Pumatay. Bisan nga ulan, sa mabasa pa yung flag, wala yung makapundo or makastop sa aton sa ni pagpalangga sa aton sa ni nga sa aton nga hayahay. Insakto gid na Bombo Grace no, hindi na siya makapugong sa aton man nga pagkomemorar subong sining National Flag Day. So dugay-dugay Bombo Grace managla 7 naman matamat naman dira mag-abot rather ang mga opisyales man kag pilaman ka mga sectors nga magatambong sa paghatag naton sang honor no sa aton man pagdumdum sa aton man nga hayahay Bombo Grace. So bantayan lang sa mapaluy ka first programa sa Bombo Radio Bacolod ang dugang pagid or mga update no sa patigayunon nga mga programs today. Ano to kaniliwat ang mga venues? 5 to kabilog Bombo Grace no? Isa sa Bacolod City Government Center, isa diri sa Rizal Elementary School, dito sa Public Plaza syudad sa Bacolod sa may Abes 1 kag sa Barangay Singkang Airport Bombo Chairi. May mga venues naton 5 tanan kabilog. Oo, sige Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Jai, live dito sa my Rizal Elementary School. Ini si Bombo Grace, yung batang #1 most trusted radio network ng Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton sa paghatag no sa situational report live dito sa may Rizal Elementary School isama sa mga venue kung sa diin na iga sa ulog or iga commemorate no ang National Flag Day diri sa aton sa syudad sang Bacolod. So dito magapadulong man si Bacolod City Mayor Albi Benitez kay pila pagid ka mga konsehala sa may bahin sang Rizal Elementary School. Ito naman dito ang director sa Bacolod City Police Office 7:30 AM magasugod no ang programa sa bahin sang Bacolod City Public Plaza. So no, man kay Bombo Grace kay na no si Congressman Greg Asataya naman ang magatambong no kag sa pila pagid ka mga areas may ara man sang
mga programs nga pati gayunon dito sa ginlawag ni Bombo Grace. So mas maayo gid nga makatambong kita no apesar sa ning malain nga tiyempo sa pagpakita man asang aton nga paghatag sang honor and patriotism man sa aton nga hayahay. Philippine Standard Time, 57 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 sang aga. Dugay magasulod na ang Bombo Network News. Ininyo ng kaupod si Bombo Jaire de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Sa tion sentig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agod nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth. Shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso o kung gamay nga labador. Kag diri punon sang tubig. Iniagod nga balikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pagulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong. Bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Martes, Mayo 28, taong 2024. Mga kabombo Caster Nation, ngayon po ang simula ng selebrasyon para sa National Flag Days. Sa ating mga headlines, oil price hike sabay-sabay na ipinatupad. Ang Office of the Civil Defense naman biniberipika na ang 5 katao na napaulat na nasawi dahil sa bagyong Aghon. Ilang aktibidad nakahanay na sa pagsisimula ng National Flag Days. Ang Pilipinas naman nagprotesta laban sa 4 na buwang fishing ban ng China sa disputed waters. Sa ating police report, 4 na sawi sa sugatan sa pamamaril doon sa South Cotabato. Sa international news naman, Israel Prime Minister Netanyahu sinabing aksidente lamang ang pagtama ng missile nila sa Rafah na ikinasawi na mahigit 40 kataong sibilyan. Sa ating balitang palakasan, Celtics desididong tapusin na ang serye laban sa Pacers matapos na hawak na nila ang 3-0 lead dyan sa serye. NBA Hall of Fame Bill Walton pumanaw na. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Sinimula na mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang mga kumpanya ng langis ang dagdag presyo sa kanilang mga produkto na magkakasabay kaninang ika-6 ng umaga at nagpatupad ng dagdag na 40 sentimos na kada litro dagdag sa presyo ng diesel maging sa gasolina, habang 30 sentimos naman ang dagdag para sa kada litro ng kerosene. Ilan sa mga nakitang dahilan ng Department of Energy ay ang muling pagtaas ng demand ng krudo sa ibang bansa at ang paghina ng piso kontra sa dolyar.
Samantala naman, update dahil biniberipika na ng Office of the Civil Defense ang nasa 5 individual na napaulat na nasawi dahil sa pananalasan ng bagyong Aghon. Ayon nga kay Office of the Civil Defense Spokesperson Director Edgar Posadas, 4 sa mga napaulat na nasawi ay mula sa Calabarzon o dyan po sa may Region 4A at ang isa naman ay mula sa Northern Mindanao o Region 10. Posible daw na namatay ang mga biktima sa pagkalunod o maaaring nabagsakan ng mga puno o debris. Ayon naman sa Philippine National Police, 3 sa mga nasawi ay mula sa Quezon Province na isa sa mga probinsya na matinding sinalanta ng bagyo. Kabilang ang isang lalaki na napaulat na nasawi matapos ngang mabagsakan ng puno ng akasya sa may bayan po yan ng San Antonio. Ang 7 buwan din na sanggol na natagpuan ng labi malapit sa baybayin sa bayan ng Pagbilao at 14 na taong gulang naman na lalaki na tinamaan ng bumagsak na puno sa may Lucena City. Wala pa namang detalye na inilalabas kaugnay sa 2 pang napaulat na nasawi. Samantala, nauna nang iniulat nga ng Office of the Civil Defense na mayroon ding 7 individual ang nasugatan dahil sa bagyong Aghon doon naman sa Bicol Region. May kabuuan na 19,373 na individual ang naapektuhan ng bagyo sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol at Eastern Visayas. Sa kabuuan, nasa 2,162 na individual ang nananatili sa mga evacuation center. Samantala, tiniyak naman ng pamahalaan na mayroong sapat na relief supply para yan sa lahat ng individual na apektado ng bagyo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, alam nyo ba na ang orihinal na watawat na iwinagayway sa Kawit, Cavite noong Hunyo 12, 1878 ni Pangulong Emilio Aguinaldo ay hindi pa rin natatagpuan hanggang sa ngayon. Pinaniniwalaan ng mga eksperto na ito ay nawala habang nakikipaglaban ng panig ni Aguinaldo at ng mga Pilipino doon sa mga Amerikano. May ilan ding historian ang nagsasabi na nawala ito doon sa Tayug sa Pangasinan, habang may mga nagsabi rin na ito ay nakita sa Baguio City. Bagamat mahalaga ang bahagi nito sa kasaysayan, sinasabi naman ng mga guro ng Heograpiya, Kasaysayan at Sibika na mas mahalaga ang iniwan itong mensahe ukol naman sa ating kasarinlan at hindi ang aktwal na watawat o pisikal na watawat. Sa panahon ng digmaan, maraming material na bagay ang talagang nasisira. Ngunit ang mahalaga na matanda ng lahat ay ang kahulugan ng pagwagayway ng naturang bandila. Sa iba pang balita, nagprotesta ang Pilipinas laban sa pagpapataw ng China ng 4 na buwan na fishing ban sa disputed waters na sumasaklaw din sa West Philippine Sea kung saan merong soberanya, jurisdiksyon at sovereign rights ang ating bansa. Sa isang statement, sinabi ng Department of Foreign Affairs na nagsimula ang unilateral fishing ban noong Mayo 1 ng kasalukuyang taon at inaasahan na tatagal daw hanggang sa Setyembre 16 ng kasalukuyang taon. Binigyang diin din ng Pilipinas na ang pagpapataw ng moratorium sa pangingisda sa naturang karagatan ay nagpapalala lamang sa tensyon sa West Philippine Sea. Direkta din anya itong taliwas ang naturang direktiba ng China sa kasunduan sa pagitan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Chinese President Xi Jinping para mapangasiwaan ang pagkakaiba sa pamamagitan ng diplomasya at dialogo at mapahupang sitwasyon sa karagatan. Inihayag din ng Department of Foreign Affairs na ang iligal na direktiba ng China ay lumabag sa final at binding na 2016 Arbitral Award sa ilalim niya ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Kaugnay nito ay nananawagan nga ang Pilipinas sa China na itigil na ang pagsasagawa ng mga iligal na aksyon na lumalabag sa soberanya, sovereign rights at jurisdiksyon sa maritime zones ng ating bansa sa ilalim ng international law. Samantala, inaasahan na bababa sa 20% ang presyo ng bigas sa Pilipinas sa pagdating ng Setyembre. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, may mga kaakibat ng hakbang na ginagawa rito at pagpapatas ng produksyon at pagbawas naman sa taripa. Samantala, sinabi ni Socio-Economic Secretary Arsenio Balisacan na inaasahang bababa ang presyo ng staple grain sa mga susunod na buwan, alinsunod na rin sa paggalaw ng presyo ng pandaigdigang merkado.
Paliwanag pa ng pinuno ng National Economic Development Authority na inaasahang bababa sa Setyembre ng taong ito ang pandaigdigang presyo kaya't inaasahan din anya ang inflation o inflationary pressure para sa bigas na magsisimula na magpababa sa pagtatapos ng taon. Inaasahan din na niya na luluwag ang supply sa world market kasabay ng paghupa ng El Nino phenomenon. Inihayag pa ni Secretary Balisacan na ang inflation sa nakaraang quarter ay bunsod na rin ng supply stacks kaya't sinusubukan ng pangunahing exporting countries na bawasan ang kanilang export upang maproteksyonan ang domestic consumer. Matatandaan na base nga sa data ng Philippine Statistics Authority na kapagtala ng pagbaba sa rice inflation noong Abril matapos naman ang 6 na buwan ng uptrend na nasa 23.9% mula sa 24.4% noong Marso na nagambag ng 46.3 o 2% sa pangkalahatang inflation. Sinabi ni Secretary Balisacan na inaasahan na mananatili ang inflation rate sa target bracket na 2% ngayong Mayo. Samantala, nasa humigit kumulang naman 20,000 na hektarya na ng mga pananim na karamihan ay palay ang sinalanta ng bagyong Aghon. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary for Operations Unicols Manalo, ang mga lugar na naapektuhan ng bagyo ay ang Calabarzon na kinabibilangan niya ng Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon, maging sa may Bicol Region at Eastern Visayas. Sinabi din ng Department of Agriculture official na i-verify ng ahensya sa ground kung lubos ba o bahagyang napinsala ang naturang mga pananim. Ito anya ang magiging basihan kung may tsansa pa na matuloy ang tanim o kung kailangan na itong palitan at magtanim ulit. Samantala, ayon naman sa opisyal, wala pang nakukuhang datos ang ahensya sa halaga ng pinsala na idinulot ng bagyo sa sektor ng agrikultura sa naturang 3 rehiyon. Wala ding naobserbahan na pagtaas ang Department of Agriculture sa presyo ng mga produktong pang-agrikultura sa ngayon. Sa karagdagang balita, may sapat na supply umano ng mga gulay sa kabila ng pinsalang dulot ng bagyong Aghon. Ito naman ang pagtitiyak ni Department of Agriculture Assistant Secretary for Operations Unicols Manalo kung saan mahigit higit pa sa kailangan ang available at nakabantay din ang ahensya na maprotektahan ang consumer mula sa mapansamantalang mga nagtitinda nito sa panahon ng kalamidad. Aniya nagsasagawa na ng arawang monitoring ang regional field offices sa mga pangunahing merkado gayon din sa Metro Manila kung saan halos tuwing umaga nagsasagawa ng price monitoring. Sa ngayon ay wala pang natatanggap na anumang ulat ukol naman sa posibleng naantalang transportasyon ng mga gulay kaya't sapat umano at hindi pa sisipa ang presyo sa mahigit 5 piso na price adjustment ng mga gulay. Kasalukuyang biniberipika ng kagawaran ang aktual na halaga ng pinsala para sa sektor ng agrikultura sa mga tinding naasalanta ng bagyong Aghon, kabilang na ang Calabarzon Region, Bicol Region, Eastern Visayas at mga karatig na lugar. Bombo International News. Itinuturing ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na aksidente lamang daw ang pagtama ng kanilang missile sa refugee camp sa Rafah na ikinasawi naman ng 45 sibilyan. Sinabi nito na ginawa ng Israel ang lahat ng mga makakaya nito para maprotektahan lamang ang mga sibilyan na naiipit sa labanan doon sa Gaza. Iginit pa ng opisyal na mayroong mahigit 1 milyon na mga residente ang kanilang inilikas palabas ng Rafah City para hindi na sila madamay pa. Pagtitiyak nito na magsasagawa sila ng investigasyon sa nasabing insidente. Kung magugunita ay kinundi na nga ng United Nations, maging ng European Union at marami pang bansa ang nasabing strike ng Israel doon sa Rafah. Inihayag din ni Osama Hamdan, ang representative ng Hamas sa may Lebanon, na ang pag-atake ng Israel sa tent camp ng mga sibilyang Palestino sa may Rafah City ay isang malinaw na genocide. Ipinapakita lamang anya ng Israel na walang ligtas na lugar sa Gaza Strip. Hindi rin anya ito pagsunod ng Israel sa naging kautusan ng International Court of Justice na dapat ay tigilan na ang pag-atake nito sa Rafah at iatras na ang mga sundalo nito sa Gaza.
Mula nga ng paigtingin pa ng Israel ang opensiba nito sa Gaza ay umabot na sa mahigit 36,000 na mga Palestino ang nasawi at mahigit 81,000 na iba pa ang nasugatan. Sa mga karagdagan pang balita sa ibayong dagat, nangako naman ang bansang Spain na magbibigay ito ng 1 bilyon na euro o katumbas po yan ng 1.1 billion US dollar na military aid para sa Ukraine. Isinagawa nga ni Spanish Prime Minister Pedro Sanchez ang pangakong ito matapos ang personal niyang pagbisita sa Spain kasama na nakausap niya si Ukrainian Volodymyr Zelensky. Napirmahan din ng dalawang opisyal ang security deal sa Madrid. Laman ng kasunduan ang pagsusupply ng Spain ng mga makabagong military equipment para yan sa ground, aerial, naval at gayon din sa iba pang mga nasabing tulong ay magpapalakas daw lalo para yan sa Ukraine ang kanilang pagdepensa laban yan sa pananakop ng Russia. Balik sa mga balita sa Pilipinas, back-to-back ang biyahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngayong araw. Yan ay patungo sa Brunei at Singapore alas 7:30 ng umaga. Ngayon, ang departure honor ni Pangulong Marcos sa Villamor Air Base sa Pasay City. Una itong sasabak sa kauna-unahan niyang state visit sa Brunei mula ngayong araw hanggang bukas. Makikipagpulong si Pangulong Marcos kay Brunei Sultan Hassan Al Bolkiah at makikipagsalamuha rin sa Filipino community. Sunod naman, natutunguhin ng Pangulo ang Singapore para sa kanyang keynote address sa 21st Shangri-La Dialogue kung saan ay inaasahan at tatalakayin ang mga issue sa seguridad, depensa at iba pang regional at global concerns. Magkakaroon din ng bilateral meeting sina Singaporean President Tharman Shanmugaratnam at ganon din si Singaporean Prime Minister Lawrence Wong at former Singaporean Prime Minister Lee Hsien Loong. Magiging bahagi rin ng back-to-back trip ng Pangulo ang pagharap sa business leaders at magtatapos naman sa biyahe ng Pangulo sa 31 ng Mayo. Bombo Weather Update. Patuloy ng paglayo ng bagyong Aghon. Alamin natin ang latest information sa report ni Bombo Victor Liantino. Bombo Denise, magandang umaga. Narito na ang ating ulat panahon para sa araw na ito. Bagyang humina nga ang bagyong Aghon habang patuloy pa rin ito sa paglayo sa kalupaan na sakop ng ating bansa. At dahil dito, Bombo Dennis, hindi na inaasahang magdadala pa ito ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon at maging sa may bahagi ng Visayas. At mula nga, Bombo Dennis, sa dating bilis na 10 km per hour ay umangat pa ito sa 15 km per hour. At inaasahan nga itong tuluyang makakalabas ng Philippine Area of Responsibility bukas yan ng hapon o pagsapit yan ng gabi. At good news, Bombo Dennis, dahil wala nang sama ng panahon ang ating monitor dito sa loob at maging sa labas ng Philippine Area of Responsibility na maaaring humabol pa bago matapos ang buwan na ito. Samantala, Bombo Dennis, southwesterly wind flow naman ang nakakaapekto o nagdadala ng mga moderate to heavy rains sa may bahagi ng western Visayas at maging dyan sa may central portion na southern Luzon. Inalis na rin, Bombo Dennis, ang mga tropical cyclone wind signal na unang itinaas nga sa ilang mga lugar dahil yan sa naturang sama ng panahon. Samantala, mananatiling nasa typhoon category itong si bagyong Aghon at hanggang sa makalabas ito sa teritoryo ng ating bansa. Batay nga sa datos ng Bombo Weather Center at huling namataan itong sentro o itong mata mismo ng bagyong Aghon sa layong 315 km east of Tuguegarao City, Cagayan. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot sa 130 km per hour. Malapit yan sa gitna at may pagbugso pa rin na pumapalo sa 160 km per hour.
Kumikilos ito pa northeast ward sa bilisyan na 15 km per hour. Yan muna ang aking ulat panahon para sa araw na ito. Manatili nakatutok sa Bombo Radio Philippines para sa mga susunod pang update sigil pa rin sa lagay ng ating panahon. Mula dito sa Bombo Weather Center, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nako na muna tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation dyan sa Senado. Dahil ang liderato ng Senado, siniguro na hindi papahinto ang investigasyon ng PDEA leaks na sinasabing dahilan ng nangyaring kudita dyan sa liderato ng Senado. May report si Bombo JC Galvez. Siniguro ng bagong naluklok na Senate President na si Senator Francis Chis Escudero na hindi niya ipaihinto ang pagsisiyasat ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pinamumunuan ni Senator Ronald Bato de la Rosa patungkol sa PDEA leaks kung saan idinadawit si Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa illegal na droga. Ayon kay Escudero, wala siyang intensyong harangin ang investigasyon ni De La Rosa sa PDEA leaks at ang pasya kung tatapusin na ito ay kay De La Rosa bilang chairman ng komite. Una ring sinagot ng Senate President na hindi ang PDEA leaks ang rason ng pagkakatanggal kay dating Senate President Juan Miguel Zubiri sa pwesto tulad ng mga espekulasyong kumakalat. Kung PDEA leaks anyang rason, ay hindi na dapat humaba pa at si De La Rosa na lamang ang tinanggalan ng chairmanship sa komite na nag-iimbestiga sa issue. Kung dahilan din anyang PDEA leaks, ay bakit bumotong pabor sa pagbabago ng liderato si Bato? Hindi, gaya ng sinabi ko, kung yun ang dahilan, ba't bumoto at sumuporta sa pagbabago si Senator Bato? At gaya na rin ang sinabi ko kay Senator Bato na nag-usap kami, kung yun ang dahilan, bakit ba kami magpapalit ng Senate President? Hindi siya na lang dapat yung pinalitan. Na hindi naman namin ginawa. Siya ay nananatiling chairman ng Public Order ang committee. So unfair kay Senator Bato yung mga akusasyon na yun ang dahilan at yun ang punot-dulo ng lahat ng to. Dagdag pa ng liderato ng Senado, pinayuhan niya si De La Rosa na opsyon itong maghain ng resolusyon patungkol sa investigasyon habang nakarises ang Senado para sa pagbabalik sesyon ay mai-refer nila ito sa komite ni Senador De La Rosa upang hindi ma-question ang kanyang pagdinig dahil may resolusyong nakahain. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 19 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Umaasa ang gobyerno ng Ukraine na dadalo si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa nalalapit na kauna-unahang Ukraine Peace Summit na gaganapin sa Switzerland mula 15 ng Hunyo hanggang 16. Layunin ng naturang summit na magkaroon ng isang forum kung saan ay tatalakayin ng world leaders ang landas patungo naman sa isang makatarungan at pangmatagalang kapayapaan sa Ukraine batay sa international law at United Nations Charter. Ayon kay Dennis Milayluk, ad interim charge d'affaires ng Ukrainian Embassy sa Malaysia na mayroong jurisdiksyon sa Pilipinas, ang partisipasyon ng gobyerno ng Pilipinas sa peace process ay lubos na pinahahalagahan dahil maaari itong mag-alok ng mga bagong pananaw at papalakasin pa ang pagtutulungan na kinakailangan upang malutas ang conflicts. At sinabi ng naturang opisyal na taus-puso na umaasa ang Ukraine sa pakikilahok ng Pilipinas at umaasa rin ng pag-welcome kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa nasabing summit. Saad pa ng Ukraine official na ang summit na ito ay nag-aalok sa Pilipinas ng isang makabuluhan na pagkakataon upang aktibong mag-ambag sa paghubog ng mapayapang kinabukasan na nakaayon sa mga pangunahing values ng soberanya, pagkakaisa at pangmatagalang kapayapaan. Una nga rito noong Abril ng taong kasalukuyan ay inanunsyo ni na Ukrainian President Volodymyr Zelensky at Swiss President Viola Amherd ang planong paglulunsad ng Peace Summit. Yan ay sa gitna ng patuloy na labanan at global instability. Muli namang nanumpa si Migrant Workers ad Interim Secretary Hans Leo Kakdak. Kasunod na rin ito ng ipinagpapaliban ng Commission on Appointments na pagtatalaga kay Kakdak bilang kalihim ng Department of Migrant Workers dahil sa paghain ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta ng suspension. Pinangunahan naman ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang panunumpa ni Kakdak. Kung magugunita, itinalaga nga si Kakdak sa pwesto matapos ang pagpanaw ni dating Secretary Susan Ople.
Samantala, ipinag-utos ng Korte Suprema sa Commission on Elections at South Korean election provider na Miro Systems Limited para naman sagutin ang petisyon para sa pagpapawalang bisa ng 17.9 billion na kontrata sa 2025 automated election para sa national and local elections. Inaasahan din ang mga ito na sasagutin ang apela para naman sa temporary restraining order na agarang magpapahinto sa pagpapatupad ng kontrata na ginawad sa pamamagitan ng Commission on Elections Resolution 24-00-0114. Binigyan ng Korte ang COMELEC at Miro ng 10 araw mula nang matanggap ang Supreme Court resolution para maghain ng kanilang tugon o komento sa petisyon at iapila ito para naman sa TRO. Matatandaan na inihain ni dating Caloocan City 2nd District Congressman Edgar Erice ang naturang petisyon para naman sa pagpapawalang bisa ng kontrata dahil inabuso umano ng poll body ang diskresyon nito sa pag-award ng kontrata sa Miro Systems para sa automated election system sa 2025 habang i-disqualify naman ang Smartmatic TIM Corporation. Sinabi ni Erice na posibleng gumamit ang Miro Systems ng prototype machines na unreliable dahil hindi ito nasuri. Tinawag din ito ng dating mambabatas bilang robbery in progress. Saad pa nito na questionable umano ang track record ng Miro dahil sa aligasyon ng election failures doon sa Iraq at Congo na gumamit ng election machines ng naturang kumpanya. Samantala, sa iba pang balita, inactivate ng Department of Health ang Code White sa mga ospital sa mga lugar na sinalanta ng bagyong Aghon. Ayon kay Department of Health Assistant Secretary Albert Domingo, sa ilalim ng Code White, ang mga hospital services o sistema nito ay nakahandang rumisponde sa mga sitwasyon na may kinalaman sa masamang lagay ng panahon. Ipinatumad umano ang Code White sa mga ospital simula pa noong araw yan ng Biyernes, Mayo 24 nang pumasok sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo. Samantala, umaabot na sa 19,373 naman na katao ang na-displace dahil sa mga pagbahang dulot pa rin yan ng bagyong Aghon. Base na rin sa tali mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Hinikayat ng grupong Citizens Watch Philippines ang gobyerno na palakasin pa ang internet connectivity ng ating bansa. Ayon nga sa naturang grupo ng broadband investment ay malaking tulong para sa mamamayan. Inihalimbawa nila na makakatulong ito para sa paglago ng ekonomiya dahil marami na ang pumapasok sa mga online business gamit naman ang internet. Kapag magkakaroon nila ng malakas na internet connectivity sa bansa ay mabibigyan ng karagdagang kaalaman ng mga tao base na rin sa data ng Department of Information and Communications Technology na nasa 65% na umano ng populasyon ng bansang nananatiling walang access pa rin sa internet connection. Bombo Sports News. Desidido ang Boston Celtics na tapusin nila ang Eastern Conference Finals kontra naman sa Indiana Pacers. Ito'y kahit na Game 4 ay gaganapin sa home court ng Indiana Pacers. Ayon kay Boston head coach Joe Mazzulla na hindi na nila hahayaan pa na makakuha ng isang panalo ang Pacers. Target kasi ng Celtics na ma-sweep 4-0 ang naturang laro kung saan ay aabot kamay na ng kanilang panig ang pagpasok sa NBA Finals. Hindi rin ito inaalintana ang posibleng hindi paglalaro ng ilang star players kagaya na lamang ni Jrue Holiday at mayroong trangkaso at si Luke Cornet na meron namang questionableng kalagayan para sa Game 4 dahil nga doon sa kanyang sprain. Sa panig naman ng Pacers, hindi nawawala ng pag-asa ang head coach na si Rick Carlisle na mabaligtad ang serye. Sinabi pa nito na bagamat malaking hamon ang makuha ang diretsong 4 na panalo at makapasok sa finals, ay bawat pagkakataon ay hindi nito binabaliwala. Hindi rin nagbabago ang pagbibigay nito ng motibasyon sa kanyang mga manlalaro para hindi sila mawalan ng pag-asa. Samantala, malungkot na balita para sa mundo ng palakasan dahil pumanaw na ang Basketball Hall of Fame center na si Bill Walton sa edad po yan na 71. Ayon nga kay NBA Commissioner Adam Silver na hindi na nito nakayanan ang pakikipaglaban sa sakit na cancer. Dahil pa rin sa naturang mga
makasaysayang nagawa nito sa pagsisimula ng mga aktibidad sa NBA, ay siyang nagtulak naman para maging NBA regular season at finals most valuable player to the NBA Championships, at ang pagkilala sa kanya noong taong o noong ika-50 at 75 anibersaryo ng NBA. Pinangunahan ng 6'11" center na si Walton ang UCLA Bruins at National Championship mula 1972 at 1973. Naging number 1 overall pick ang naturang player ng Portland Trail Blazer na siyang nagdala sa kampyonato ng naturang kupunan noong 1977. Ginawad sa kanya ang taon na bilang NBA Finals Most Valuable Player at NBA Regular Season MVP. Naging sagabal sa kanyang career ang injuries kung saan ay umalis siya sa Portland na naglaro ito sa San Diego at Los Angeles Clippers mula naman 1979 hanggang 1985 kung saan nagtamo siya ng mga injury sa paa at tuhod. Lumipat ito sa Boston Celtics at nabuhay ang kanyang career noong 1986 at nagwagi ng NBA Sixth Man of the Year Award kung saan ay tinalo nila ang Houston Rockets para naman makuha ang kampyonato. Taong 1993 nang itanghal siya bilang Naismith Memorial Basketball Hall of Fame. Matapos naman ang kanyang basketball career ay naging basketball commentator na ito. Naulila niya ang asawa na si Lori at 4 na anak na lalaki na naglalaro sa college basketball. Ang anak nitong si Luke Walton ay nagwagi ng 2 NBA titles sa Los Angeles Lakers kung saan ay tinagurian na mag-ama bilang unang father and son combination na may maraming NBA rings. Bumuhos naman ang pakikiramay mula sa iba't ibang panig kaugnay ng naturang mga natamo ng tagumpay nitong si Walton kaugnay nga ng kanyang pagpanaw. Samantala, kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat. Dagdag daw na seguridad sa mga pantalan ipinapatupad na ng Philippine Ports Authority. Kaugnay niyan, may karagdagan pang pag-uulat si Bombo Jovino Gala. Mas pinaigting ng Philippine Ports Authority ang ginagawang pagbibigay seguridad sa iba't ibang pantalan sa bansa. Ayon kay Philippine Ports Authority General Manager Jay Santiago, na may mga isinasanay silang bagong batch ng K9 dogs na siyang dagdag na magsisiyasat sa mga pantalan. Well, hindi tayo kumpiyansa tayo na matatapos to, no? At konting ano na lang dito, konting paglilimpyo na lang, konting may mga ilang bagay na kailangan pang ayusin. At sigurado tayo na ito ay tunay na mapapakinabangan ng mga kapatid natin sa Philippine Coast Guard, kasama na yung mga K9 units nila, no? At inaasahan natin na itong pasilidad na to ay makakapagdagdag pa sa kapasidad ng Philippine Coast Guard para ma-maintain at saka ma-enforce yung security hindi lamang sa mga pantalan natin, kundi we anticipate sa iba pang mga government agencies natin at government facilities. Ang titiyak niya na sa nasabing paraan ay may iwasan na ang pagpasok ng anumang kontrabando sa bansa. Nakitang gilas ng mga aso kanina at na sa pamamagitan ng kanilang abilidad na makapag-detect ng mga bomba, no, yung mga gamit sa paggawa ng bomba at ng mga droga, ay makakasiguro tayo na yung mga pantalan natin ay mamomonitor ng maayos. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ating panayam sa mga opisyal po na may kinalaman dito sa preparasyon ng National Flag Days sapagkat umpisa na po ngayong araw ito mga kabombo, mga ka-Star Nation. Abangan po yan at marami pang mga balita susunod na. Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Ketchup time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Ride time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time!
At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Bago po ang iba pa nating malalaking balita, kapiling natin sa linya ng komunikasyon ang Historical Sites Development Officer 2 ng National Historical Commission of the Philippines, si Ginoong Eufemio Agbayani III. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me, si Bombo Everly Rico. Welcome to the program. Makikikumusta po kami dito sa mga aktibidad para sa National Flag Days. Ano po ang nakahanay ng mga event para naman dito sa ating National Flag Days ngayong taon? Po, ang National Flag Day ngayong taon, magkakaroon po tayo ng sabayang pagtataas ng ating pambansang watawat. Ang pinaka-main na program ay gaganapin po sa Dambana ng Alapan sa Imus, Cavite. Kasabay po nito ay tataasin ng ating pambansang watawat sa Liwasang Rizal sa Luneta at sa Museo ni Marcela Marino at Felipe Agoncillo sa Taal, Batangas. No? Itong mga sites na ito ay very significant sa kasaysayan ng ating watawat. Kaya po sila yung may tuturing nating main sites. Pero sa pakikipagtulungan po ng Salute to a Clean Flag Movement, isa pong pribadong kilusan para sa paggalang ng ating watawat, ay magkakaroon din po ng simultaneous flag raising ceremonies sa higit 100 pook sa buong bansa. At nababalitaan po natin na makikiisa din po ang iba't ibang mga paaralan, mga local government units, at iba pa ho mga organisasyon. Pero usually ginagawa po etong mga seremonya, syempre outdoor yan, watawat yan eh. May mga lugar kasi na apektado pa rin po ng bagyo, medyo maulan pa rin yung kanilang kalagayan. So ano po yung mga alternative natin, Ginoong Agbayani? Ang pinaka may masasalihan ng ating mga kababayan ay pagpapakita ng ating pambansang watawat. No? So kung hindi masyadong ligtas na lumabas ng bahay para isabit ito sa labas ng ating mga bahay, ng ating mga paaralan at opisina, pwede natin ito gawin beyond May 28. Dahil ang National Flag Days naman po ay mula May 28 hanggang June 12. Isa po itong panahon kung saan naghahanda tayo para ipagdiwang yung ating araw ng kalayaan. And yung mga nag-organize naman po ng ating mga simultaneous flag raising ceremonies ay mayroon naman po mga inihahandang backup plan para po kung sakali umulan ng malakas ay hindi naman din po nahirapan yung mga kababayan natin makikiisa. Pwede rin makilahok yung ating mga kababayan sa parang online. No? Kung mapapansin natin, may mga kababayan po tayong nagpapalit na ng profile picture gamit yung frame na mula sa National Historical Commission of the Philippines. No? So kahit po sa loob ng bahay, basta po tayo may internet connection, ay pwede po natin ipakita yung ating pakikiisa sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan sa pagdiriwang ng National Flag Days. Okay, Ginoong Agbayani, may tanong din ang akin pong katandem dito si Bombo Everly Rico. Bombo Ever? Yes. Ginoong Agbayani, ito po bang mga aktibidad para sa Flag Day? Concentrated lang po ba ito dito sa ating bansa o meron din po sa ibang mga bansa bilang parte na rin po ng awareness para sa okasyon pong ito? Minomonitor po natin yung mga embahada at mga konsulado sa ibang bansa at marami po sa kanila ay nagkumpirma na, actually nagpo-post na rin sila sa kanilang mga social media accounts na kanilang pakikiisa. No, depende rin kasi sa lugar nila kung magiging angkop yung pagkakaroon ng aktual na programa. Alam naman po natin no, na iba yung sistema ng pasok doon. No? At kadalasan nakakonsentrate sa June 12 yung mga gawaing pangmakabayan sa panahon ito dahil limitado din yung mga araw na libre, makakapag-leave o kaya makakapag-day off yung ating mga kababayan. Pero yung makita po na sumusuporta yung ating mga embahada sa pamamagitan ng kanilang mga post online ay isa na malaking tulong. Alright. Ginoong Eufemio Agbayani, meron na rin po ba tayong mga historical sites doon po sa West Philippine Sea? Dahil meron din pong ilan kasi na nagpapanukalan na magkaroon ng lighthouse o kaya naman po ay magtirik po ng watawat doon sa may West Philippine Sea. Ano po yung take po niyo dito? Ay nakikiisa sa ating pambansang pamahalaan sa paninindigan na ang West Philippine Sea ay atin. Ito po ay bahagi ng ating teritoryo o ito po ay dapat pakinabangan ng ating mga kababayan. Sa kasalukuyan, wala pa po tayong nai-install na historical marker sa Kalayaan, Palawan o kaya sa Bajo de Masinloc. Pero kinikilala natin yung pag-aari natin sa mga pook na ito sa pamamagitan ng ating Museum of Philippine Maritime History.
sa Iloilo City. At naghahanda rin ang ating tanggapan ng mga aktibidad para makiisa sa panawagan na suportahan yung ating pakikinabang sa West Philippine Sea. Bagaman hindi pa tayo makapagtayo ng marker at yung ating naman po iba pang ahensya ng pamahalaan ay may mga ginagawa naman ng improvements, and even the private sector, kung mababalitaan natin itong nakaraan, mga nag-iwan ng buwi sa Bajo de Masinloc para i-assert yung ating karapatan sa West Philippine Sea. Ayan, sige. At kami ho'y aantabay sa iba pa mga development ng mga programa simula ngayong araw at tuloy-tuloy pa pala ito hanggang June 12 sa araw po ng kalayaan. Okay, thank you so much, Ginoong Eupemio Agbayani. Mga kabombo, mga Kastar Nation, ang kausap natin ang Historical Sites Development Officer 2 ng National Historical Commission of the Philippines, si Ginoong Eupemio Agbayani. Samantala, sa iba pang mga balita, idiniklara namang nasa warlike conditions ang 5 pa na maritime areas. Isinama din ito sa listahan ng International Bargaining Forum. Ayon nga sa Department of Migrant Workers, inilabas yan ang Advisory Number 12, 2024. Sinabi ng ahensya na mas mapanganib daw para sa mga Pilipinong seafarers ang warlike operation areas. Ito ay ang 12 nautical miles mula sa mainland ng baybayin ng Yemen, kabilang din ang lahat ng mga pantalan. Ang southern section ng Red Sea at Gulf of Aden na mayroong boundary mula sa Yemen coast border hanggang sa Eritrea coast, gayon din ang Sea of Azov at Strait of Kerch, Northern Black Sea region at gayon din ang lahat ng pantalan sa Ukraine. Kaugnay nito ay nagpaalala ang Department of Migrant Workers sa lahat ng mga ship owner at employer sa mga benepisyong dapat na matanggap ng mga manggagawang Pilipino na ang destinasyon ay nakasama sa International Bargaining Forum. Kabilang na dyan ang pagbibigay ng bonus na katumbas ng basic wage na dapat bayaran sa loob ng 5 araw bilang minimum. Dobling kompensasyon naman para sa death at disability. Karapatan na tumanggi na maglayag kasama na rin ang repatriation na sasagutin naman ng kumpanya ang gastusin at kompensasyon na katumbas ng 2 buwang basic wage at mandatoryong requirement para higpitan ang security arrangements. Inisyo nga ang naturang abiso sa gitna na rin ng ilan pang serye ng pag-atake sa mga sasakyang pandagat, partikular na sa may Red Sea at Gulf of Aden, kung saan nga umaabot sa mahigit 25% ng kabuang 1.5 milyong seafarers ang idinedeploy sa buong mundo ay mga Pilipino. Siyam na planta, mga kabombo, ng kuryente ang shutdown dahil pa rin sa pananalakasan ng bagyong Aghon. Ay nga kay Presidential Communications Office Secretary Chely Garapil, ito ay bukod pa sa 12 power plants na nag-shutdown bago pa man ang pananalasa ng bagyo. Sinabi pa ng Department of Energy na ipinarating naman sa Presidential Communications Office na hindi pa rin nakaka-recover ang hydropower plants sa pagbaba ng supply ng tubig sa harap ng El Niño phenomenon. Kaugnay nito ay kumikilos na umano ang task force na energy resiliency upang maibalik ang supply ng kuryente sa mga apektadong lugar. Pinayuhan din ng publiko na magtipid at yan ay sa paggamit ng kuryente at samantalahin muna ang malamig na temperatura ng ating panahon dahil naman sa mga pag-ulan hindi na muna kailangan na gumamit ng air conditioning system. Samantala, maaari na naman daw na makaranas pa ng mas maraming power interruption sa mga susunod na linggo, kasunod na rin ng pinsalang dulot ng bagyong Aghon at mataas na heat indices. Ayon kay Department of Energy Undersecretary Rowena Guevara, kapag hindi bumuti pa ang sitwasyon at kapag hindi pa magbalik operasyon ang mga plantang naapektuhan ng bagyo, posible daw na pairalin ang red alert sa susunod na linggo. Saad pa ng ahensya na nasa 9 na planta ng kuryente sa Luzon Grid ang apektado ng bagyong Aghon na nagpalala pa sa naranasan nga na strained power supply sa island region sa mga nakalipas pa na plant outages. Sa kabuuan, mayroon ng kasalukuyang 23 na power plant sa Luzon ang naka-force outage at nasa derated capacity.
Kahapon nga ay inilagay ng National Grid Corporation of the Philippines ang Luzon Grid sa yellow at red alert dahil pa rin yan sa nanatiling kapos ang available na supply ng kuryente para matugunan ang tinataya namang demand ng mga consumer. Sa dagdag pa nating balita, isa ng ganap na batas ang isang panukalang nabuo matapos ang biglaang pagpanaw ng tanyag na aktor na si Eddie Garcia. Ito'y matapos na lagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act 11996 o ang Eddie Garcia Law na naglalayong protektahan at tiyakin ang kapakanan ng mga manggagawa sa industriya ng pelikula at telebisyon. Sa ilalim ng bagong batas, inaatasan ang mga employer na protektahan ang kanilang mga manggagawa. Nakasaad din dito mga kabombo ang pagpapatupad ng mga oras ng trabaho, sahod at iba pang benepisyo na may kaugnayan sa sahod, social security at iba pang benepisyo. Pangunahing pangangailangan at maging sa kalusugan at kaligtasan, kondisyon sa pamantayan sa pagtatrabaho at insurance. Ang mapapatunayang lalabag sa anumang seksyon ng naturang batas ay pagmumultahin ng hanggang 100,000 pesos para sa unang paglabag, hanggang 200,000 naman para sa pangalawang paglabag at hanggang kalahating milyon sa ikatlo at susunod pang mga paglabag ay may karampatang mas mabigat na mga parusa. Samantala, dako na tayo sa mga report ng ating mga himpilan. May naitalang 4 na nasawi, isa naman ang sugatan sa pamamaril doon sa South Cotabato. Alamin natin ang kabuang kwento niyan sa report ng Bombo Radio Coronadal. Nagpapatuloy sa ngayon ang investigasyon ng otoridad sa nangyaring pamamaril patay sa 4 na kalalakihan kung saan isa ang sugatan at sa ngayon nagpapagamot na sa bahay pagamutan. Sa Purok 5, Luayon, Barangay Dumadalig, Tantangan, South Cotabato, kinilala ng mga otoridad na nasawi na sina Jerry Tabamo Yorata, lalaki, nasa 8 taong gulang, magsasaka, Ronald Orin Villespin, magsasaka, RJ Villas Florete, nasa 8 taong gulang, may asawa at magsasaka rin. Isang Marcelo Barnaquia Cumbes, nasa 8 gulang, may asawa at magsasaka. Habang sugatan naman ang 47 anyos na kilala lang si Freddy Reyes Tabamo at isa ring magsasaka. Ayon kay Police Major Eric Cavallejo, hepe ng Police ng Tantangan PNP, naganap ang pamamaril sa Yorata Residence, Purok 5, Luayan, Barangay Dumadalig, Tantangan, sa Cotabato, pasado alas 10 kagabi. Lumabas sa investigasyon ng otoridad na habang nagiinuman ng mga biktima sa pamamahay ni Marlon Yorata ay bigla umanong pumasok sa bakuran ang hindi pa matukoy na sospek at may bitbit na 5.56mm Armalite rifle at pinulanan ng bala ang mga ito. Target umano ng pamamaril si Jerry Tabamo Yorata na namatay matapos na ma-headshot sa nangyaring pamamaril. Walang awa ring pinababaril ng sospek ang kasamahan nito sa inuman na sina Villespin, Florete at Cumbes na pawang magpipinsan. Matapos ang pamamaril, mabilis na tumakas ang sospek patungo sa hindi pa malamang direksyon. Na-recover mula sa crime scene ang 37 basyon ng bala ng 5.56mm rifle Armalite at i-turnover ito sa Provincial Forensic Unit para sa isasagawang ballistic examination. Nasa pangangalaga naman nasa Cotabato Provincial Hospital ang sugatang biktima na si Freddy Reyes Tabamo, habang patuloy naman inalam ng mga otoridad ang motibo ng krimen at ang identity ng sospek sa nasabing krimen. Hustisya naman ang sigaw ng pamilya ng mga biktima sa pagkamatay ng mga ito. Naman po, ang inyong kapulisan ay lagi namang nandyan. Kung ano po man yung mangyari, isang tawag lang po. So, kaya nga po sa ating mga checkpoints diyan sa baba ay nakalagay po diyan yung mga numbers ng COPs and ng ating mga ng sinong pwede nating matawagan kaagad-agad. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo nag-uulat para sa the number 1 and most trusted media network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Mga isinuko namang baril ni Pastor Apollo Kibuloy nakapangalan daw sa isa sa kanyang mga kasamahan sa Kingdom of Jesus Christ ayon yan sa kumpirmasyon ng Police Regional Office 11. Kaugnay yan, kumuha pa tayo ng karagdagang pag-ulat mula yan sa Bombo Radio Davao. Kinumpirma ng Police Regional Office 11 na nakapangalan sa isa sa mga kasamahan ni Pastor Apollo Kibuloy sa Kingdom of Jesus Christ sa si Barangay Tamayong Captain Crescente, Canada ang isinukong 21 armas noong Mayo 25.
Matatandaang ipinahintulot ni Canada ang pagsuko ng armas matapos ang pag-turnover sa naunang 19 na armas na pag-aari ng puganting pastor 3 linggo na ang nakakaraan. Ayon sa tagapagsalita ng PR11 na si Police Major Catherine De La Rey, kung sakaling naibenta na ang mga armas ni Kibuloy sa ibang tao, ito ay maging opisyal ng pagmamayari ng mga bumibili nito. Ang sinurrender po ni Canada na 21 firearms ay nakapangalan po kay Canada or naka-license po kay Canada. Ang binentang firearms ni Pastor Kibuloy ay ang may responsable na doon or may responsible na ay yung current owner po. Ayon sa ulat, ang mga armas na ito ay kinabibilangan ng 18 handguns, 2 rifle at 1 shotgun, kabilang dyan ang 14 na bala ng caliber .9mm pistol at 2 magazine ng CZ pistol na sabay-sabay na iturnover sa kinatawan ng KOJC at legal counsel na si Attorney Israelito Torion sa CIDG 11 sa compound ng simbahan sa Barangay Sasa, dakong alas 7:30 ng umaga nung araw ng Sabado, Mayo 25. Matatandang isa si Canada sa 5 kapwa-akusado ng child abuse at qualified human trafficking na isinampa laban kay Kibuloy sa mga korte ng Davao at Pasig. Sa kabilang banda, patuloy ang monitoring ng tracking team na ipinadala ng PR11 upang mahanap ang nagtatagong pastor. Paglilinaw ng pulisya na walang natanggap na ulat ang PR11 tungkol sa napapabalitang paglipad ng helicopter na pinaniniwala ang sinakyan ni Kibuloy. Ngunit tiniyak nila na habang wala pa sa paningin ng publiko ang pastor sa ngayon, patuloy ang paghahanap ng pulisya kay Kibuloy. Wala naman pong report na nakarating sa Police General Office 11 tungkol po doon sa sinasabing pagpapalipad ng helicopter ni Kibuloy. Tinanong natin ang station commander ng sa police station. Ang report naman po nila is negative po about sa whereabouts ni Kibuloy. At yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radio Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo LJ Florendo nag-uulat. Para sa number 1 at most trusted radio network sa country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, ang mga Pinoy patuloy na mangingisda pa rin dyan sa area ng Baho, Dimasinloc. Sa kabila po yan ang pagbabanta at pagbabawal ng China. May nakapanayam ang Bombo Radio Kalibo. Patuloy na mangingisda ang mga Pilipino sa Baho de Masinloc sa kabila ng banta ng China na kanilang aarestuhin ng mga trespassers sa West Philippine Sea matapos ang isinagawang civilian mission. Ayon kay Leonardo Quaresma, presidente ng New Masinloc Fishermen's Association, na kahit buwis-buhay magpapatuloy sila sa pangingisda sa lugar dahil ito lamang ang kinabubuhay ng kani-kanilang pamilya. Maliban dito, kailangan namanong manindigan na ang lugar na inaangkin ng China ay sakop ng Exclusive Economic Zone na hanggang sa kasalukuyan ay patuloy na binabaliwala ng China ang 2016 Arbitral Tribunal ruling na pabor sa Pilipinas. Kilala umano ang Scarborough Shoal o Baho de Masinloc ay bahagi ng kanilang munisipalidad na Masinloc, Zambales. Dahil sa standoff na nagsimula noong 2012 na nagtulak sa gobyerno ng Pilipinas na magsampa ng arbitration case laban sa Beijing, bumaba ng halos 80% ng kanilang huling isda. Halos hindi na umano sila makalapit sa lagoon ng Baho de Masinloc na isang mainam na lugar para mangisda at kanilang masilungan dahil sa pagharang ng China Coast Guard. Dagdag pa ni Quaresma na malaya nakakagawa ng may illegal na istruktura ang China dahil hindi masyadong nakakalapit sa lugar ang nagpapatrolyang barko ng Philippine Coast Guard simula noong administrasyong Duterte. Hindi naman nila teritoryo ang nasabing lugar at yan ay alam natin na nasa loob po yan ng ating exclusive economic zone. Natatakot man kami pero alam naman natin na yan lang ang tanging yaman namin na maaari namin mapag-withdrawhan para dyan lang pa kami kumuha ng aming pinantotostos sa aming mga pamilya. Kaya pag-wisman kami ng buhay ay hindi po nila kami mapipigilan at yan pa rin po kami pupunta na mag-anak buhay. Si Leonardo Quaresma, presidente ng New Masinloc Fishermen's Association sa kanyang naging pahayag. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo PH, Maimal Siroy nag-ulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, si Kabataan Representative Raul Manuel naman na nanawagan na ibalik na rin sa June to March school calendar ang pasukan sa higher education institutions sa ating bansa. Kaugnay niyan, may panayam pa ang Bombo Radio Iloilo. Nanawagan si Kabataan Party List Representative Raul Manuel sa Commission on Higher Education na ibalik sa Hunyo hanggang Marso na schedule ang school calendar para sa state universities, colleges at iba pang higher education institutions sa bansa.
Sa panayam ng Bombo Radio kay Manuel, sinabi nitong dapat sundin rin ng komisyon ang proposal ng Department of Education na magbalik sa dating school year sa 2025 at ngayon aprobado na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon kay Manuel, hindi heat-proof ang college students. Hindi naman sapat ayon sa kanya na kapag lumala ang init, online o distance learning agad ang solusyon para sa mga mag-aaral. Aniya, hindi dapat basta-basta sumunod sa kalendaryo ng ibang bansa na Agosto hanggang Mayo ang pasukan sa kolehiyo para lamang matawag na internationally competitive o sumasabay sa standards ng mga dayuhang pamantasan. Ngayong taon, matanda ang halos 2 buwan na suspendido ang face-to-face classes ng college students dahil sa mataas na heat index sa bansa na delikado para sa lahat. Sa budget deliberations ayon pa kay Manuel, dapat tiyakin rin na sapat ang pondo ng Commission on Higher Education para matiyak rin ang kalidad ng edukasyon. Dapat nang ibalik sa June to March ang academic calendar sa higher education dahil hindi din naman heat-proof ang ating mga college students. Dati waterproof, ngayon naman para bang heat-proof kasi pinipilit na magklase, di ba? Sa may init na mga buwan. Tapos kung hindi man mag-physical class kasi ika-cancel, online class na naman. So parang hindi na tayo nakawala sa pagkakaroon ng online class bilang fallback. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo Gisa Padios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Grupo ng mga mangingisda magkakandak ng kanilang kilos protesta sa Zambales. Bakit kaya? Alamin natin yan sa report ng Bombo Radio Legazpi. Nakatakdang magsagawa ng kilos protesta ang grupo ng mga mangingisda sa mga susunod na araw upang kondinahin ang mga illegal na hakbang ng China sa teritoryo ng Pilipinas. Ito ay kasunod ng pagpapalabas ng pahayag ng China kaugnay sa pagpapatupad ng 4 na buwang fishing ban sa ilang bahagi ng West Philippine Sea. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Pamalakaya President Pandu Hicap, walang karapatan ang China na magpatupad ng ganitong klaseng regulasyon dahil wala naman silang jurisdiksyon sa naturang teritoryo. Siguraduan niya na nagkukunwari lang ang China na may malasakit sa naturang karagatan dahilan upang magpatupad ng fishing ban. Ayon kay Hicap, hindi naman maitatanggi ang mga ebidensya na sila ang nangungunang sumisira ng mga bahura at mga taklobo sa West Philippine Sea. Naniniwala rin ito na ang pagpapatupad ng fishing ban ng China ay upang malayang gawin ang mga illegal na aktibidad at hindi para protektahan ang karagatan. Kaugnay nito, nagpahayag ng pagkabahala si Hicap sa mga mangingisda, partikular na sa Zambales, na pinakapektado ang hanap buhay sa mga ginagawa ng China. Dahil dito nanawagan ang grupo sa pamahalaan na gumawa na ng aksyon at ipakita sa buong mundo na seryoso at desidido na ipagtanggol at protektahan ang sariling teritoryo. Kahit papano, nangangamba tayo dito sa mga patakaran na to, bagamat hindi natin sinikilala, talagang lalabanan natin yan, no? At hinihingi natin yung suporta ng ating mga kababayan, no? Doon sa kahit saan man tayo na probinsya 3 yun, ay magkaisa tayo dahil sa atin to, at ang issue po ng West Philippine Sea ay issue natin lahat. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang pagputol naman sa mahigit 700 puno doon sa isang bayan sa Kamay Camotes, Cebu, tinutulay yan ng Cebu Archdiocese. Kaugnay niyan may karagdagan pang pag-uulat ang Bombo Radio Cebu. Tinutulan ng Cebu Archdiocese Social Advocacies ang nakatagdang pagputol sa nasa 740 na mga puno sa Poro Isla ng Camotes sa lalawigan ng Cebu para sa isang road widening project. Sa naging panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kay Janel Perfeccio, ang program coordinator ng Cebu Archdiocese Social Advocacies, sinabi nito na sa pagtatapos ng Laudato Week ay nanindigan ang simbahan sa pakikiisa sa mga parokyano sa Santo Niño Parish sa Poro Camotes Island sa kanilang kampanya laban sa pagputol ng mga puno. Inihayag ni John Neal na base sa mensahe ni Pope Francis sa Laudato Week, sinasabing dapat pakinggan ang mga daing ng inang kalikasan at ang daing ng mga duka na siyang maapektuhan sa pagkasira ng kalikasan. Binigyang diin ito na ang tungkulin ng mga Kristiyano na pangalagaan ng kapaligiran na siyang mahalaga para sa kapakanan ng mga susunod na henerasyon. Anya na ang pagputol sa mahigit 700 na mga puno upang bigyang daan ng
isang road widening project na pinondohan ng Cebu Provincial Government ay hindi lamang nakakaabala sa mga local ecosystem, ngunit nag-aambag din ito sa pandaigdig hamon sa kalikasan tulad ng climate change at pagkawala ng biodiversity. Nilinaw naman ni Perfeccio na hindi tutol ang Cebu Archdiocese sa pag-unlad, ngunit kailangan di umano na ibalanse ng gobyerno ang economic development at environmental protection. For us, Cebu Archdiocese Social Advocacies, we are again confronted with this kind of problem, environmental problem, yung nangyayari ngayon sa Poro Camotes, kung saan may hinaharap sila ngayon, no, itong road widening, kahoy, no, na maputol. The parishioners headed by their parish priest, Father Joel Bonza, MSc, na sa pag-utos itong klase na pag-destroy sa environment. Una nito, nagbigay na ng go signal ang Cebu Provincial Government na putulin ang mga puno na nakaharang sa kanilang road widening project sa Poro Camotes Island sa kabila ng mga petisyon ng mga Porohanons at parokya ng Santo Niño Parish. Ngunit nilinaw ng kontraktor at ng Kapitolyo na hindi aabot sa 740 na mga puno, ngunit nasa sandakot na lang ang bilang ng mga puputulin. Tiniyak naman ni Cebu Provincial Governor Gwendolyn Garcia na walang punong puputulin na walang tamang katwiran at maingat nilang isaalang-alang ang mga batas at regulasyon. Mula rito sa lungsod at lawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Para po sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang pagsasara ng trading nitong nakalipas na araw, ang isang US dollar may katumbas na 58 pesos 11 centavos. Ang Hong Kong dollar nasa 7 pesos and 44 centavos. Singaporean dollar, ito naman ay umaabot ng 43 pesos and 10 centavos. Yung Saudi Arabian Rial ay 15 pesos 51 centavos. At ang euro ay 63 pesos and 12 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay ng ating mga programa ng Bombo Radio Philippines dahil matutunghayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng Bombo Mobile Application. Kahit ikaw ay bumabiyahe, importante, updated ka pa rin. At yan ang solusyon, Bombo Radio Mobile Application. At yan ay maaaring i-download mga kabombo sa pamamagitan ng ating mga smartphones at magagamit natin sa ating mga pagkalap ng mga impormasyon. Ganon din, ang ating YouTube channel ay open mga kabombo sa ating mga featured stories ng Bombo Radio Philippines. Para naman dyan sa mga taga-subaybay natin sa Facebook Live programs, maaari po ninyong matunghayan ang mga programa, lalo na yung mga Ilonggo speaking, ay para po sa inyo mga programa ng Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Para naman doon sa mga Cebuano speaking, Bombo Radio Cebu. Para sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At sa mga Waray ay nariyan ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabomba Castor Nation, samahan niyo po kami na manalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen.
Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 2 minutos ang nakaligan sa tak ng alas 8 sa aga. Mayong aga sunod sa Bacolod Negros Occidental, nagapalag na palatuntunan ng bombohan ay big time. Sa karon nga daw sa Martes sa Petsa 28 sa bahin sa bulan sa Mayo tuig 2024. May kopo ni alagad Bombo Ponce Espino. Tugtugit alas 10 ang takna sa aga sa pagdulong sa pagpatpat sa pila ka madalaguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madalaguan mga balita sa patag sa nampa kag sa artista. Siyempre kita pag-updaan man sa bugos sa persa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa atong siring nga mga Bombo correspondents, Bombo volunteers sa mga tagman sa pila ka madalaguan nga mga balita. Tapos ang atong siring nga mga kabombo antes ang tanan na pinakaulihanay no nga antad sang temperatura o diri sa baybayin niya sa syudad niya sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental. Sa aton siring nga mga kabombo no tikon ng taon nato no, so may mga pag-ulan-ulan no kita nga eksperyensyahan subong aga. Other man sa aton siring nga pagalagad no, so ti kamusta ang lugar nyo da no matapos nga nagpanalasa diri sa Bagyo Aghon. Pero malayo diri sa bahin sa Western Visayas no, 26 to 32 degrees Celsius no ang aton antad sang temperatura. Mas dako-dakong tsansa sa pag-ulan no, sa 60%. Sa Metro Manila kanami kay do ka 100% kuno to yung tsansa sa pag-ulan. O ti sige lang no, pero ti subong iya makabanan no sa aton nga makauturan o diri na kita no sa bahin sang siring bulan sa Mayo no nagahingapos na. By the way, salamatan sa Bombo Dines Rubicano kahapon. Talos temporaryo diri iya sa aton. Sige, subong mga recognition na no nga ginapregan sa tagsa ka mga eskwelahan. After subong iya nga daw sang Martes ti ang mga kwanaton no, ang aton nga mga graduation rites naman. Graduation ceremony no sa Petsa 29, 30 kag 31 kay ti according sa DepEd dapat kuno nga hindi na hindi na maglapaw pa sa Hunyo. Kay kung magtakop sa Petsa 31 sa bulan sa Mayo tapos na mag-graduation. Sira klase na. O ti sige ano labing talapang dot pila ka badalakuan ta nga mga balita no diri sa aton siring nga pagpanagan. Dirman sa aton siring nga palatuntunan no subong anong aton siring gina-obserbar no ang aton nga National Flag Day no sa bahin sang aton nga mga kauturan ka the same time no sa bahin sang aton siring nga mga kabombo no Mayo 28 no ang aton diri makabaran nga pag-obserbar sang siring National Flag Day ti ban siring ano ining National Flag Day. So ito ko balikagin natin sa nauna pa nga mga proclamation no number 374 series of 1965 declared 20th of May is National Flag Day no sa bahin sa aton nga mga kauturan no, so ini heroic nga 1898 victory sa mga Filipino forces sa inaway to sa alapan sa Imos, Cavite against sa mga Spanish Army. No, so ang ginbutang gid sa bahin sang kuana no sa May 28 kay panugod ini makabanan no sa bangkauturan naton diri sa makabombota no kag ti according man sa bahin sang declaration bala no sa National Historical Commission of the Philippines sa kon NSCP no nga kon sa diinti simultaneous kita nga baga raise ato sa flags no magpatigayon sa pagbutang sa mga hayahay sang pungsod Pilipinas no sa mga kabalayan naton no opisina sa bahin sang mga government offices, private company institutions no ang gina-oblige kid no tanan kita nga mga Filipino citizen no, so ti
kwan ini magalast ini until June 12, no, ang panagon sa ato sa ring independensya on Independence Day. So magsiling kang flag, national flag day, anong nagasimbolo da, ano adayon ang kwadabi, no, ang tinaga nga tanom sa imong paminsaron, o kaisog, no, courage, o patriotism, sign of unity, no, ano pagid, no, sign of freedom, no, sinidiri sa aton nga mga Pilipino, no, so amoy ini siya, no, ang ining paobserban naton sa National Flag Day. Ibalaon tani karon, no, kay may mga aktibidades na patigan sabay sa Rizal Elementary School. Kay kundi damo na sa gininnovate bala, no, Rizal Park ang ma-flagpole dira, no, nga dululungan nga pasaka sa ngayahay isang pungsod Pilipinas upod sabay sa ato sa mga kapulisan, mga city officials sang Bacolod City, no, kag at the same time pila mga kamasektor ang makatapo sa Department of Education o kon DepEd sa Bacolod City Public Plaza. May araman Vladar karon may mensahe ni Mayor Albi Benitez sa report man ni Bombo Miami Francisco diri sa aton nga pagparagad kag syempre ang mensahe sa mga kapulisan, mga veterano, no, dira sabay sa Bacolod City Public Plaza sa report man ni Bombo Grace Lynn Lobaton. Kag syempre, no, karon dugay-dugay man ni Boloantang special feature, no, pod sa kay Bombo Just de Jesus Manigal diri man sa aton sa nga pagparagad. Sige, 8 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa aga. Ano mga balita nasyonal naton o diri sa aton sa nga pagparagad diri man sa bahin sa aton sa iyang palatuntunan. No, so sa pinaka-latest record sang MD o kon NDRRMC, National Disaster Risk Reduction and Management Council, no, naka-record diri 5 ang patay, no, kag at the same time may mga pilason man ang report nga nagkalamatay bagod sa paglaslas ni Bagyo Aghon. Ini mismo gikonfirman ni Office of the Civil Defense spokesperson Edgar Posadas. May 7 kaiban pa ang pilason, no, pero ambas ang disability kay sa record mas ang OCD 19,373 kami individual nga apektado halin sa kapin sa 8,465, no, kama pamilya ang nalastasan sang bagyo. May na-displacement nga kapin sa 5,343 kama persona kung sa kalabanan sa maini ang nagatiner sa 81 kama evacuation centers kag may almost 5 million pesos naman nga balor, no, sang standby fund sa Calabar Zone ang napanghatag na diri sa Department of Social Welfare and Development o kon DSWD. Of course, ati ining kontrobersyal sa gapon, ano, Senator Santo Veros nang pahayag nga ti ining hearing, no, sa Senado kag pag-scrutinize ang identity ni Bambam Tarlac Mayor Alice Guo ang hindi ni kuno isa sa mga pagpatake sa mga Filipinos nga may Chinese heritage. Siling ni Senator Taveros niya, actually ako magirikanan, isa gid gani ka pure nga ang grandmother gali, no, ang lola niya isa gid ka pure nga Chinese. Di ang aton lang sa didiri nga ti ako na to masiguro no, nga ti ang ining mga sa likod sa illegal kay actually nalabutan naman lang ni pag-question, no, sa identity ni Mayor Alice Guo ini because ang illegal niya pag-operate diri sa Philippine Offshore Gaming kag nangin operator sa o kon sa sining Pogo site sa iya nga munisipalidad ti kay mutong may mga ginpang raid dito, no, kag at the same time ti grabe hindi lang may human trafficking, no, amo nida ang mga ginahimo sa nila, no, may arap man to ganito iniblang ti siyempre baligya mong lawas sumbla pero may tabon ang guya mo nga atubang ka sa kamera nga ginakwartahan sa illegal nga mga Chinese nationals nga ti naghulog pa diri sa aton sa bahin sang pungsod Pilipinas, no, nga damlag lang ginatos man to ang gipang deport sabay sa China bagod man sa illegal nga entry nila diri sa may bahin sang pungsod Pilipinas, no. So si Mayor Alice Guo ginabisigaran ini kay ti nga ang gaging panugutan niya kay sa mismo gid no, ang isa sa mga operator man sa mga illegal nga mga aktibidad, no. So basta gani illegal ti sa mata sang Dios, no, sa bahin sang Biblia, no, naton iya makabanan ti nagasingit ti immoral ina, pero ti sa mata naman sang tawo
ang sugal is illegal man. No, kag baka dala lang sang kwan ano, hindi ka pahamakan kundi kaumangan o tanan na lang. O ulto may nabala may tama legal nga sugal bati ang chances mo bala no sa pagdaog mo na chances of winning nimo tamaan ka gamay. Oh, so ti subong no natukiban pagi sa Philippine Statistics Authority nga si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na kaprestro sa pagi sa late registration nga sa edad nga 19 anyos no sa lagmato sa payag niya nga 17 anyos sa kuno nga gin parestro sang iya nga mga ginikanan. Pero magoto mo ginikanan niya no ti ambal niya no so gin padako na sa isa ka farm. Grabe man ano sino nagbuhat sang script ni Alice Guo ni man. No galibog ang ulo ta sini. Oh, so ti ano ang chances nga ini siya matukiban nga hindi isa ka Filipino citizen, no, kag isa ka Chinese citizen. Although allowed man diya sa aton no nga ti magpa kuan ka bita mo man kita makilala nga mga in-check na bala nga nagpa-convert sa Pinoy. Oh, so ti illegal man diya sa aton mo man ba magadto ta sa Amerika ti pa American citizen man kita although Filipino born citizen kita pwede na nga pero ti sa nagakaigo nga proseso hindi sa illegal nga pamaagi. No, so ang pinaka kuan subong ti damo nagpaanggit sa dun man mo to ang pelikula ta anay blato nga Meteor Garden. No, nga si Sanchay, ano Sanchay to? No? Sino tong iya gani nga love team to? Oh, si sino? Si Kim? Si Dao Mingso, no? Abo grabe, Dao Mingso to Bumbo Jazz. Bo grabe man to anay itong Meteor Garden. Grabe man to anay ang kuan. Di ginapanggid do subong kay ang si Sanchay kuno to do si Alice Guo. Basi amo ni sa to. Grabe man to nabuang, damo mo to nabuluang sa sining Meteor Garden, ho. Oh, so daw ginapanggid nga sa ina ko no. Ang inang nasambit iya nga mayor sa Bamban Tarlac. Oh, so daw ay gid ka pareha, Chinese na Chinese gid, no? 100%. Oh, sige, no? So balaon ta na karon na kay daw kadalom no sa investigasyon. Update kita diri sa bahin sang sining nasambit iya nga kuan ano nga mga balita dira ko development sa hearing nga nagakalanabo dira sa Senado sa pungsod Pilipinas. Grabe maning tragedya to sa India no ang lapsag anom ka mabag-ong bunag lapsag nga nagkaramatay bugon sa sunog sa isa ka baby care hospital sa New Delhi, India. Ining sunog nga nagluntad sa baby care center after man sa nagluntad isa ka sunog no sa bahin sang isa ka entertainment center sa western states sang Gujarat. 27 man tayo nagkalamatay pero ang tag-iya sa sining baby care hospital no hindi na makita subong nagpalagyo ng iho di punggol ya. O sige balawan tanan karon sa aton nga pagpalaga ng latest nga mga development ano diri sa aton sining nga palatuntunan. Samtang dugang pendaton nga mabalita sa mga balita lokal no daga ulan-ulan na subong pero padaayon pa ang pagrasyon no sang syudad sa Bacolod sang tubig. Ang gusto naton nga balik-balikan no ang ining issue naman no sabay sa bulk water supply project no sang Basiwa. Nagalibogin balang ulo ko kung nga ang hindi ni Maricen no ang contract no pagi man sa pila ka populasyon ni Bacolod City Water District way pa nilabot ya si Prime Water na no kay ulihin na ni saya na lusot diri sa aton no so ang aton nga ginatumod ya subong between ya sa ginpermahan ni Bacolod City Water District kag ni Bacolod Bulk Water Incorporated. Ini balang nag-migrate nga kwan, tingob no nga mga kompanya. Actually nag-intra gid diri sa bidding. Amo ni si Mactan Rock, no? Mactan Rock ang isa ka do expert ni sa laboratory, no? Tapos nag-joint venture lang sa iya, no? Sa kay Tubig Pilipinas. Ang Tubig Pilipinas sa expertise sa nidre is sa pag-supply sang tubig. Ka the same time sa TGB Builders, meaning to say, tawag BBWI subong but composed of 3 companies, no?
ang magtanrak nga in charge sa bahinsang mga laboratories, no, or expertises laboratory pag-examine sa matubig, ang turbidity sang tubig, no, katinawon, no, kag safe nga imnon, no. Si Tubig Pilipinas amo ning pag-supply sa tubig, si TGB Builders amo ning pag-build, no, sang mga structures, no, sang bulk water supply project. So pamangkot naton subong, no, after kay 2016 kunita magsala, no, after 7 years, 2024 nang isubong or masulod sa 8 years, no, ano nang natabo sa sining bulk water supply project? Pamangkot, no, may bastante bilang kapag supply sang tubig. Ang sabat, subong ako na lang masabat, wala, no, kanya wala na to nabatsagan, no, nga may ara kita bulk water supplier, no, nga nag-supply la sa tingi-tingi sa aton ti siba-siwa do kalimbawa ya sini, no, nangin apa na kag bungol, no, despite sang sining mga kontrobersiya pang palamungkutanon, no, nga ti why gid ineffective, no, ang bulk water supply project, no, amo gining problema kung daw ginapilit nyo bla, no, kag inyo lang yati para lang makaganar ka mo, no, makaganar ka mo, sang ano da, sang tungpats, makaganar ka mo, no, sang areglo sa inyo da para lang pasudlon yun no, pero sa pagkaon blang bisan nga hindi mo muyunan, ipilit giblas ba mo tinong gwas na, no, ti isuka mo, subong ma-declare na ta, iginasuka ta ning bulk water supply project. Sang basiwa kay hindi niya mabaton sa aton nga mga konsumidores, no, ang ining nasambit nga bulk water supplier, ang pamangkot tabagid sa mga board of directors, ari perte gini katikalon nga klase ka chairman of the board ni, no? Nagatikal gisa nga ang edad kuno sa mga tubo nga ini, nga ginalubong da sa aton sa mga kadutaan, nga tubo sang basiwa, daw mas gulang pa sa iya, no? Pero subong ang ginatikal tuligan ni chairman of the board, Attorney Lorindo Dilag to, no? Ang tikal ya to laway lang to yung nagtalagsik. Pero wala gid miura direktor, chairman, wala gid sang miurang bulk water supply project mo, mayo tanin ko gatikal ka kung nagatupa bla. Mas mayo pagani kung why ka na lang to nagtikal nga sini ni mga tubo ni sang basiwa ni, no, gulang pa ni sa akon, tipila na ko 80 anyos, sobra na ni 80 anyos. Ti niya gusto tin pangislan o ning isa ka tubo da. Daway ka mo sa maging kalkal da chairman Dilagaw. Ti karon hipo sa ti kumbibigo, no? So ti ang pamangkot sa board of directors iban sa na dati nagkuha na gani, no, nakapwesto na da, no, nagsalaka na ang ilang mga ranggo da, ti ang pamangkot pila ka milyon ang rason now, abibi sugiri nyo man kami kay para mabalaan naton bla, kang gwa iya gali selected la ka mga tawo, no, nga nakapangin pulos, no, sa same bulk water supply project, ti ginbaylo nyo ina, no, sa kapin sa 44,000, no, ka mga koneksyon sang basiwa nga subong nagaantos sang tubig. Sige, dugangan nato na karon kay may kita schedule interview sa kay Anay Councilor June Gamboa, ang convenor sang Amlig Tubig. Pinakasimple na gid nga istorya, way madagali mihura, naglawig na sa 7 ka tuig, ginhipos-hipusan nyo pa Japon. So why pa kamo Japon na dudla? So magamo sini, why na tsansa no, ti pasudlan pa sang GBA nga ini nga sos Mariones, di garapon, no, ang iya nga obra ya, no, daw nagsalo lang sa iya sang ginhaboy sa iya nga pandisal, kag nagkaon da tudo-tudo, why na nga budlay. Sige, lang taon ta ni karon daw diri sa aton nga pagpalaga, aton nga diskusyonan. Kag at the same time, duga pa daton nga mabalita lokal, no, so ti naka-interview kita, no, sa kay Mayor Rosinade Arceo, no, sang Banwa sa Nigaran, in regard sa isyu das Buladan, no, sa Barangay Gargato sa Mahinigaran, Negros Occidental. Dong tuman ninyo nga ti nagkadto diri sa estasyon sa Bombo Radio, ang complainant nga si Mrs. Lucita Libria. No, kag ginapahayag nga ti daw hindi amo ang pagtatar sa iya sang mayor, no, sa Nigaran, nga halos na kompleto niyang permit sa Buladan da, no, sa Barangay Gargato, sa Nigaran, Negros Occidental,
pero ginhold pa ni Mayor ang permit. Nag-initiate na lang kita, no? Ginastuhan ta, sang kagalingon, sang kwarta, sang bombo, no? Kanagkanto dito, kag nag-interview kay Mayor. Kay, tiyan mo na bala siling ko to. Halin sang una, pagkilala ko niya sa kay Mayor Nadi Arceo to, bisa na muna na yung Mayor siya, pero ang cellphone niya, keypad panjapon. Hindi ko kumporme, no? Nga tawagan sa interviewon na sa telepono, abe? No? Interview sa telepono, kay ang cellphone niya, keypad. Oh, ara gito gapon, no? Danuya lagi ko galing magmuno kay basibla mahambal sa insultuhan niya ko bla. No, kang nanabla nga daw ka modern na sang tanan subong nagagwanta pa ita sang keypad siguro. Nano may ginapanaguan kita, hindi kita gusto nga ma-expose kita na, no? Sa public, di considering nga you are a public official, no? Or elected public officials. Di pisa raw, tapos ginbisitahan man naton tong area, no? Kaklaro kag inibilang ang pagplastar sang buladan. Actually ang barangay Gargato design niya nga ti buladan na sang isda da mo, no? Nga uga. O sino sa inyong kaon uga da? Abibi pa puso naman diyan. No? So ugaling kay ti nag-ugat ang reklamo sang nag-tsok to blang iyang parente, no? Nga si Mr. Arsenio Pagunsan. Ti kahapon nagkadto ta toto. No? Kaya mo man isa sa mga reklamo sa barangay, hasta nga, na-resolve naman to sa barangay, pero pag abot sa level ni Mayor, no? Nabutang to sa tunga-tunga, araw-araw pa, nagwa na Mayor ko, kung nabutang ka sa tunga-tunga, ang imo kagalingon, no? Away kaya sa kagalingon nga desisyon. Mag-amo sina, no? Kaya reklamong isa ka resort da mo sa kilid, as tupad, ni, araw mga septic tank niya, no? Reklamo, ang tupad yada nga kuno resort na pero hindi naton ma-distinguish to kahapon ko resort ko hindi. Reklamo sang baho, no? Pero wala pa gani naga-operate ini. O kagalos kalabanan sa palibot yada ugahan. Ang mapumuluyo gani iya nga nagatiner daw ay gani nagareklamo nga baho. Ikaw nga sus ang resort jud nito, no? Hindi ko man mapabugal nga resort, hindi ko taman matawag nga resort, no? Nga reklamo gid sa ngahaw, adlaw ginatos gid nga kadto sa imo da. Di kahapon Lunes nga Lunes sarado ganing resort niya to. Tapos ang resort niya to, abi mo na nung amo na ginareklamo sa imo mayor, nga ginpasulabi mo sang sa palangubian sang kapin sa isa ka gatos o lapit 200 to ka trabante to nga supposed to be matrabaho sa kay Mrs. Libriga. No? So, isa lang katawong ibaylo mo. Karon ko hindi mo ni paghatag ang permit, gutom ning gwa nila. No? Gutom ting isa katawo ni si Mr. Pagunsan, nga parinti mo ka kung pinanser mo sa ligad eleksyon, no? Ginpasulabi mo yang ireklamo sa palangubian sang tao da. No? Sa barangay Gargato, no? Sa Banwa, sang Hinigaran. No? So, diri naton makita, no? Pagka-selfish nga klase ka mayor. Sa lang isag pa sa interview naton sa ito, no? Nadakpan ko gid sa kay siling ko ano mayor status, no? Sa permit ni Mrs. Libenia, ginhold ja ko no. Pero mayor na permahan mo na ko ng permit, pero why mo ginrelease niya, why ko pa mapermahan, no? Kay kuan may kopya naman to sila. May soft copy naman na picture na permahan. Yaho na permahan ko na gali. Tingko kunti dakpan mo gid ang isda sa baba. Mahuli ka isda sa baba ni sa ikog, no? Ti mo na bala kun daw hindi amo, no? So ti una tong rason nga kun i-declare niya man as ecotourism area inadra. So mapumuluyo ga testify. Ti paano i-declare ecotourism area di Bombo Ponds kay ang palibot sini di ugahan tanan-tanan. Tapos ti amo to kuno nga ang mga duga sang isda to nga ginuluman sa asin para himuon nga fish sauce o kag himuon nga uga, no? Dried fish, no? Kwan nang makadto kuno sa dagat. Ti karo kada kadto kita to sa likod. No? Paano magkadto sa dagat, mayor? Ini nga ang imo na iya guro nga mga kwan nga mga pahayag base na sa gin-tsok sa imo da. No, puro sala pa impormasyon. Kung ako mayor, bisitahan mo tong area, i-check mong area. No, kung bala nagakabagay, bala ka nagakadapat nga tagaan sa permit o kung hindi. May septic tank, kag tapos paano ka makasiling nga madisturbo sa nagapaligo da? Sus, to, no? Ginkantoan ko to sa bibi sang kwan, sang dagat. Sus, pwerte ka dalom.
Sino ang maligo? Sinad ang perti kadalom, gali da. Tapos ang sa likod to sang resort ni Pagunsan to, kuan man to, ng mga kahoy, kag hindi man sa silang makapaligo to. So meaning to say, may kuan kagid ya mayor, no? May ara kagid ya sang maitom nga plano, nga hindi kayo maghatag sang permit kay because lang kay parinti mong reklamo, mo na nangaton da. Kung iba na nga tawo, siguro ti basi kon mahatag ka man, no? Or hindi man pa itatanaw na, palibot, may mansyon pag dako-dako, balay patuto sa tupad ni Mrs. Libria nga negosyo ini, why man to reklamo? Only one person lang gid. Sige no? May mga interviews kita na, no? Pabati ta na karon sa Mapmuluyo, no? Mayor, dugay-dugay eleksyon naman. Basi kon mangayo ka naman suporta sa Mapmuluyo, ti basi ko dumtan kabla nila. Amo na nang akon nga kwan nga pandam sa imo da. 28 minutos sa kaligad sa Taknal Solso sa aga. Ban pay karon ma-follow up sa no ka mabalita derman sa ato sa riga para tuto na ato sa riga pagka-diskusyon na. Paghatag na sa pila ka mapanumdog pagbalik ta, unahon nato na, no? Si Bombo Jazz de Jesus Madrigal, diri sa ato sa riga pagpalagad kay istoryahan ta ang ining ato special feature, ang National Flag Day subong adlaw Mayo 28, tubtob ina sa Mayo kon sa Hunyo 12. So nga kari sang tanan, no, magbutang sa yahay sang pungsod Pilipinas sa makabalayan, sa salakyan, sa opisina, especially mga government offices, mga police stations, no, tanan nga mga government agencies ang gina-required gid sa ni, no, symbolizes ang sining pagresatag nato respeto, no, sa yahay sa pungsod Pilipinas, is a sign of freedom, no, sa aton nga mga Pilipino. Balikan ta, quick break lang kita, no, sa ato sa ring palatuntunan. Standby. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums.
Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Llanes Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rin ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras.
Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatan-on ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangon ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata. Philippine Standard Time, 39 minutos sa kaligad sa takta alas 8 sa aga. No? So, pamatian tanay, no? I-check na ton. Si Bombo Just de Jesus Medigala to sa okon para sa iyang preparar nga special feature sa National Flag Day. Subong nga daw, Mayo 28. Check na ton sa piya kanina. Bombo Just, Kamin. Yes, Bombo Fons, mayong aga ka sa aton si mga kabombo. Subong adlaw Mayo 28. Ang bugos nga pumulong Pilipinhon nagaselebrar sa National Flag Day. Adlaw sang pungsudnon nga hayahay. Kag ang subong adlaw panugod sang 16 ka adlaw nga pag-obserbar sa sining likuton nga magatapos sa Philippine Independence Day sa Hunyo 12. Sa aton pagdumdum na sa ika-126 katuig anibersaryo sa deklarasyon sa kailwayan sa aton sinipungsod Pilipinas. Ang karon nga adlaw petsa 28 sang bulan sang Mayo. Ginadumdum ang isa ka maragtason nga itabo sa aton pungsod. Mayo 28 sa tuig 1898, mga 126 man katuig na nakaligad sa nag-ibwal ang masandukon nga pag-ilinaway diri sa Pilipinas sa tungasang tropa sa mga Filipino Revolutionaries batok sa mga dumluong katsila. Ang gitawag nga Battle of Alapan nga natabo sa may barangay sang Alapan sa syudad na karon sang Imos sa probinsya sang Cavite sa Calabarzon region. Kag amo ini ang pinakauna nga military victory sa pagpangmuno sadto ni General Emilio Aguinaldo sa nag-ibwal sadto ang Philippine Revolution. Pagkatapos ng kadalagan, gilayon nga ginwagayway ni General Aguinaldo ang pungsudnon nga hayahay sang Pilipinas sa pinakauna nga kaygaynan sa Teatro Caviteño sa Cavite Nuevo o kon ang karon nga Cavite City. Bilang pagdumdum sa amo hitabo, ginahiwat kada Mayo 28 kaangay subong adlaw ang Philippine National Flag Day o kon ang National Flag Days humalin Mayo 28 subong adlaw tubtob Hunyo 12 bilang pagsunod sa nasaad man sa Republic Act 8491 known as the Flag and Heraldic Code of the Philippines. Kung sa ring ginamanduan ang mga pumuluyo
nga mag-display sang flag sa mga government offices kag agencies sa mga opisina, educational institutions kag bisan pa sa mga pribado nga mapulian kag salakyan to celebrate our dear country's independence and promote patriotism. Sa manumduman nga umalin sa tuig 1941 tubtob 1964, ang araw ng watawat ginaobserbar sa mismo adlaw sa pinakauna sini nga ginwagayway sa Kawit, Cavite, Hunyo 12. Apang sang pag-abot sang Marso 6 sang pagkasunod nga tuig 1990 o 1965, si Presidente Diosdado Macapagal ang nag-issue sang Proclamation number 374 nga nagasaylo sa National Flag Day sa kada Mayo 28. Ang maragtason man nga petsa sa pag-ibwal sang labanan sa Alapan. Mayo 23 sa tuong 1994, sa si Presidente Fidel Valdez Ramos naman ang nag-issue sa Executive Order number 179 nga naga-extend ukon nagapalawig sa obserbasyon humalin Mayo 28 tubtob Hunyo 12, culminating in the celebration of Independence Day. Ang pinakauna nga nahimo nga pungsudnon nga hayahay sa Pilipinas ang gintahi sa tatlo ka mga babayi, Sanday Marcela, Marino Agoncillo, upod siya sinibata nga babae nga si Lorenza, kag sa hinablos ni Gato si Rizal nga si Delfina Herbosa Natividad. Ang aton national flag naga-feature ini sang duha ka equal horizontal bands. Blue ang duag sa ibabaw nga nagasimbolo sang paghidait o kun kalinong, hostisya, sakripisyo kag kamaturan, kag pula sa idalom nga nagasimbolo naman sang bravery, courage kag patriotism. Ang puti nga triangle nagarepresentar sang fraternity, liberty kag equality. Sa puti nga triangle, yara nakadisplay ang yellow sun o kun adlaw nga nagasimbolo naman sang freedom, unity, democracy, and sovereignty. Ang adlaw mayara sa 8 ka rays o silak nga nagarepresentar naman sa 8 ka mga ningin una nga probinsya diri sa Pilipinas nga nagpakigbato agud nga maangkon ang kailwayan batok sa manugsapkop nga pungsod Espanya. Ang Nueva Ecija, Manila, Pampanga, Bulacan, Cavite, Laguna, Batangas kag ang Bataan. Kag sa tagsa ka corner sa triangle nga puti sa aton hayahay, mayara sa magamay nga 5-pointed star. Ining tatlo ka 5-pointed stars nagarepresentar sa tatlo ka mayor nga geographical division sa aton sini nga pungsod, ang Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang aton hayahay isa ini sa mga national symbols sa aton pinalangga nga pungsod. It embodies the national ideals and traditions in which expresses the principles of sovereignty and national solidarity. Sa tagsa nga makakita kita sa atong pungsudnon nga hayahay, kabay nga papahanumdum kita sa national virtues ni nga aton natagan sa nagakaigo nga pagrespeto ang simbolo sa aton kailwayan bilang isa ka nasyon. For each individual, a flag can symbolize many different things. It's a physical representation of pride and identity for us Filipinos. It holds a long and complex past of war, violence, and trauma, but also a waving symbol of resilience and hope. The flag has stood witness to many events throughout the country's history. From the proclamation of the Philippines' independence to the years of bloody combat, the flag has been there through it all. Ang Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines, nag-upod sa pag-obserba sa National Flag Days na nagasugod sa mga daw Mayo 28, kadungan sa pagdumdum sa maragtasong nitabo sa nasiling na ang Battle of Alapan o kung labanan sa Alapan sa itong Philippine Revolution sa ika-126 katuig subong nga anibersaryo. Para sa special feature, ini ang inyo alagad, Bombo Jazz de Jesus Madrigal, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo! Bombo! Alright, no? So salamat sa kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal.
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 46 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Diriman sa aton nga pagpalagan special feature ito, no? Sa obserbasyon naton subong sa pagsugod, no, sa National Flag Day, no, May 28, 2024 tubtob sa June 12, 2024 kadungan man sang aton nga Philippine Independence. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 46 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Check mo naton, no, para isa na lang kita. Unahon naton si Bombo Gracie Novaton, no, sa Piakalinya, kag si Bombo Villa May Francisco sa ginpatigan diri ka flag raising ceremony to giina sa Rizal Elementary School. Ano mga mensahe sang aton nga mga opisyales sa syudad, no, labi digid sa kay Mayor Albi Benitez. Check naton sa Piakalinya, Bombo Gracie Novaton. Bombo Grace, sa report kami. Bombo Pons, natapos na ang programa dito sa may Public Plaza sa syudad sa Bacolod sa sining Philippine or National Flag Day naton, no? Kag hindi lang man ang area mayara kita sa programa, hindi sa iban pa apat pa kabilog sa may Rizal Elementary School, sa may Abis 1, sa may Singkang Airport, kag sa Bacolod City Government Center. But duha ka mga venues naton ang mayara sa duha ka mga lagko nga programa nga ginalikitan sang aton nga mga city officials kag man sa aton nga mga barangay captain kag pila ka mga empleyado sang aton nga syudad sa Bacolod. So kagina medyo na uli-uli lang kita sugod pumapons kay tungod nga wala gali si Congressman Greg Sataya na siya tani ang manguna sa programa sa Bacolod City Public Plaza para sa Philippine National Flag Day. Ang nagbulo sa iya amo si Cap Inday Franz, no, sang barangay Mansilingan, naghatag sa mensahe kag i-force na siya, no, padulong sa flagpole ang aton sining mga barangay captain, mga kapulisan kag kadalasang hayahay sang pungsod Pilipinas amo si Cap Inday France kaupod ang station commander sa Bacolod City Police Station 1 si Police Major Elmer Bonilla kag isa pa ka police officer naton. So, mayara sang pulo ka mga flag na palibot sa tunga sang aton sininga hayahay sa bungsod Pilipinas pumapon. So, during that time, babala nga mayara kita sang nabalik kita sa history, no? Ang natabo nga nagwagay-way sila sang ila sininga mga flag. May KKK nga flag, mayara man flag nga iya sang iban pa nga mga bagagihan. So, Okay. polo na tanan kabilog, mayara da may color ito panada kag may ibang bagid nga flag ang isa ka flag ya kay KKK kag ang isa lang ka K bumupon kag again highlight ang flag ya nga gindala ni President or former President Emilio Aguinaldo amo na ang aton sininga ayahay. So, pumapon sa nagatag man sa mensahe si Cap Inday France sa aton sininga mga pumuluyo Bacolod nun. I think this is a national commemoration man duman tanan simultaneous. Pero diri sa Bacolod City, wala na pa uli aton sininga mga kautura, no? Ang hindi gani empleyado sang syudad nag-attend man to kagina sa program kag syempre gito na ina sa pangamuyo kag Si Cap Inday France mo nag-represent kay Congressman Greg Sataya? Yes, kay wala si Congressman Greg nga siya tani ang ma-represent man wala bumupon para sa venue sa may public plaza. So after sang national anthem kag-raise ang flag patigayon man sang panumpa, no, watawat ng Pilipinas kag dito nagatag message kayon right after si Captain by France, no? So ang yes itong message ang commemorate aton sini nga history kag sini nga pag-commemorate sang history magadala na sa aton sa maayo nga future man, no, sa
tagman sang kabuhi sa aton sining mga bagarihan, tagbuhi sa ila kabuhi, kag subong yung enjoy naton. So, in English, kaling, Bombo Pons, no? And, subong, ang atubang naman naton sila ka mga challenges nga makabig naton may iban nga mga naman nga mga ulhot nga mga baganihan, yung mga kapulisan naton, ang aton nga mga empleyado sa LGU, mga simple lang ang mga tao nga nagaserbisyo sa publiko, pumupunta mo lang unod man sang iya sini nga speech, no? Kag ang aton nga hayahay nasimbolo gaya sang victory kag ang respeto man sang tagtag sa kabubuan kabay pa nga dalon sa aton sini nga mga same time especially sa aton sini nga mga kabataan. May mga Girl Scout, Boy Scout kita diri kagina sa public plaza nga nag-upod man sa pag-display no sa aton sini nga hayahay upod man ang pinaka mga government agency, mga iban pa nga mga otoridad iya sa BSP, iya sa din Coast Guard, kag ito, aton nga mga kapitan, pumupon sa alam sila sa kilid nga sa public plaza. So may araman sa mensahe in Tagalog gali sa ulihi si Cap Inday France. So, pupon sa so, kaya lang sa bulan ng kagina, no? Kaya lang sa mga tempo. Ari pumatiyan natin payag ni Cap Inday France. My fellow Bacolagnons, we gather here today to celebrate one of this nation's most revered days, our National Flag Day, and what it represents both from our past and towards our future. It serves as a tribute to this nation's heroes, what they sought to achieve and how their sacrifices enabled this country to achieve a more prosperous and independent Philippines. The Philippine flag also serves as a reminder of the incredible achievements that the Filipino people can reach. Countless of our forebearers gave their lives to ensure the security of our country from those who seek to exploit us. Thus, it is our responsibility to maximize the freedom that has been afforded to us. It is a call to action to participate and contribute to the development of our nation. It is a symbol of our collective commitment to building a better and a more just society. A very powerful symbol. The Philippine flag instills a sense of unity among every Filipino, just as the First Republic raised the flag to signify the Philippines' independence. Today, we raise it in unity to commemorate a singular identity across the 7,641 islands and the principles that bind us together, and to recommit ourselves to the vision that we share for our nation's future. We are reminded that despite our differences, our shared history, our common values, and our collective ambition to further this nation are encapsulated in the flag's colors and symbols. The Philippine flag is more than just a piece of cloth. It embodies the rich history, unyielding spirit, and aspirations woven in the fabric of this nation. Acting as this nation's unifying symbol, the Philippine flag holds deep meaning through each of its elements. Embodying different values of the Filipino people, the various symbols serve as a potent reminder of the profound history of the nation's quest for independence. A reminder of the bloodshed during the Philippine Revolution. The red stripe not only represents the sacrifices made so we may stand here today, free and proud, but it also represents the bravery and courage of those who fought valiantly for our freedom. Values that we must still echo today. Symbolizing the peace and justice sought by those who fought for our freedom, the blue stripe reminds us of these values we strive to uphold in our current republic.
Signifying the unity and solidarity of the Filipino people, the White Triangle encourages us to come together as one collective, vying for a more equitable nation. It is a call for us to rise above our differences and work together to propel this nation forward. Representing Luzon, Visayas, and Mindanao, the stars highlight the geographical diversity of the country. Yet, it also stands as a reminder of the strength emanating from a rich cultural national identity. Lastly, at its very heart, the golden sun, which symbolizes hope and freedom, shining brightly, illuminating our path towards a brighter future. A symbol of resilience and the unyielding Filipino spirit, the sun reminds us of our capacity to rise above all challenges. My fellow Bacolagnons. Alright, Bobo Grace? Yes, Pon. So, ang ganang baldera nga aton pinabudlayan, no? Ang pinabudlayan sa nga mga baganihan nga kaywayan, hindi ta pagbabayaan nga madula lang. Amo man gani, no? So, why itong mga veterano, okay na to? Wala. Pag-check ko, wala to sila Pon. Kaya June 12 sila. Sa June 12 lang sila, no? Kaya Philippine Flag Day man lang nisubong, no? Yes. Sugod subong Mayo 28, no? So, daw natabuan kag maulanon ang panahon ta kay na? Yes, Pon, sang early of this morning, sige lang ulan, pero hindi man sa madamol. Tapos, ulihi, talithi na lang. Kag subong, okay naman, wala naman sa talithi, mag-amat na sana ang aton sining palibot, especially sa mga venue sang aton sining papatigayon sang commemoration sa Philippine National Flag Day, Bombo po. Oo, sige. So, i-check naman si Bombo Mia, no? Sa mensahe ni Mayor Albi, Bombo Grace. Yes, Bombo po. So, like today sa may Bacolod City Public Plaza, ini si Bombo Grace din na ba number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Sige, no? So, salamat sa patrol, no? Sa kay Bombo Grace and Baton. In behalf niya, no, sa kay Congressman Greg Asataya sa Lone District of Bacolod, si Capita France, no, Chongko ang nag-represent sa iya. Because maniguro sa pila ka mga pensman, no, nagdungan, no, kadungan sa sining programa declaration sa National Flag Day, dire sa baybayin sa o diri sa ato sa pungsod Pilipinas. No, so sa inyo dira, no, gina-encourage naton kung magbutang kita sa ihay sa pungsod Pilipinas. No, kung butang ka ikuan mo sa opisina mo da, no? So dapat, no, kung mag-atubang ka sa Philippine flag, no, ang blue nga color sang flag ari sa imo sining kuan nga lefts sa wala, no, matuon ina, no, ang blue kung atubang ka sa flag aton Philippine flag, no? So inaya kon patindog ang pabutang nimo, no, sang flag, no, so para correct gid kita. And then kon pahigda naman horizontal siya, no, ang kuan na bala, ang triangle na bala nga kuan sa adlaw, no, dapat naga sentro may na sa left side man, no, nga portion sang kon maglantaw kita bala, no, isito ito para insakto ang pagbutang naton, no, hindi kayo pinalagpat lang, no. So, sa masalakyan, amo ni gini coverage naton, dapat magbutang man kamo, no? Tanan gid kita, no? Magbutang kamo sabit kamo sang aton Philippine flag, no? Sa inyo tagsa ka mga salakyan, may mga flaglets, no? Gagmay na niya. Subong daw himo na palangabuyan man, sang aton nga mga kauturan nga bisan paano makaroon income gamay. No, mga government offices required gina iya, no, private companies naton, opisina sa mga pribado nga company niya, so mga malls, no, dapat mayara gina, no, sang naka display, no, nga Philippine flag naton adiri sa aton nga mga kabombo. So i-check naman, no, sa din mga mensahe ni Mayor Albi Benitez, no, kapon sa kay Bombo Mia May Francisco para isa na lang kita to, no, and then pagbalik naton diretso naman kita sa pila ka mga reports, no.
diri sa aton nga pagpalagad. 1 minuto na nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Diri man sa aton siring para tuntunan kay ti ara man no ang aton siring alkalde. So papatian taman kung ano ang mensahe no ni Mayor Albi Benitez no. So ti panugod lang ini until June 12 no sa aton nga Philippine Independence. So i-check ta. Okay na to no sa piyakalinya si Bombo May Francisco sa Bacolod City Government Center. Bombo May sa report come in. Bombo Pon sa present si Mayor Albi Benitez sa pag-celebrar sang pambansang araw ng watawat sa May Rizal Elementary School, Bombo Pon, kagina alas 7:30. Alas 7:30, Bombo Pon nagsugod. Bombo Pon, suno kay Mayor Albi Benitez nga ang pagdumdum sang watawat o kun bandila sang Pilipinas, amo man ang pagdumdum sang kultura kag sakripisyo sang aton nga mga ninuno. Bomopon, simbolo sang Pilipinas, simbolo sang pagka-Pilipino. Iya pahanumdom nga ti nakaanda na sang mga Pilipino, especially diri sa Bacolod, nga magpatigayon sang flag ceremony every Monday morning para ti pagdumduman kag pagrespeto sa watawat sang Pilipinas sa Bomopon. Kaupod ni Mayor Albi Benitez kagina sa pagtambong sa selebrasyon sang National Flag Day Bomopon, ang Boy Scouts of the Philippines, si Sangguniang Panlungsod, the member, Councilor Jason Villarosa, present man Bomopon, si retired General Primitivo Tabuhara, ara man ang presensya, ni Bitaw Head Patrick Lacson, Bomopon, kag ara man ang Schools Division Superintendent, si Sir Reynaldo G. Hiko Bomopon, para mamati ang history flag sa Pilipinas, Bomopon. Bomopon, para wala pa matian natin ang speech o mensahe ni Mayor Albi Benitez. City Councilors, Barangay Captains, mga empleyado, komunidad ng Bacolod, ang ating mga guro, mga opisyales ng Department of Education, ang ating mga kabataan, mga estudyante. Magsisimula siguro ako ng simpleng tanong. Bakit po natin ginagawa ito every May 28, kada Mayo 28? Ano ang rason kung bakit tayo nagbibigay ng karaman sa ating bandila, sa ating watawat? And kung titingnan po natin, isa lang ang pwede natin sagutin. Kung bakit ginagawa natin ito, bakit? Kada Lunes, tayo po ay may flag ceremony. Nagbibigay tayo ng pugay sa ating mga bandila, sa ating mga tahanan, sa ating mga trabaho, sa ating mga eskwelahan. Kaya wala ko rin ang Tagalog. Pero, tayo po ay dapat mag-isip. Binibigyan natin ng halaga ang ating bandila para sa isang tanong na gusto ko rin malaman ng lahat. Ano po ang gagawin natin sa sitwasyon o bagay na mag-aalay tayo ng ating buhay para sa ating bandila? Saan po tayo ibibigay, ipapalit ang buhay natin bilang magbibigay ng halaga sa ating binigay na buhay? Yun po ang parating pumapasok sa isip ko pag tayo po ay nagbibigay ng pagkaramay sa ating bandila, sa ating lupa. Ito po ay isang mahalagang bagay na dapat natin pag-isipan dahil aabot po sa isang sitwasyon o magkakaroon tayo ng isang ganap na pangyayari na tatawagin tayo para ibigay ang ating buhay sa ating bansa. Pasalamatan ko po ang ating mga kapulisan dahil po ito ay nasagot na nila ang tanong na to. Araw-araw po ay sila nakataya ang buhay
para po sa atin. Nabigyan na nila ng kahulugan ang ating ginagawa na parangal sa ating mga bandila. Pagdating po sa atin, lalo na sa mga public servant, saan po tayo magbibigay at mag-aalay ng ating buhay kapalit sa ano ang sitwasyon. Sa ating mga kabataan, ito po ay nagbibigay ng simbolo sa inyo. Kung tatawagin kayo at hihingin ang inyong buhay, ano ang sitwasyon na papayag kayo. Dahil po dito, nagkakaroon ng malaking halaga ang ating ginagawa sa ating every Monday, kada Lunes. Ito po ay nagiging kultura o nagiging ano na natin, kumbaga nakasanayan na natin gawin ito, pero hindi lang po ito dahil nautos o inutos sa atin. Bigyan po natin ng halaga pagkaisipan at ang tanong, anong bagay, anong sitwasyon na ibibigay natin ang ating buhay kapalit sa ating parangal sa ating bandila. So, ito po ay isang tanong na po pwede po natin talagang pag-isipan, lalo na po sa ating mga kakatalong ngayong umaga. Okay, Bombo Mia. Yes, Bombo po, sabatian natin ang mensahe, speech ni Mayor Albi Benitez sa una nga part sa seremonya Bombo po sa pagselebrar sa pambansang araw ng Baliduwa ang Watawan. venue, Tasubong, no? Yes, actually, Bombo Pons may ara sa may Rizal Elementary School, sa may Bacolod City Public Plaza, ara man sa may Singkang, Barangay Singkang, Bombo Pons, kag sa Barangay Pahanukoy, Bombo Pons, may ara man sa selebrasyon dito nga ginapatigayon. Alright. No? Sige. Anyway, mula na aton, panumdom na no? Kahit hindi man pwedeng i-take for granted na ton ini. Sa Filipino citizen, no, ining paghatag importansya, no, sa aton ang yahay sa pungsod Pilipinas. So tagsa sa aton may ara gid dinhi sang dako ka papel sa diri Bombo Mia, no, ginapalangga naton ina pakamahal ta, no, aton ang yahay sang pungsod Pilipinas. Yes, exactly, Bombo Pons. Kag subong gina-instill nga bata pagani Bombo Pons kilalahon kag respetohon ang watawat sa Pilipinas. Alright. Sige, salamat gid Bombo Mia. Yes, Bombo Pons, para sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time, ini si Bombo Mia May Francisco para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, no, so salamat sa report ni Bombo Mia May Francisco. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 10 minutos sa rekaligan sa takti alas 9 sa aga. At ang-importansya sa aton sa ring isang pungsod Pilipinas, National Flag Day Declaration. Subong adlaw sang Mayo 28 tuig 2024. Every year inahang, no, nga gina-celebrate naton kag until nga sa June 12, no, aton nga Philippine Independence. Sige, balikan ta ang iban pa naton sa mga balita ug impormasyon, no, may kopod naton na City Councilor June Gamboa. So reto ning bulk water supply project kay sila ni sa amlig tubig, no, ang nagakausa, no, sang sining pagpanawagan kag pagduso, no, sa basiwa nga i-resign na ng contract. Kaya daw hindi gid amo ang sitwasyon niya subong tikay mo, no, palipat-lipatan na kita sa basiwa. Daw wala gid sang may nakitaan nga development, no, sa pila na 7 na ka tuig, no, since nga nag-supply, no, sa tubig nagpermahanay, no, sa kontrata ang BBWI kag ang basiwa para ma-supply kuno tubig, parang gi-supply niya hindi tubig kundi hangin. Sige, isurahan ta na, no, diri sa aton nga pagparagad, hatag ta pila ka mapanumdom. Stand by. Ako si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15.
as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbaruko isang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman kamakalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamaya ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprera sang diarrhea. Sa tion sentig ilinit kag pagduging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters.
Ginapanogyan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agod nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso o kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pagulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod sang tuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activity sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapanugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season, kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kaangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbagas ini sa mga nagausar sang uling o kun kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog. Ilabi na gid kun gabi. Sa
Kapagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 21 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sa aga. Para ka po nagapamati, no? Dari sa aton sa liga para tunturan sabay sa Bombo Hanay Big Time. Sa pekalinya, ang convenor, no? Sang amlig tubig kay gusto tagid bala, no? Nga hibaloon dugang, no? Ang latest nga nga sitwasyon or ang ining status ang ginakausaman nila bla, no? Sa pagkwestiyon sang bulk water supply project. Dari nakikita na negro, Councilor, sa bulk water supply project. Ngati, way back 7 years ago, ano ang sitwasyon subong? Check ta. Councilor Wilson June Gamboa, convenor sa Amlig Tubig. Councilor, good morning. Si Bombo Ponce ni, live ikaw dari sa Bombo Radio Bacolod. Mayang aga, Basiwa. sa tanan-tanan nga nagapamati, no? Mayang aga. Right, no? So, mamangkot kita, no? Ano na status ang inyong pagsunod, no? Sa sining sa pag-question, no? Sa bulk water supply project. Kaya after 7 years, Councilor, anong inyong observation sa bulk water supply project? Okay. Meaning Bacolod Bulk Water Incorporated, pasulod hindi naton sila na magahatag sa aton, magasupply lang sa tubig. Na wala niya siling capital outlay or investment, wala niya utang. Sa gihapon niya ang management, supervision, kagang control, ara iya sa gihapon sa Basiwa. Kaga klaro ato sa ina nga kontrata, Sir Pons, nga ang sources of water nila will be drawn only. Kuhaon lang yan nila sa mga spring or surface water. So hindi sila magkutkot amo na yung tunggang sa mga kontrata. And baklon lang yan sa Basiwa, tubig na tutob sa mahatag nila sa aton. Sa presyo, kung mula ko nagdala sa average na presyo sa 9 pesos and 35 cents lang for the next 25 years. Now, private ako sa sininga kontrata way back in 2016. Now, ang aton na production cost at that time, dumdumunta nga 80 to 85% ng tubig ta ginasalig tayo sa suyop si dalong taduta mo, no? So ang aton na production cost kay nagausar tayo tanan sang generator sa gasolina na ara na nga daan sa more or less mga 14 pesos per cubic meter. So kabarato sang ginatag nila sa ato. O galing amoy na silinta nga wala din nila napatuman. Dapat dito na nila tukwaon sa may babaw sang nila sa may Imbag River. Matubo na sila pasulod dito sa injection point dila sa may Granada. Now, temporarily dila na sa may nagakuha na sa may Sapa, dila sa may Bangga Bagol. Dila sa may Ngalan River. Yes, correct. Dila na siya sa may corner gate ang ila facilities para sa kapitobla sa may Vista Alegre or sa may Abaday Sky. Sa may relocation area. Now, gin pasakaan na gin tagaan na ng kwantang violations ni Santo Anay General Manager Juliana Carbon. In fact, isa na sa ako nga privilege speech nga ginhatag na dumduman ko sa sangguniang panglungsod. No, kete ang sabat ya sang Basiwa at that time makutkot naman sila dugang anom ka ditwel kay tungod nga wala na hatag sang bulk water ang insakto nga water supply abe. Ito ginbalabagan ko na ginreklamo na naton kamo na ko nga ang naghatag ako sa privilege speech. Now, in fact, dali sa kontrata, naghahambal na nga kung ano gid man ang delay sa ina nga project, dapat bayaran ina ang bulk water by paying the liquidated damages, opportunity loss, delays in the delivery. So, gintagaan na sa notice of violations ang bulk water. So, amoy ng status subong kag dito naman niya sa bahin sa may Mansilingan, wala ginatuyan nila ginabrihan kay tungod wala sila sa right of way.
So, ang naabrihan na natagaan kita nila sa supply sa tubig, para siya lang, diraya sa may Granada, kung man silingan niya, wala gid na nila to binabrihan, kaya wala sila right of way. Yes, sir? So, meaning, Councilor, sa 7 ka tuig na, since 2016, no? So, ano, para sa inyo, ano assessment nyo sa bulk water supply project ngayon Kung kuya patulokon, kundi dogin untat na nila, failure. Okay, so amo na wala nila na wala nila participar ay man ang ina nga mga right of way kadako gali sang ilang balayran sa tag-iya sang duta antes sila makaagi sa sinanga duta iki ka barato sang ilang presyo mo. So sa nakita ko sa subong after 7 years daw ginbayaan na lang na nila ang among project, but base sa akong nga nabasahan ginanigosyar na sa subong sa prime motor sa liwat. Yes. Kaya arang facilities mo, I don't know, siguro nakasigulanon ni sila sa Tagiya, konsorsyum ina sang Tubig Pilipinas, kaya sang tatlo na sila ka konsorsyum na da mo. Gisigulanon sila do sa prime motor, kaya ang facilities sinada nila, Sir Pons, ara na, ang tubo ara na, wala lang nila naabrihan, kay tungod nga wala sang right of way, kag hindi sila pagpadyon sa sinanga duta. Yes. All right, no? So failure para sa inyo, no? So di ba, do isa man kamo ni sa nagapanawagan sa una nga ti resend na ng contract kay na delayed pa ni gani sa lingmo, no? Ang pag-supply nila mo. So dina pala is a clear violation na nga ma-resend ang contract sa nidri sa bulk water supplier. Yes, kung babigyan sa nakita ko after 7 years daw ay na nila da gina-operate gani completely ginilagyan ang tubo nag-kuan lang nag-bay knowing makagi sila sa pila ka mga propiedad hindi anay nilang pagbayan na tapos dito naman sa may Granada violations tungod nga imbis tani nga dito na nila ko sa Imbang River, sa ibabaw lang ilan, dili sila yan nagakuha sa may kuan, sa may higad sa pa. Kadua, ang ilang nga tubo, connect lang din nila ya sa tubo masambasiwa, hindi sa injection point. Ito sa tulod pa sang subdivision. Kung wala akong magsala, yan na sang kuan. Daw may subdivision na nga nagabalabag mo. Hindi na sila dapat pasudlong para i-connect insigida abi ang tubo sang bulk water dito sa mga injection point sang basiwa. So, completely abandoned but ang bati ko ginarinigosyar na iya sang prime motor na sila na masalo sang sina nga proyekto. Sige, anyway, di ba do nakalabuot ka muna sa korte sa pag-question ni Sir John? Wala na. But that was the nakatag ako na iya sa privilege pit. Kag in fact, ginapabayad ganina naton sila sa mga sa mga liquidated damages, etc. Kay tungod nga di ako kauyon nga makutkot kita kay tungod sa kapaltahan sang sining bulk water nga kuntani kung hindi sila ka deliver sila ya magastos ang sining nga proyekto. Hindi ya ang basiwa based on the contract. So amoy ning ang kaungdan sang ako nga privilege pit sa tuanay. So, I don't know kung padayon na sang basiwa o kung wala. Basiwa na yang ang nagabantay sa ila. Sige, no? Alright, no? So, muna nga ito na, no? Ngati, nag-antos kita sa gihapon 7 years ago, no? Sa sining palpak nga bulk water supply project. Correct, that is correct. But again, Banwa, hindi ya ang solusyon ng pagdugang pagigpangutkot sa aton nga ang aton nga mga underground source water. Dapat yan dito taginayakwaon sa mga spring or surface water. So amo na ang rason man siguro nga kung mag-brown out kita, patay man ang tubig ta kay tungod na hindi hindi kita way nagagana ang aton nga mga deep wells. So na-notice mo Sir Pons nga kung mag-brown out, untat man ang tubod sa tubig ka. That is because 80 to 85% of our water source rely on deep wells, which is not supposed to be. So, isa na ka mga angkat naman. Amo man na ang kaungdan ganis ang kontrata man sa prime water sa aton.
na dapat it has to be sourced out from surface or spring water. Sige. No, so salamat gid sa sarima update Mandugang, no. Sir John, thank you gid. Good morning. Madamong salamat, Sir Pons, kay may ngaga. All right, no, si Amlig to be convenor, former city councilor, no, Wilson Jun Gamboa. Sila ginisang una magrupo ang nagakausaman, no, sa pagkwaso. Kita, no, sa part sa makatapos ang media, no, kita as watchdog, no, sa mga pumuluyo, ilang taon nyo bala, no, kung kamo ang pamangkoton sa pag-assess abi ninyo, no, after 7 years, nanong natabo, no, since 2016. Since 2016 sa sining bidding, no, grabe ang pag-orchestrate, no, pagmaniobra, no, sa mga grupo, set of board of directors headed by Chairman Lorindo Dilag, no, abogado pa ni, no, pero daw ay sa expertise sa kwan, daw laban palapaw, no, nga sugid ang iya, nga tikal. Oh. So sang una, sang time ti sa tsimpo pa ni Anay Basiwa, General Manager ni abogado man ni, no, Juliana Carbon. Nga gindisog, no, sa mga board of directors nag-appeal sa Civil Service Commission nakabalik, no? Ti amo naman ning gina-project nila, ti lantawa. Anong resulta? No, sa 7 ka tuig, ti sa bidding, sa bulk water supplier sang una, isa to ang flow water, no? Sa nag-offer iya makabaran sang maayo nga serbisyo nga makahatag, sang bastante nga supply sang tubig. Ti pinsaron nyo, no? Ang flow water pinakatanda mangita iso supply sa suba yang ti bastanteng tubig mo. Ti imagine, no, ginbisitahan ang Bago River kiti dira yang bastante nga supply sa tubig. Hindi tayo mangita na sa mga sapa, no? Dapat sa suba gid kita. Ti ang gusto nila isapa mo ti lang tawa. Anong anong tuga nga halit sa aton, no? Subong gantos ta, no? Sang kakulang sa supply sang tubig. Hindi tayo way sang tawo, so way sang konsumidor subong niya, no, nga makambal nga ti paglubag sang gripo niya may tubig magwa, no? So pa kwan mo, paswerte. Paglubag mo sa gripo mo, consider ko may tubig magwa o kun wala. Ang pinakasubo kay mostly wala gid gawa sa may nagagwa nga tubig, no? Hindi kita dapat ya sa bidding atong himo sa nada ma-screen ta mo, no? Ang mga interested nga bidder nga qualified, nga bidder, no, mayong record, no? Hindi nga sus nag-joint venture man sila iya, ang nag-bid to sa iya, no? Ang eksperto sa kwan sa laboratory lang, direta man nakita ang utok, no, sang members so sang Bids Awards Committee, ang utok, no, sang members sa technical working group nga nag post-qualify sa sining bulk water bulk BBWI, no, Bacolod Bulk Water Incorporated, no, utok guno, no, or utok abo, bato, no, kita yung utok sang isda, bato, nga abo, nan, kagwa niya daw mga lipong sa yung bangros, tipid sa rabla, ang una lang nila, no, ang ila lang niya nga prioritize, no, ang bulsa nila. Hindi nyo kami pagbindihi, hindi nyo kami diskartihida, nga daw sig madawala sa minatabo sa inyo, pamangkot, no, Lorindo Dilag, Juliana Carbon, pila ka milyon ang rason. Abibi, sugirin nyo kami no, kay gusto namon may buluan ina, kay balik namon tanan di sa inyo, no? So hindi gidya makatarungan ang ginimo ninyo nga desisyon, tiway lang, no? Kamo, pirala kamo, selected lang kamo na subong since 2016. Sa subong naga-enjoy, no? Sang mga perks nga ginhatag sa inyo da, kay ginegosyar nyo, pilak milyon ganing rason, bebe. Sugirin nyo kami, no? Tinitago-taguon nyo pa na, no? So, tini makabanan, amo ning gintuga nga halito. Sang sining bulk water supply project, hindi kita gali mangita sang maayaw nga supplier, no? Ang gusto nyo dito sa tampuhaw kaga loko-lokong classic supplier niyo. Ngayon kayo supply until now, injection point number 1, injection point number 2, ang mursa to hasta subong ang tubo at tuto galigid sa ilang compound to, no? Sang ilang laboratory area to, no? Sa mursa, salvasyon na da.
Barangay Salvacion Murcia, tiyo. Ang diri naman, sa Ngalan River, sus, Mariones, no? Sa pa nito nga ti ang nagalangoy da mga paka lang. No? Ang paka ni man nakalangoy sa bastanting tubig. Guti, gamay-gamay nga tubig na nagatubod, tiyo. Pinsarabla. Okay man ang makasupply, okay man nga hindi. Amo ginada, no? So ipabukad ta ng records bala. Oh, basi wa pakita nyo ang records sabi, i-open tas publiko ni sino mga qualified nga bidders da. No, sa una nga nag-offer sini nga ti subong tani na enjoy na naton ini. Why natatani problema? Kay una bes, ang aton iya nga problema diri sa Bacolod, supply lang sa tubig mo. That's why isa lang gid na, no, mangita kita bulk water supplier ang trusted, may maayo nga background, no? Makasarang mag-supply kag magpangita, no, sa supply sang tubig. Amo na tani hindi nga tagaw-taw kag sus, no? Duay pa gani buot ni klase ka water supply ti subong tawgon ta pa ni nga BBWI. Mariones di garapon. Oh, so mo ni subong ang tawag antos why siling ko gani ti after 7 years, no? Why guro ni sang konsumidor masiling ti mangkuton mustang inyong assessment sa bulk water supply project da. Oh, failure bastante na daw na address ang tubig. Why kadi sa may makabati nga sabat nga huo sa pamangkot na address tubig? Oh, tanan wala. No? Kay ti pila la katawog gin palipay nya to. Oh, mga lagko kag may maposisyon da sa Bacolod City Water District. Mali gani siling ko kay ni Lorindo Dilag, no? Nagsagad di saya ka patupa istorya sang una. Ti ang supply sa tubig hindi niya sa istorya, no, kundi dapat sa giho kag sa performance ang bulk water supply ti lang tawa, no? Why gid gwa niya karon nagapabutoy na lang ta no? Why na taya action nga ginhimo da? Oh, nga sa subong ti upirti gabaton na ta garasyon tubig subong tigwa tani makaluluoy. Nga lipay matatani nga may water district ta, ti may na lang balon guway na lang water district kay total hindi manigali, no, makasupply sa aton. Testa mintras nga mag-supply o magrason kita. Ang ginarasunan taon bala makaluluoy na nga makauturan naton. Ang ginarasunan ta ti hindi makalabot dito ang supply sa tubig. Kung wala gid sang tubig nga mga gwa, sa maglubag sila sa gripo nila. Oh. Sugirin nyo kami bala, no? Kay ti para babalaan man namon no? Para magtawhay man ang pinsar, no? Sa mga konsumidores kung pilagi ka milyon ang rason nyo da. No? Ti mga tubo pinanglubong ta. Oh. Ti anong purpose? No? Nga maglubong ta da tubo tapos hindi man tagali ka butang sang tubig sa basanting tubig da kay ang water supplier. Hindi magali kasarang mo supply, no? Sa pila na daw 50 million liters a day. So sa masarangan niya lang pila lang, no? Pila lang ang masarangan niya ara sa 30,000 liters. Ma-address na ang kakulang sa supply sa tubig, masatisfy ang mga konsumidores hindi, no? Kaya once may bulk water supplier kaya hindi na lahog dapat i-satisfy mo ginang needs. Oh, hatag na sang abundant supply, abundant potable water supply, no, sa mga konsumidores pro wala, no? So ti aton kwanta ini ginadala kay because gati in need kag ang tubig subong kinahanglan bisan gakabuhi kita sa mata daw sin tanan okay lang may tubig mo bisan din tagay kaon importante kay inom ta tubig mabuhi kaya, no? Sa mga itali-ital nga mga sitwasyon ti pinsaran nyo bala, no? So muna gani ti dapat sa inyo na guro, no? Kuano na lang, no? Gali kay ti daw mga kapit toko manislehong, no? Bisan na muna na nga kapalpakan ang ginhimo nila da. Meaning to say hindi kamo hindi kamo makasabat sa problema da. No? Hindi ka mo makapit toko, matumataw lang mo rason, resign. Oh, kaya amo na dang solusyon da, di ba? Oh, hindi lang pakita tas publiko pakita nyo sa public ya daw si sino kamo nga daw mga respetado mo pero hindi gali, no? Daw kinumos nga papel ang performance nyo. Sa Bacolod City Water District. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 40 minutos sa kaligad sa takna nga alas 9. Sa agad sa ato sa pagpalagad. So, ti baloon tanay kag supunan tadugang, pila ka may impormasyon with regards sa problema sa tubig diri sa aton sa syudad sa Bacolod.
Tatag na dugang mapanumdom, pabalik naton, no? Isyo sa Hinigaran, ang Buladan. No, pabati ito interview kay Mayor Jose Nadia Arceo sang Banwa sang Hinigaran. Magabalik kita pagkatapos kita magsari. Stand by. Sa tion sentig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agod nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth. Shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso o kung gamay nga labador. Kag diri punon sang tubig. Iniagod nga balikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga non kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapanugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kaangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Subong nga tuig 2024, ang El Nino phenomenon gina-forecast nga maga-persist tukon magapadayon tubtub pa sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo. Inisuno sa pag-asa base man sa El Nino weather pattern nga amo nagatuga karon sang hot and dry weather sa rehiyon sang Asia. Kalkip na kita diri sa Pilipinas ang transition sa ginatuwag El Nino Southern Oscillation o kunang ENSO neutral conditions ginasigahom nga magaamat-amat sa mga bulan sa Abril, Mayo kag Hunyo this year. Tubtob nga magabulos naman ang La Nina sa mga binulan sang Hunyo, Hulyo ka Agosto sininga tuig. Kung maghambal kita El Nino sa Spanish, ukon may bot silingon little boy, amo ini ang warm phase, ukon ang unusual nga pag-inis sang tubig sa Pacific Ocean, kag ang La Nina amo naman ang cool phase sa nagakatabo nga climate pattern sa tropical Pacific. Sa tiyon nga magadugay ang El Nino, magaduging naman ang mga malain
Lain nga epekto sini globally kaangay sang dry spells, drought, wildfires, heat waves, kabisan pa deadly flooding, kag bangod sang pag-init sang panahon. Uso ang sunog kag diri sa Pilipinas ang bulan sang Marso, ginakabig Fire Prevention Month kasi sini nga tuig may tema sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Aton nga pagpalagan oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sa aga. Para ka pati diri sa palatuntunan sa Bombo Radio Big Time. Ari pabatay naton no ang pahayag no kay personal ta no nga ginpadulungan pod sa team sa Bombo Radio si Mayor Rosina de Arceo. Ini sa isyu ni nanay no sa Buladan dira sa bahin sang Barangay Gargato sa Negaran. Isa sa mga buladan kapital man sa Banwa sa Negaran. Isa man ni sa mga ginakwaan sa main source of livelihood sa mapumuluyo. No? Ang pagbulad no sang isda. No? Pero galing kay although tod gina-welcome ta man ni mga negosyo pero may mga tawo magituod nga mga hisaan. No? Kag nabla nga gustong nga magpanghalit. No, may manatani kung magbalabag kamo. No, pero sa ginimo ni Mr. Arsenio pagunsan, may manatani kung magbalabag. Sana bla nga may hatag masang pagkaon da bla sa kwan sa mapmuluyo nga naga sakripisyo sa matagadlaw sa nga tanan bla, no? Para sa ilang pagpangabuhi. So,
ang reklamo ni Mrs. Etisa Libria, no, kagin-hold ni Mayor ang permit. So, gipacheck naton kung bala tuod manggid. No, kagin-hold ni Mayor ang permit. No, kay ti daw kadamo pa sa diskarte kag style si Mayor Jose Nader Arceo nga sige ti hold ko na kay because may reklamo. Ti tuod may reklamo. So, after sa may reklamo, ano dayon? No, ti damo naman sa rason nga kung i-operate kuno dadang buladaan, ma-contaminate ang duga sang isda sa sa baybay. Di ba sa Mayor, way man sang may gapaligo na dito, hindi man gani silingkid nga beach resort ini. Paano nato i-declare ini nga ecotourism area? No? Kay bisan ordinansa ganito, way sila sa pakita sa aton to gahapon. No? Sa iya nga talatapan, kaya daw laban istorya lang gid. No? Doon rin naton, kag dadakpan ta pa ni sa baba ni Mayor. Kaya ti siling mambal pa sa nga wala ko na permahan. Actually, na permahan niya na. No? Ang permit pro galing gin hold niya bagod nga nagreklamong parente niya. Ti Mayor, bangod lang sa may kabalaslan sa imo nga na gasto ni sa imo, nagfinance sa imo sa eleksyon. No? Amo ni dayon ang himuon mo. Meaning to say, hindi kagiyagay welcome nga Mayor da sa negosyo Dapat lang tawon taman, hindi lang sila nga ti ko sa diskresyon mo, i-hold mong permit kami reklamo. Aba man ko tanong status sa reklamo. Why ka gani diya Mayor nga nagatubangay na ni sila sa barangay kag may amicable settlement na sila sa barangay? No? Kaya kuno why sa resolusyon nga nabaton, nagitsuan na nakarigluan na ni sila sa barangay Mayor. No, ni sa pagunsan ikaw ya lipong ka man nga Mayor. Pero ti ambalya ti kun mapasa gid man sila di sang nanging kasugtan to sa barangay ti diskresyon ko man dapon bilang Mayor. Gani diskresyon mo bilang Mayor, no? Pero natabla anong ginhimo nyo sa negosyante nga ti nag-comply naman sa requirements niya, no? Ginpagasto nyo, no? Kag tigin pa ginpagasto nyo kag tigin pa panugon bala, no? Sang gasto tapos hindi man gali, i-hold mo man lang gali. So diri ko lang kita ang waslik puder ang classic Mayor ni, no? Nga bagod lang sa interes sang iya parente, no? Ti i-hold niya ang permit. So meaning to say, hindi kada welcome gali is Mayor sa negosyo Hindi gali kada welcome Mayor sang kwan no? Sang ma-offer nga livelihood ni sa negosyante nga si Libria sa mapmuloyo mo. Ti karon, i-hold mo dang permit ti. Aring mga tao kita nyo na. Hindi lang amo ni, kundi kadamo pa ni sa ila, no? Ang trabaho or supposed to be nga magtrabaho. Kita nyo to may petition sa ang ginatag di almost 200, no? Ka-individual pa lang na. Pero may mga pamilya na, may kabataan, may mga kapuhan na. Kaya saguron nila na, no? Para makapangimpliyo dira sa buladan. Ang reklamo sang sining resort, kaya hindi manigani silinggid nga daw resort, kaya daw private property naman lang ini, no? Kuway ba sa megakadto, meaning to say, kuway sa megakadto, wala-wala ang resort no? Sarado matugapon paglabay tabi ko anay kung kuan gid, abi ko anay kung nang damo gid nga tawo bala ang nagakadto, no? Sa resort niya. So sarado magalit paano ka why ka man ginadugok nga nagapamulaklak kada sang kwan? Sang tawag sa gani, sang tawo da nga nagakadto sa resort mo, kag dito sa likod to. Why man to gali siling diretso to sa baybay ka dito maligo? Di paano? Mayor, kita mo niyo? May pa itaguro ka bisita, promote si Mayor Jose Nader Arceo kung nakabisita ni sa area ni Mrs. Libria, no? So, deposituhan kompleto, no? Kag hindi pwede nga iula dito sa baybay. So, muna da, Mayor, bisitahin la to, no? Para makasiling kagid nga kung i-hold mong permit, may ara kabasihan. May mga balay sa palibot, no? Ti isa la katao nga reklamo, isakripisyo mo na iya ang ginatos, no? Nga badalaan sa palangubuyan, no? Ti ari challenge lang kung hindi mo gid paghatag ang permit. Abi adlaw-adlaw ti tagain na obrada ang mga tawo da nga naga pangimpliyo da sa kay Mrs. Libria, no? Para masabat man ang kaya mo man na mo ang susun maobra sila para may ipakaon sa pamilya nila. Ti karon ko ay sila obrahan da ano ipakaon sa pamilya nila. Ti wa ni Mayor ang service ni Mayor ya Raptor mga ekspedisyon, no? Ti ay Mayor Subong. Bagay ti man na destin niya man na mag-mayor. Pero nang taon mo unahon ta pabati, no? Ang pahayag ni Mayor Jose Nader Arceo, no? Sang Banwa sa Nigaran, no? Angot sa sining status sa permit ni Mrs. Libria ang negosyante sang bulad ng isda.
no, dira sa Barangay Gargato sinigaran nga kapital ini sinigaran ang Gargato nga bulad kapital, no? Talos tananda ka bulad ti may sa reklamo da nga bahoaw. Oh, ay isa lang katawo, no? Ano kay kataas ilong ni Mr. Pagunsan nga reklamo gisa baho. O tara matian ta, no? Kay nagatutok ning mga kotoran naton, no, dira sa Barangay Gargato sa Hiligaran. Si Mayor Senade Arceo sa aton nga interview. Sabutayon kung ang imo negosyo. Okay. So anong status ang permit ni Libre? So bali hang, no? So meron ako na prepare nga communication address sa iya. Gahulat lang po sa mga dokumento nga i-support ko. Para na sa mo, gahulat lang po sa mga justification ko. Oo, pero napirmahan mo na ako ng mayor ang wala permit pa. Wala pong kapirma siya. Pindigin dyan ako. Kaya may kopya siya nga gipakita sa amon nga napirmahan mo na ako no. Wala po dahil kaya wala makakapirma sa perma. Kaya ginhold ko na. Pirma ko na po ginhold ko. Wala ko yung i-release. Kaya amo na gani nga sila ko may complaint. Okay. So bali ano sa Libria pag ulan na da bagugid lang ko. New nga siya. Amo nang punto da kay bago siya. Okay. Matali ko sa bala na kadaan. Tapos ang beach sa Resort binagdigamot yan na sila daw manabla. Tayo ko nakauna siya sa beach daw pwede ginaguro. Kaya una siya nakanegosyo dala. So the complex yun sa ilang interest daw ay sa ilang fields of business nila kasi negosyo sa beach kaya negosyo sa kugahan. Kabalo ka naman yun hindi tayo maging saktuanay. Kaya gusto kami subahaw na karon o may mga tubig na maasim, makatol. So hindi kita pwede. Natanda siya otherwise kung may mga arak kagid nga mga wastewater nga management mga daw iputagid na. So amo na mga precautionary measures. Pero sa mga permits ni Mayor, complete naman, menro, mga kwan, may tangke naman sa dito. Almost na complete yan naman. So amo lang ako ni worries ang justification nga bala nagkakaangay sa amon zoning ordinance. Pwede na mapatutugan ang area dira. Nga may muugahan. Anong classification sinanda sa mga area? Ang pag-intindi ko during my time as Vice Mayor kag Konsehal ko at that time daw declared as tourism area. Tourism? Tourism area. Hindi na dapat ugahan da. Ang yung problema dengan ni Subong. Kaya mix na. That is not my doing during my time. Kaya sa previous mayor nga mix nila. Dapat na nag-implement nila maugahan da kaya hindi na ugahan kaya declare nila nga tourism area. Karon butangan na ugahan. Kaya karon ang problema ako da. May problema na kadaan yung mga daan na sabi na kung mo kayo existing nila sa daan. So dugang ako pag problema. Doon mo na ng problema. So may existing nga mga ugahan na ano kalayo ni sa beach resort ni Mr. Casenyo Pagunsan? Layo na dahil ko mga iban. Layo siya sa may ugahan siya layo sa mga beaches. Hindi kalabot ang baho sa beach? Hindi ito parang yun siya. Ang sa previous bala hindi kalabot ang baho? May layo man. Layo na. Kaya may reklamo na ito. Pero hindi sila renewal man ang ilang permit? Ang ini? Sa tupada? Ang mga ugahan? Mga renewal na ito layo. So man ito complaint ang beaches nga. Kaya una sila mo. Aran sila doon nga danaw. Ang ini bako. Tapos tupad pa. So daw mo na may complaint. Tika kay meron wala pa man ga-operate. Paano kita maka-justify nga may baho na? Kaya mo na ang punto. Common sense na nga niya ako niya sa Lazada. Common sense. Kaya conflict of interest. Daw hindi na gani pwede unless otherwise may mga special ka nga daw himuon sila da. Hindi mo sigurado mukit wala sa may complaint o hindi ma-complaint ang tagiya. Pero although na mga worries mo daw hindi ko sigurado. Pero ako as mayor, ako man di mo ko sigurado sa iya nga ma-comply kahit ang akong punto daw pabalik awat din mo. Ang ako na ang rason conflict of interest daw hindi tuparan ang isa ka negosyo nga nag-insist na beach sa isa ka ugahan. Daw mo na. Pero kung beach man na ito pa daw okay lang man. Pwede gid ako beach man. Kung beach siya okay gid kahit isa lang mga. Daw man na ako ni daw the best and sound judgment on my part.
daw common sense sa katao ang negosyo mo dapat kung bugasan tanan kung dry goods yan. So make sure na ka ng dry goods yung meat section daw hindi ko balik ahot daw hindi ko man sound judgment kung sa ako nga sa daw complex daw hindi ka kaangay daw mo na ako so far subok. Unless otherwise, may alam pagiging ko yung document, kaya ko pa matod, hindi na pwede kayo may ara existing ordinance nila na nag-prohibit sa construction sa lugahan nila because it is considered as tourism area. So, amon sa mga napangita ko. Ang ordinance. Wala ka pa kopya sa mga. Wala napangita ko pa. So, amon na after pinapili ko. So, kung hindi na pag-ibutang da si Libria, kag ang ibang to pasog, hindi to sakop sang tourism area na. Ang existing sakop din sa gapon. So anong matabo? Amon sa mga CLUP. Oo. Sa amon ba ko nga CLUP ito may mga presyum may mga measures na kami dira. Kamutangan namon sa area na ugahan nila. So may mga na kami solution nila nga dapat isiparahaw na talaga. Ibutang sa area na ugahan na siya. Kaya mabitsis pa rin yung okay, so mga bitsis. Para daw reglohon. Kapag hindi ako pagdugaan sa problema. Kaya ginareglo ko pag ganyan. Pero prior sa pagreglo mayor, ang existing na sigihon lang. Sigihon lang for the meantime. For the meantime, wala pata sa area nga nakita nga ibutangan sa ilang area sa ugahan tanan. So at least may mga move ng amo sila sa amon CLUP sila ginagawa. Ano na sa CLUP, Comprehensive Land Use Program. Okay. So amo nila sa subok. So gayon mo kami solusyon kag subok makreto mo ko problema. Do amo nang akon nga punto. Talin si Dion na Mrs. Libria, amo nang punto la. Daw wala mo ko di personal siya. Okay. Akon trabaho mo lang gusto ko ring laro ng problema. Hindi ako magdugang pa sa problema. So in idea mayor kay ini nga duta ko no do nagkompetensya na sila bakal ni Mr. Pagunsan. Sa na-acquire ni Mrs. Libria kay daw kanubo ko nito bakal ni Pagunsan sa square meter compare sa kay Libria. That's why sa kay Libria ngin baligya sa una. Actually why na pala yung kaya daw muna ko nung start sa pag-complain ni Mr. Pagunsan sa imo. Why ko idea? Honestly, wala ko idea sinapatisan ng mga personal nila. Ako na lang tao daya ang facts sa complaint tuod kung valid ko hindi. That is my basis. So until when na to na sa ma-decide? This week. Not later this week. Okay. So muna sa ako. Ito nila. At least formal man yung complaint yung application sa ako. Formal na ako letter nga reply sa. So alright, no? So nabatian, no? Si Verosina de Arceo, no? So ang status no sa permit no ni Mrs. Lucita Libria no on hold no sa karon no so hang kagaya syempre may mga dapat mo resolve so i-resolve within 1 week so sugod kita subong sokton tas mayor next week no kung ano gid ang final no sa diri nga desisyon niya kay ti sa muni nga punto bala no nga daw kasi kwawi man to gani sa mayor nga palibot na actually nakabisita ta sa area mo nga raw mga pictures na nakuha naton videos ang mga tawo mo niyang mga supposed to be matrabaho da no sa kay Librete pinsaran nyo balaho no nagtinigulang na sila sa pangbulad no so tapos dugupyada lang ang kwad lang ati ang kalipay nila nga may ara negosyo da nga matukod nga makaubra sila liwat makapian-pian sila nga pala nga buyan amo ni kapos utdo ni mo because sa isa lang ka tawo ibuloon mo na mayor kay isa sa mga rason sila dako nga nagreklamo si Mr. Pagunsan because nga ang duta ngina why gin baligya sa iya kag si Libria ang nakabakal no ada holos pangayoon niya to yung presyo ti kun ako man bagligya duta di ko mabligya man kung may aram lang offer dako ti dito gas dako ti tapos gamiton lang ang poder no why isang tao poderosos Mr. Pagunsan magmusuni kun hindi mahatag ni Mayor Nade Arceo ang permit no dira ni Mrs. Libria ti sa punto to may ara pa to person si Mayor nga siya ti makontaminate ti paano araw ang kwansag baybay paano makontaminate ang tubig ara dalom na to ti sino marisgo maligo na da malumos kada imo yan no ti paano ka kadi kay makontaminate muna bala dapat mangita kita violation na bilang naka-operate na dagdagan ta sa violation nga muni contaminate tester ang tubig nga may contamination drang duga sang isda da no pero nang wala pa gani
no, ti purely, no, nga nagwastik sang poder, ti kita mo, damo pa sa rason, ti siko din ang ordinance da. No? Nga may makadeclare na tourism area, wala sa pakita kasi yung inapapangita ko pa. Ti sa isang time kung kansulor ko do, kuanan, simpo pa to, basi ko na haboy na tos basurahan. Hindi nila ma-retrieve subong. Ang ordinance nga nag-declare as tourism area na da. Tini ka man mayor makahambal nga isa la da Silibria nga nagtukod sa negosyo niya ugahan kay way pa na sa da katukod, no? Ang palibot na ugahan na bulada na da, no? Sa palibot ni Mr. Pagunsan, challenge ta kay Mr. Pagunsan, nga wala ka nagreklamo da, no? Sa ibang da nga bulada sa palibot mo da, no? Nga gabaho manaw, nga existing na sila da. Kag-confer sa ni mayor nga mahambal ka, no? Nga padayon na existing dira nga buladan prior nga ginaimbestigaran si Libria. Ti kay renewal man ning iya, naglain lang sa galing lugar. No? Naglain lang sa lugar. Renewal man ning permit yan, hindi niya bag-o nga permit. Ti galing kay ti mo na nag-comply sa tanan-tanan, naging comply niya. No? Ti feeling ko lipong ya sa mayor na DRCO, way sa kabalo, nga may negosasyon na di gali sa barangay, amicable settlement, nga kung ma-comply, no, ni Mrs. Libria ang ma-permit, ti babalik sila liwat sa barangay kay may istoryahan pagigaayoon si Mr. Pagunsan. Okay naman gali mayor sa level ni Pagunsan. Ti ano pa imong proof sinadara nga ti within sa imong level i-cancel mo gid. No? Ang permit kay ti ang tagreklamo to nagitsuanay na sila sa barangay. Dapat diri ka panaog sa barangay, no? Hindi nga imo lang na nagimo kada sa desisyon tapos anay pangayoan ka sa kopya sa ordinansa way ka man gali, no? Ti ano pa ang mga himuon yung retoke da, no, sa council, sa municipal council. Sa nigaran para nga tiindigin madayon, no? Ang operasyon ni Libria da, no? Nga buladan. Ti balaan tani in the next few days, no? Kung may pagwa nga resolusyon da ang sangguni ang bayan, no, sa nigaran. Pwede man na pikion nyo ipitsan nyo to sa 19 purgatin, no? Na kung may declaration ka mo da, sa likod ni Mrs. Libria nga buladan, may dako-dako pa na gani nga balay dito, no? Mansion, no? Ti ko nisipon mo manggaranon ang tag-iyas na, way gani ka reklamo sa baho. Ini nga tag-iyas ang resort niya gani sa isak semana, okay lang ang kaisala na gani kantuan da, no? Tapos paano mo mapabugal ini nga tourism nga resort ni nga kantuan sa turista da nga mareklamo, no? Kaya ang dingding nga gani to mga guspaton nga sin. Hindi gani sa kapapader sang resort da sa tubangan niya gid, no? Para sa mo ni sakripisyo mo gid, ibaylo mo gid mayor, no? Sa mga pumuluyo nga buwas ipabati ko mayor, no? Ang mga sentimento sa mga pumuluyo, no? Para makalabot gina sa imo da. Ti ariyo simple manang pakagat lan iti siling simple nga pahayag sang mga supposed to be matrabaho da kay Mrs. Libria mayor. Ligad leksyon na ngayo ka di bulig. Ang gargato, no, daog ka gidi, no? Hindi hamak ang butong rakwa mo diri kay nagbulig kami sa imo. Ti subong mayor kami naman mangayo bulig sa imo. I-release ng permit ni Mrs. Libria para maka-trabaho kami. Ti ko hindi pag-release mayor, ti okay lang masuplayan mo kami di sang bugas, no, kan matag-adlaw sa nga tanan. Pasalamatan man na namon mayor. Amo na in short balos-balos lang. Ti basi matabo, no? Balaan taban dugay-dugay eleksyon na, no? Mabalaan ta gid ni kay budlay niya tawong kontrahon mo. No, kag magsunggod tao sa imo. Ti basi ko puluton mo tangkungan. Ipauna ko lang di pabati ang statement ni mayor kay sabat ini sa reklamo ni Mrs. Libria. Buwas, schedule na ton si Mrs. Libria kung ano aksyon parte sa statement ni mayor. Kag ang interview taman sa mapumuluyo, no? Nga ti nagayapa-yapa, nagakalipay kay may trabaho sila bisan pa paano. Sumutsimpo puraot man, no? Ti kon manugbulad ka lang ti okay lang na. Ang ila na yang sentimento bugas sa kag sudan sir kag alawan sa kabataan namon okay na kami. Kaya pasalamat kami negosyo nga nagtukod diri. No? So grabe mo kontra man sir gali isang mga tawo da sa gargato no? Basi ba abot ang adlaw bla si Mr. Arsenio Pagunsan petisyonan sa tao bla palinon da. Kay gina-deprive niya ang rights sang tao da nga makapagabuhi. Ti nga si Pagunsan makahatag da makasusi. Ti kung nagareklamo kagida no, hindi pagpoperito no buladan da. Ti abi ikaw challenge naman sa imo, no? Ti taga trabaho ang mga pumuluyo daw ang ginatos.
no? Ka mga trabaho da lang taon ta, no? Kung makuan mo da, no? Tawag sa gani, no? Makaya mo, no? Tiyo, naging tourism na ang Gargato tungod sa Buladan kay amo na ang ginakadtuan sa mga turista. Ti ano pa i-convert yan ni Mayor sa mga beach dira, no? Kuhaon yung mga bulada, ti sagot ka mo. Ari pa ka komento gyud sa inyo no? Daw kuan gid no nang tawag sa ni balnya de hindi ko na pagbasahon ni daw kalain sa term, no? Basta wala Mayor no? Kay manog pangisda maka ginabawalan nga managat, no? Ti sige, no, gusto gid magreklamo. Ti sige lang, kanto lang kamo di kay tinaron man kamo sa Bombo Radio sa reklamo sa iya, no? Tira niyo ma-test, ti nga away nagid pangayoon haw. Balos-balos man lang ni kuntani ti kun kapangayo ko atag mo kun nagapangayo sila tag manin pangayo sila tag mo. Atag nila kung kapangayo sila sa imo atag man sila. Barter, no, nga relationship, no? Hindi nga ti daw gamiton talang poder tada. Sige Mayor, rito kiha ang ordinansa da. Imo ka mo dahin ordinansa. Ang bali na dang Vice Mayor mo kay asawa mo lang nag Vice Mayor, no? Nga may ma-sponsor nga konsyal da, imo ordinansa declared as tourism area da, no? Kun hingabot na gid ang obrahon nyo. Si Mr. Pagunsan amo ning tag-iya sang resort, no? Pero mayroon pamangkot nga nagreklamo sa barangay kag parinti ni Mayor na DRCO nga hindi magpasugot nga operate ang Buladan ni Mrs. Libriadra. Sa tupad niya lang gid ni. Ipesarong pader ka taas-taas, no? Ti magbulad gid simpre. Ti ang tao na nimyo na gani isang baho. Kag si Pagunsan way man ako nugatiner gida. Ti anong rason nga do ko ano ka-credible abi sa reklamo niya na? Nga mo gining dampigan niya ni Mayor kay kumo parente. Ti ko matabo ina ti Mayor hindi ka hindi ka gali wastik puder nga Mayor eh. Balisgan ko lang na, no? Pwede rin tagin na matest kung diin gid ang panghuna-una ni Mayor sa pigado o kon sa manggaranon niya nga parinte. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos sa kaligan sa taknang alas 10 sa aga. Sugpunan ta ni buwasa, no? Pila ka may issue dra sa Buladan sa Hinigara. Sige, daw video lang alang na ato sa ringat tempo sa ato nga palatuntunan, no? Overtime kita. Standby na masunod ang aton nga matahom nga madrama, no? Ang misteryo sa kabuhi alas 10 tubto alas 10:30 was over sa lab alas 10:30 tubto alas 11 ang recuerdos alas 11 tubto alas 11:30. Martes nga presentasyon petsa 28 sa bulan sa Mayo tuig 2024. Ilagan si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upo na pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pag-iagod nga mabatuan ang init sang panahon, amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath, ang maayo nga pamaagi, agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo.
Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kon SPF nga 15 o kon mas mataas pa. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea.
Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tao nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi.
DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, Mga Misteryo sang Kabuhi. Dali ka. Mapaalam na kita sa ina. Hindi bala siling mo, mga abyan ko sila? Now and forever? Buot silingon, mahangpan nila ko. Tugod mo sinang mag-abyan. Kag kung madula ka man lang sa kabuhi ko. Kundi, suliton ko na lang ang tinion na magkaupod kita. Friends last, you don't. Gani mas pakamayuhon ko nga mangin kaupod ka subong. Daw kadalom gid sa ginapaminsar mo Pwede ko lang mahibalaan kung ano ina? Ginapaminsar ko nga dapat makighambal kita sa iban mga ex. Ato nagpahiwit sa imo. Pero siling ni Jilly, wala makuno ina sa mahimo nga... Pero nakahibalo siya kung sa diin kadtuan na manughiwit. Gusto kong makita si Kiriko. Mapasimpalad ako nga basi kung kilala siya sa naghiwit sa imo. Basi kung si Kiriko ang nagtulod sa iya sa nahibalaan sini. Kag ang plano niya nga patyon ka. Amoy ng trademark ni Kiriko. Ate, sige. Buwas. Pero basi kung makita mo na si Kiriko. Kag basi kung anong buhaton niya sa imo. Tanawan lang naton. Troy, kinahanglan mo nga mag-ayo. Kung si Kiriko ang ginhalinan sa kinaalam sa naghimo sina sa imo, mapaayo ka niya. Pagkatapos, mahimo na kita nga magbulagay. Kag sundon mo ang imo kasing-kasing. Sa diin? Kung sa diin ka niya gihan padulong dito. True love, remember? Hindi ko gustong true love. Ikaw ang gusto ko. Magkatuhay kita, Troy. Natural. Babae ka, lalaki ako. Kaganong thrill sina kung magpariyo kita, ha? Hindi ako parehos ng iba nga babae. Obvious man, ha? Greta, ikaw ang gusto ko nga ipakasal. Nakahibalo ka bala sang ginalaygay namon? Sa mga nagapalumay sa mga tao nga gusto nila? Bay, naghatag man kamo sang advice? Oo naman. Kuna mo, ano ina? Hindi nila dapat nga pakasalan ang tinuga nga ginlumay nila. Ano? Nga ha? Amoy ng punto, hindi bala? Amo gani nga ng lumay? Hindi inang dapat ka mangin punto. Kung magpakasal ako sa imo, hindi ka mangin malipayon. Tungod babatyagan mo nga may kulang, nga may ginapangita ka. I don't want to end up killing you. Killing me? Bah, paano nga nangin buwis buhay ang ending? Troy, emosyon ang kaaway naton diri. Kag hindi ako gusto nga magtabok ka sa linya. Hindi, Troy.
Mahimo ko nga matun-an nga higugmaon sang dalayon si Troy. Samtang siya, amat-amat nga mabatyagan ang kakulangan. Kag pangitaon niyang iya matuod nga paghigugma. Kag masakitan ako. Anong akon kasiguruhan nga hindi niya ako pagkaugtan? Pag-abot sang tion nga ina. Ano? Kag nga buhaton ko, ina. Importante ka bala? Bay, Pearl? Hindi na lang natin pagpadugayon ini. Sugiri na lang kami kung sinong manughiwit nga ginpalapitan mo. Sorry. You're barking up a wrong tree. Pearl? Nga Ako lang bala naging girlfriend mo? Apang ikaw malang... Pearl, magpamati ka sa akon. Okay. Sige. Maghambal ka. Mamati ako. Tulo ka ako direkta sa akon mga mata. You have the evil eye. Oh, paano ka nakahibalo? Sigurado nga may naghambal sa imo. Pearl, look. I'm sorry. I'm sorry nga nasakit kong balatsagon mo. Kag nabudlayan ka sa pagbaton sa ginhimo ko. Tugod amo kasi na. Kinahanglan mo gid permi nga magpamatas. Makaangkon sa katapusan nga harakak. Amo sinang masami kong mabatian sa imo. Daog ka na, Pearl. Nakuha mo ako. Kagari ako subong. Nagapangabay sa imo. Para sa kaluwasan sang kabuhi ko. Kabuhi? Gusto mo ako mapatay, hindi ba na? Of course not. Tagumatayo na siya. Ano? Oh my God! My God! Hindi inang intention ko. Magpati ka, Troy. Hindi inang instruction ko. No! Hindi ka mahimo nga mapatay. Gusto ko lang nga hatagan ka sang leksyon. Temporary discomfort. That's what I told her. Her? Sino siya? Sa di na mo siya makita? Wala akong makahibalo. May website siya. Nakita ko kung anong ginahimo niya sa banas ang abyan ko. Nanginkalbo ini sa sulod sang 48 hours. Kasubong bala nga ginkemo siya? Sino siya? Sino ang ngalan niya? Kuhan. Wala ko siya makita sang personal. Paano ka nakahibalo nga babae siya? May picture siya sa iya website. Kag nabasa ko ang address niya. Nag-email ako sa iya. Kag ginpadala ko sa iya ang picture mo, Troy. Kag naghatag ako sang instruction kung ano lang ang dapat niya nga buhaton. Nagbayad ako. Sa ginhambal niya nga pamaagi. Apang sang ulihi, na-realize ko nga naintuan ako. Anong buot mo silingon? Nagbayad ako sang dako. Apang wala ko sa nakita nga paagi. Kung sano ako makahibalo kung nag-epekto matuod ang hiwit sa imo, Troy. Gani nag-message ako liwat sa iya. Gusto ko ang pamatuod. Didto, kagin siguro niya sa akon nga mahibalaan ko kuno nga nag-epekto na ini. Kay kadtuan mo na ako. Mangayo ka sang patawad. Antes magabot ang pag-ugsad sang bulan. Kag nagaplano ako nga i-expose siya bilang fake na manughiwit. Kay wala gihapon nag-epekto eh. Apang my God! Natabugid! Ari ka? Kag ang imo mga mata? Suno sa iya, maghalong kuno ako.
Maghalong ako nga makigsimpon sa mga tao nga may kasubong sang imo mga mata. Kag makahibalo lang ako kung makakita ako. Kag mabatsyagan ko ang lain. Hindi ko na ako magtulok sang direkta sa imo mga mata. Tungod lain sila. Pareho ka man bala sa ila? Troy, kinahanglan na nato nga makahalin diri. Madali lang. Ginuyatan mong kamot ko, Troy? Pearl, I'm really sorry. Nakaibula ko nga madamo nga beses ko nga ginhambalinis sa imo. Apang lain ini this time. Hugot sa kasing-kasing kong pagpangayos ng patawad sa imo. Kag subong, nakaibalo na ako. Kung ano ang matuod nga pagigugma. Hindi matuod ina, Troy. Apag aboy ng matuod ko nga ginabatyag subong. Oh, shit! Pearl, magpamati ka. Matahom ka. Apang may natago kapagid nga katahom sa sulod sang imo balatyagon. Kag gusto ko nga ipagwa mo na ina. Kay makita mong matuod nga paghigugma nga para sa imo. Ano? Troy, dali na. Mahalin na kita diri. Wow ha? Abigwanay kung hindi ka manamian sa iya? Husto ka. Kag wala ako makahibalo kung paano nga nagbag-ong kaisipan ko. Whatever. Ang importante nga ginapabugal ko ikawhan. Kalimti ang bahin sa akon. Kinahanglan nato nga makadtuan ang ginasiling ni Pearl nga manughiwit para nga mag-ayo ka na. Para makita ko nga kung true love? No way. Salamat na lang. Pabayi siya nga maghulat tubtob sa katubtuban. Greta, kitang para sa isa kag isa. Kag umayo pa. Hindi ko na ikaw pag-idulong pauli ha. Malantaw na kita sa sini. Makaon sa popcorn ka mag-inom sang soft drinks. Ano? Abi mo? Wala na ako makabalik sa sulod sang sinihan. Sa sulod sa napulo ka tuig. Ano? Kagamatuod. Makaisa pala ko na sa sinihan. Ha ba? Kag sinong kaupod mo? Agay. Boyfriend mo? A sort of. Emyo? Hindi. Nakuha ko siya sa idalom sang akon gahom. Kung amo sina, hindi akong una? Oo. Kung amo, anong natabo sa iya? Well, gusto ko nga magpakasal sa iya. Apang nagpamatok si Lola. Nga. 16 anyos pala ako sadto eh. Kag siya, pila ng edad niya? 18 na. Kag amo atong tion nga nagambal si Lola sa akon nga hindi ko pwede nga pakaslan ang lalaki nga ginlumay ko. Kay hinulsulan ko ang ginbuhat ko. Kag ang mga kliyente namon nga wala nagasunod sa ginahambal ni Lola, ginapabayan na lang namon. Pero ako, hindi giniya ako pagtugtan. Ginkadtuan niya ang ginikana ni Justin. Ginpahog niya nga hiwitan niya kung hindi nila pag-ipalayo si Justin sa akon. Ang natabo, ginpalayo nila siya. Dito ay naginpaistar sa tiya niya. Kani, wala na kami nakita ay. Kag nagguba ang akon spell. Kag nagapati ako nga masalapuan niya ang iya true love. Kag ina ang kinahanglan niya matabo sa aton, Troy.
Kung magkita ay kita permi. Kag kung makaupod mo ako permi, mabudlayan ka nga makabuhi. May love spell ba lang hindi mawasak? Ha? Wala. Nagakaguba gid ini. Apag hindi ako gusto nga maguntat sa pagigugma sa imo, Greta. Kag malipayon ako kung kaupod ka. Feeling ko, si Superman ako. Tungod lang ina sa spell, Troy. Naginawa ka sa madalom. Kababatsagan ko ang kasubo. Kinuyatan niyang kamot ko. Hindi ka man gusto nga matapos ini, hindi bala? Gusto mo nga magpabili ng spell. Tubtub sa katubtuban. Wow! Stuffed minion? Ako na lang ina, Greta. Buang. Ginbakal ina ni Troy sa ako, no? Akon ini. Magbakal ka na lang sa imo, ah. Oh, hay Hoy, Troy. Bakliman ko si Naay. Aba, oo. Pagbalik ko buwas. Promise? Promise. Basta gani gusto sa akong sister-in-law, ihatag ko, kid. Hoy. Wow! Baskog kagidya, Troy. Sa diin pa bala ka mo nagkadto kagabi, haw? Naglagaw lang, ah. Rita? Jilly? Oh, Glory? Nga Dalo natin sa Lula sa ospital. Bay. Ano? Ano? Palihog. Magpasugot na kamo. Wala na nagapamati sa ginainom niya nga bulong ang ginabatsyag ni Lula nga kasakit. Ano? Oo. Sa katapusan nga tion, nagapangabay ako sa inyo. Maluoy man kamo kay Lola. Sige. Dalo natin siya sa ospital. Hindi pwede. Mas gusto ko pa nga maglawig si Lola. Sang samaan ko na ginapangako niya sa aton. Dali ka mo. Idulong ko ka mo sa ospital. Dalian ninyo! Naluoy gid ako kay Lola. Suno sa doktor. Kanser galing balatian niya. Kag suno sa iya. Anom na lang kuno kabulan ang itiner ni Lola. Glory? Ano bala ka mo man? Hindi kita dapat magpati sa ginahambal sang doktor. Jilly? Ginpasugtan ka na namon nga dalon sa ospital si Lola. Kag subong, amo naman desisyon ang matuman. Mapabilin si Lola sa pila ka adlaw diri sa ospital. Kag pagkatapos, dalon naton siya pauli. Jilly? Magabian sa dagrinyo sa pagpamati ang batahong sukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtub duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtub duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy.
Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sanggana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman kamakalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masamiman nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tion santig ilinit kag pagduging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth. Shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador. Kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sa tubig to prevent unnecessary water waste.
Pure cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang kategolangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pag-iagod nga mabatuan ang init sang panahon, amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi, agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kaangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat, mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kun gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton.
ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Radio Bombo! Patawar ako. Apang wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever. The bride
bright a star for me. And Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Kit, kagin pasakop ni Tia Lilay, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Ikaw, kag ako lamang. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Nagapasikat ka lang naton kay Susan. Ari mo giday? Chetrin, eh! Ba mo'y pusa? Mabatian ka gani ah. Buyawa na ako! Hay, kabudlay gid matuod. Kung may ginatanda-tandaan ka. Sulok-sulok kon dagig karon pid mo. Abi ko anay kung ako ang ginatumod ni Kim, nga ginatandaan ni Kit. Halos dumalumpat sa kalipay ang kasing-kasing ko sadto. Hindi ko pa masiguro ang ginabatsyag ko sadto. Apang ginsiling ko sa kaugalingon ko, nga kung magdalaga na ako, sikit gidyang gusto ko nga mangin boyfriend. Kagsang nakapasal siya nga mangin siman, ako lang isang nagkasubo. Daog ko pa ang namatyan. Kay feeling ko, nadulaan ako sang abiyan. Kag ako lang man niya naghibi, sang maglakat siya. Oh, nano ka? Nga nga nagaibi ka? Nasubuan lang ko kay malakat ka na mo. Ano? Piliya ka nga bata ka ha. Mabalik pa man ako ha. Mabalik ako makaligan ng 2 katuig. Ari na ako sina. Madali lang ina. Kadugay pa sinaya. Ano nga kadugay man? Dali lang inaya. Kag sa pagbalik ko, sigurado nga dalaga ka na. Ano blang gusto mo nga pasalubong ko pagbalik ko ha? Ikaw ang bahala. Kag tubtub subong, buhi pa ang walking doll nga ginpasalubong niya sa akon. Gintago ko sa sulod sa akon aparador. Isa ini ka pinakamalahalon ni handumanan sang akon childhood. Gani, ginalungan ko gid ini. Bisan pa nga akig ang tanan kay Kit sa natabo kay Manang sadto. Salamat gid sa pasalubong mo sa akon ha. Ha? Salamat lang? Wala gid kiss? Hello? Oy. Nagpalamula gid ang nawong mo ha. Nahuya kay no?
Pues ako na lang maki sa guya mo eh. Abe? Hala! Gagkisa niya ako sa guya. Ari ako sa tubang sang espeho. Hikapon ko bingakon guya nga ginhalukan ni Kit. Ay, hala, dumabatyagan ko pa ang kainit sang iya bibig sa guya ko. Siguro, ginahulat lang niya nga magdalaga ako kag magpangaluyag siya sa agon. Kinuhaw man ako sa kainit sa adlaw ba? Mainom ako sang tubig sa kusina. Itulod ko ang pertahan. Ba? May nabatian ako nga kula sa sulod. Aber, malili ako dira sa giha sang pertahan. Ara na, makita ko na ang... Hindi! Si Manang Lisa kag si Kit. Naghalok ka na sila nga duha. Si Manang galing gusto niya. Buksan ko sa ginali ang pertahan bala. Susan? Isugid to kamo kay tatay kag nanay. Isugid ko kamo. Hoy! Susan? Hindi ka magpanugid kay nanay kag tatay, ha? Kay tapos kagid sa akon? Isugid ko kamo ya. Isugid to kamo. Lisa, hindi mo pahugang manghod mo. Paano kung manugid siya matuod? Tapos kikita kay tatay. Pakaslan ko ikaw. Ano? Diyos ko, mapakasal kita, Kit? Apang hindi pa kuya gusto magpamana. Kabata pa gani sa akon. Isa pa, wala ka pa gani isang sinuptan, no? Excuse me. Gahaw, wala mo bala ko ganahigugma? Ginahigugma eh. Apang ang pagigugma, nagalumpat sa bintana sa tiyon nga wala sang unod ang bulugasan, kag wala na sang tig-angon. Kag isa pa nakaibalo kag idya nga mataas ang akon handom. Gusto ko yung nga makatapos ang akon pagtuon, Kit. Makaangkon sang trabaho. Hindi ko yung gusto nga diri lang ako sa duog ngay ni tubtubsan, oh. Gani ikaw, Kit Borlosa, magtinguha ka, ha? Hoy, kag ikaw ya Susan, hindi mo gid pagipanugid ang nakita mo, ha? Nang, hindi bala malain, ina? Hindi ina malain. Manami, ina. Psst, uy! Ano ka bala, Lisa, man? Kung ano-anong ginapasulod mo sa utok sa manghod mo? Susan, hindi ba lang mag-abyan kita? Ibalo ka, kami ni Manang mo, nagahigugmanay. Pero tungkol nga pareho pa kami nga mga lamharon. Kag nag-eskwela pa si Manang mo, maaki sila ni nanay kag tatay mo. Kung makaibalo sila nga kami na ni Manang mo. Kag matabo, bulago nila kami. Kag masubuan ako sina, amo man si Manang mo. Hindi bala, palanggaw man kami ni Manang mo. Gani palihog ay. Hindi na lang kami pag-isugid. Ha, Susan?
Susan! Puligi ako. Ba? Si Manang? Ay, Nang! Ara, Nang! Madiretso ako sa kwarto niya. Nang! Ano ba lang natabo? Palapitan ko siya. Nang! Oh, Diyos ko! Nang! Ginadugo ka! Kag nagasanang dugo sa kama niya. Nang! Nang! Mangayo ko sa bulig. Kadtuan ko sila ni Kim. Hala! Wala siya nagahulag! Ay, Diyos ko! Magkuha ka sa habol! Kay putos naton siya! Dalaw naton siya sa ospital! Oo! Oo! Susan! Susan! Susan, di lang magulang ko. Ha? Susan! Kamusta siya? Hambot, Nay! Wala ko magkaibalo. Apang ginaatipan siya sang doktor. Kag nurse sa sulod sang emergency room. Ara na galing doktor na yo, Nay. Dok, kamusta nga mo, anak? Doktor! Ginakasubo ko gid, mister. Mrs. Apa madamo nga dugo na nagwa sa lawas niya. Ginhimo na namo ng tanan para maluwas siya. Apang ulihin ang tanan. Ano? Doktor? Anong buot mo si Linggon? Patay na siya. Apa nga ang naging dugo siya? Ano ang rason? Nagabusong ang pasyente. Apang nahulog ini. Kabangdanan nga nag-bleeding siya. Si Lisa? Nagabusong? Kung nadala kong tani siya diri sang temprano pa, basi kung naluwas pa siya. Apang ulihin na, naubusan na siya sang dugo. Hindi! Hindi! Sino nga may sang ginadala niya? Sino? Lisa! Anak ko! Lisa! Hindi ako mapahamtang. Tubtob subong. Nagalibog ang ulo nila ni nanay kag tatay kung sinong amay sang ginabusong ni Manang. Kag ginakonsensya ako. Nakahibalo ako. Nga hindi sila maglinong. Tubtob hindi nila makilala. Apang nabalaka man ako para kay Kit. Basi kung ano ang buhato ni tatay sa iyo. Lisa, anak ko. Lisa. Si nanay, nagahibi naman siya. Kag nasakitan ako magpamati. Ay, bahala na lang Kinanglan nga sugiran ko sila kung sino ang nobyo ni Manang Lisa. Ano? Oo, tay. Sikit. Siya ang amay sang ginabusong ni Manang Lisa. Ang wala sa kuya. Traidor! Amo na sinang kaayo ko sa ila pamilya. Daw halos kadugo ng pagkabig ko sa ila. Apang gintraidoran pa niya ako. Makita niya.
Patyon ko siya kung makita ko siya liwat rin. Ginasumpa ko na. Patyon ko siya. Siyang may sala kung nga napatay siyang tempranong magulang. Hindi lang siya magsala nga maglapak bisan sa ugsaran lang. Kay patyon ko gid siya. Akig katama si tatay kay Kit. Apang mas nga kaakig ang ginabatsyag ko. Para sa akon. Ako ang gintraidura niya. Kataas pa naman sang panulo ko sa iyo. Sigurado nga hindi niya gusto nga tindugan ang salabto niya kay Manang. Ganigin handom sini nga hulugon ang bata. Tungod malakat na ini. Masakay na siya liwat sa barko. Kinakaugtan ko ikaw, Kit. Kagsugod-subong. Kalimtan ko nga mag-abyan kita nga tuha. Kinakaugtan ko ikaw. Wala lang mahibalaan. Apang 4th year high school na ako. Kag kinahanglan ko na ang dako nga space para sa mga kagamitan ko sa eskwelahan. Ang mayo pa. Hambalon ko sila ni nanay kag ni tatay nga masaylo ako sa kwarto ni Manang. Kag sa sina, matinluan ko man permi. Wala sang problema. Himusa lang ang magamit ni Manang mo. Nagaplano ako, Nay. Nga isaylo na lang ang mga gamit niya sa kwarto ko para maplastar man ang mga inis ang maayo. Sige. Ikaw ang mahibalo. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasaysayan ni Kit, naging pasakop ni Janilay, kagatan man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Ikaw, kag ako lamang. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo,
nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Jose Falianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere.
Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairitar ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas sang Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Gintago nga kahapon. Kailanman mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan, huwag kang mag-alinlangan. Kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Gintago nga kahapon. Huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Nakasiguro ka bala? Gawala sa may nakakita sa imo pagsulod diri sa hotel nga ginadayonan ko? Wala. Wala sang may nakakita sa akon. Kag wala kita sang mga kilala diri. Awkward kayong lugar nga ini. Ang turista lang masami nga nagasayo diri. Magud matahom ang talan-awon. Ang bukid tama kataas. Kag ang ubos naman nga bahin ang malapad nga dagat. Kag dira nagakuha sang kabuhian ng mga tao diri. Kag si Jeremy. Napapati mo bala siya? Nga nagbulagay na kita? Kag maluyag ka na nga magbalik sa iya? Kag gusto mo na nga padayonon ang iyo kang tanan nga duha pareho sang una? Ambot! Ano kayang babayi nga to eh? Oh, babayi? Ano nga babayi? May babayi nga nagdangop sa iya sa San Andres. Naghalin kuno ini sa nalunod nga barko, kag naluwas siya.
pakadto kun tani sa Manila. Kag wala siya maano. Nadagsa siya sa San Andres. Kag nakasulod siya bilang kabulig ni Jeremy. Nangin kusinera siya. Kagabi mo, matahom siya. Kag sa panulo ko, lista siya nga klase sang babayi. Apang nagabusong siya. Bay, nagabusong? Oo. Nagabusong siya, Jeric. Kag madali na siya nga magbata. Siya subong ang kusinera ni Jeremy. Bangod man namin siya magluto eh. Kag sa panulok ko, interesado siya kay Jeremy. Kagamo man si Jeremy sa iya. Bay, hindi ka magsiling nga laya ka na subong. Bangod gindaog ka pa sang isa ka kusinera, kag nagabusong pa? Amoy nang hindi matabo, Jeric. Pero ikaw, ano gid balang plano mo? Nga nga nakaabot kita sa sitwasyon nga ini. Ginpapati nato ng tanan nga nagbulagay na kita. Kag gusto ko nga magbalikanay kami ni Jeremy. Suno sa akong pagpangusisa, si Jeremy kagaya utod nga babayi. Amo ang manunubli sang ila propiedad nga nabilin sang iya ginikanan. Si Jeremy ang nag-atipan sang tanan. Apang bangod ginagbulagay kamo nga duha, nagbakasyon sa dire sa San Andres para makalimot. Kag bangod dira, naisipan ko nga magbalik ka sa iya. Papatiyo naton siya nga naluyag agid sa iya. Kag nagbulag ka na sa akon. Kag ang misyon mo subong, amo nga piliton mo siya nga ipakasal ka. Agud sa sina, may matarong ka na sa pagpanghilabot sa iya mga pagkabutang. Apang may utod pa siya nga babayi. May bana na ato siya. Kag ato siya sa iban nga pungsod nag-istar. Kang ila pagkabutang, ginabdumalahan sang isa ka abogado. Kag amoy na nga nakahibalo ako nga diri nagpaamulya si Jeremy. Tag-iya siya sa isa ka malapad nga pwesto sa bukid sang San Andres. Kag nakahibalo ako kung ano ang ara sa idalom sang bukid nga ina. Malapad nga deposito sang bulawan. Deposito sang bulawan? Oh. Kag kinahanglan pa nga minahon ina. Ang amay ni Jeremy, amugid ang may plano parte dira. Kag ang imo misyon, among pagkuha sang title sang duta nga ina. Ina sa tion nga mapatay siya. Kun amo? Patso naton si Jeremy? Oh. Kag kita na ang manag-iya sang amo nga propiedad. Kita ang mamina sa bukid nga ina. Kag sa tion nga matuman nato nina. Ikaw kag ako mga buhi nga daw sa hari kag reyna. Amo gali? Oh. Amo gali, Jerry? Oo, Miriam. Sa imo mga kamot nakasandig, agod nga matuman ang aton mga handom ngayon na. Ang akong subungan negosyo, nagakapirdi na. Kag kinahanglan, makakuha kita sa dako nga kwarta, agod nga makabalik ako liwat. Gani kinahanglan, dasigon mo ng paghulag mo. Kagang babay nga ginasiling mo ngayon na, mapos lang naton buhatan sang paagi, agod madula siya sa imo banas. Gamita sang maayo ang cellphone mo, para nga makahambalanay kita sang maayo. Wala diri sang signal. Gani hindi ako makakontak sa imo sang maayo. Diri ako nagadayon sa hotel. Kung magkadto ka diri, ibilin mong mensahe sa waiter. Agud nga manawag siya sa akon. Kung anong balita nga mahatag mo sa akon.
Okay. Buhaton ko ina Jeric. Pero, daw sa ano ka nakasiguro nga matuman gid ang plano naton nga ina? Depende sa imo kadasig, Miriam. Ganit dasiga nga mapabalik mo ang pagsalig ni Jeremy sa imo. Wala sang lalaki nga makapangindi sa imo, Miriam. Tugod matahom ka. Oh. Ikaw ang pinakamatahom nga babae nga nakilala ko. Sino ba nagapanuktok ngayon, ha? Wala ako sa nakita nga sulugoon dire. Kani ako na lang nga mabukas. Maayong adlaw, ma'am. Oh, babae. Sino ka? Isa ka abyan ninong Andres. Andres? Ano ka ni Andres? Isa niya ako kaabyan. Mahimo ka bala ikaw nga mahambal? Magsulod ka. Magpungko ka, anay. Salamat, Gid. Sino ang ngalan mo? Si Cielo. Kusinera ako ni Sir Jeremy. Kusinera ka ni Jeremy? Naga-star ka sa isa kadako nga balay dito sa may punta? Oo. Amo gali. Ano karon ang kinahanglan mo? Nakahibalo ako nga ari diri sinong Andres. Bangod may utang siya sa imo. Matuod din na. Serbisyuhan niya ang iya utang diri sa akon. Basta nga maimpas ina. Gawaron ko siya. Oh. Anong siling? Gawaron mo siya? May kwarta ka bala? Oo. May kwarta ako nga nasupot. Nakahibalo ka bala kung pilang utang niya sa akon? Isa ka gatos kalibo ka pesos? Oo. Amo ina ang iya utang sa akon. May nasupot ako nga kwarta. Kagkaigo na inaagod nga igawad ko sa iya. May interes pa ina. Interes? Oo. Kwarta ina, kag hindi na bato. Sige. Isiling kon pilang interes mo. Siling mo. Isa ka kakusinira ni Jeremy. Kag sa ano ka makasupot sang kwarta nga amo sinakadako? Hindi ayhan. Ginapalapaw mo ang ginahatag sa imo nga kwarta sang imo upod para nga ibakal sang pagkaon? Bisan ama ko sini, wala ako nagabuhat sina, madam. Hindi ako manugpalapaw. Kag sino ang amay sang anak mo? May kwarta siya bala? Wala ko ginasugit sa iba ng akon personal nga kabuhi, madam. Gusto ko lang nga gawaron sinong Andres. Kag dala na ina ang interes kung gusto mo. Kag sa ano ka nakasiguro nga mapasugot ako sang gusto mo? Ang buot mo silingon. Hindi ka maluyag ang gawaron ko sinong Andres? Hindi. Apang tigulang na siya. Kag mahimo ka pa nga makakita sang kabulig nga mas hoben, kag makatrabaho sang maayo. Kung sa bagay, gusto ka. Apang hindi ako sang kabulig nga hoben pamatuod. Hindi siya magtinir diri sa iya trabaho. Bangod nga mapaikrat siya gihapon kag magpabusong pareho sa imo. Madam, nagkari ako agod nga gawaron sinong Andres. Kag hindi agod nga usisaon ang kabuhi ko. Kon amo, maghalin ka na.
Hindi ako maluyag nga gawaron mong akon boy. Dire siya tub-tub maimpas niya ang iya utang sa akon. O sige na, maghalin ka na. Kag natingala lang ako. Kunya nga nagamantiner pa si Jeremy sang isa ka kusinera nga nagabusong pa. Pwe! Dira ka na. Ato na siya. Kagawaro niya si Andres. Subong pa. Nga nagaplano kami ni Sixto nga patsyon siya. Kag madula na siya sang dalayon sa kalibutan ngayon. Apang interesado siya sa kay Andres. Basi ko na kahibalo siya. Nga si Andres amo si Moses sa lagubang. Ay, kinahanglan. Makahibalo si Sixto. Hindi magpasugot si Madam Shirley. Nagawaran ko sinong Andres. May jutay ako nga sinuptan. Kag igawad ko ato sa iya. Apa nga? Nga hindi siya magpasugot. Nga. Ano naluyagan niya kay nung Andres? Nga hindi siya magpasugot. Ay, naluoy gid ako kay nung Andres. Hindi siya dapat nga magpamutsatso sa edad niyang ina. Kinahanglan makabalik siya sa kay Carly kag ng Paulina. Dito, hindi siya mabudlayan. Kag ginakabig siya nga daw katapos ng pamilya. Nakita ko nga malipayon siya dito. Kag amo inang rason kung nga nagtingwa ako nga magkawad siya. Apa nga? Ano ang rason? Nga hindi magpasugot ang babae nga ato nga gawaron ko sinong Andres. Ay, ampot ko nga. Habang hindi madula sa akong kaisipan nga may kabangdanan gid nga hindi siya maluyag nga gawaron ko sinong Andres. Naaayhan. Ari naman ako diri sa idalom. Kag nagapungko sa idalom sang kahoy. Agod nga bantayan ang pagtunod sang adlaw. Ba? Si Isoy na nagasakay sa karbaw, nga nagaguyod sang karo. Kag may dala siya nga preska nga utanon. Kag may itlog man. Siyang nagadala sina sa ila ni Jeremy. Ayan, nagahulat na dito sa iya sinang prima. Tawagon ko siya. Isoy! Isoy! Oh! Ara na, makatok na! Ari na siya. Yung padulog niyang karbaw niya. Day! Isoy! Mayang hapon! May hapon man si Muday Silong. Nagapit ko sa mansyon kay gusto ko makita si Nung Andres. Apag hindi maluyag nga makikita ko sa iya ang yaamo. Masako ko sa pagtrabaho ini. Ano? May sinong nahambal mo? Si Madam Tama siya kay strikta. Natig sa kay damulunang ang karbaw ko. Galing na lang ako Pasensya ka na, ha?
Hindi ka nalang magkanto dito liwat sa ila. Ate, oo ah. Di, dahil malakat na lang ko ah. Ato na siya. Ano na lang tanawon sa mga abyan ni nung Andres? Kag nga hindi magpasugot si Madam Shirley nga makikita ini sa iya mga abyan. Nga ah? Kailangan mang balakin sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Gintago nga kahapon, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!